Kapag tayo lang lalawa, ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na. Kapag tayo lang dalawa, ang laging magkasama. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit o baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nanginginig. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsinta, buhay ay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamahating, pagmamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to
our voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga pinalangga ako nga mga utod kagabihan kay Kristo. Aton ibayaw ang aton tagipusoon sa pagpasalamat sa sining bag-ong adlaw nga ginhatag sa aton, agud padayon nga mag-alagad sa aton Ginoo, kag aton pangayoon ang grasya nga magpabilin kita sa iya presensya nga may pagpaubos kag paghigugma. Karon nga adlaw aton man ginaselebrar ang kapiyastahan ni San Pancracio Martir, San Nereo, kag San Aquiles, mga martires. Ini nga santo nagpakig-away tubtob sa kamatayon sa pagpangapin sang kasuguan sang Dios. Kag wala siya mahadlok sa mga tampalasan tungod kay napasad siya sa malig-on nga sadsaran. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, nagakalipay kag nagasalig kami sa pag-api ni San Pancracio. Itugod nga paagi sa iya pag-ampo, mangin matutom kami sa imo, kag magmalig-on kami sa pag-alagad sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 13, versikulo 16, tubtob 20. Sa pagkamatuod nagasiling ako sa inyo, wala sing ulipon nga labaw sa iya agalon, kag wala sing ginpadala nga labaw pa sa nagpadala sa iya. Kunahang pa ninyo initanan, bulahan kamo kung inyo ini ginahimo. Wala ako naghahambal na hanungod sa inyo tanan. Kilala ko ang akon mga ginpili. Kag matuman ang kasulatan nga nagasiling,
ang nagpakigambit sa akon kalanon, nagpakigbatok sa akon. Nagasiling ako sa inyo sini, sa wala pa ini mahanabo. Agod kon mahanabo na ini, makahibalo ka mo, nga ako, amo ako. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, ang nagabaton sang akon ginpadala, nagabaton sa akon. Kaya ang nagabaton sa akon, nagabaton sa nagpadala sa akon. Ikaw bala naka-eksperyensya nga luiban o kontraiduran? Hindi bala masakit ini nga eksperyensya? Masakit ini bangod sa masami ang pagluib nagikan sa mga tawo nga dako ang aton pagpalangga. Mga importante sa aton kabuhi kag madalom na ang aton na invest emotionally and psychologically. Kag bangod sa negative experience nga ini, nagkakadudla man kita nga magsalig liwat kag magpalangga pagid. Normal ini sa aton nga mga tawo kag wala sang makahambal sa aton nga hindi valid ang aton na batyagan kun aton ini maeksperiensyahan ilabi na gid kay halin ini sa mga tawo nga malapit kag suod sa aton. Apang mga utod kagabyan, kung aton pamalandungan sang dalom pagid ang aton ebanghelyo sa sininga adlaw, kita ginatagaan sa aton Ginoo sang pagsulundan kung kita naga-experience sang betrayal. Ang aton Ginoong Hesus, bisan kabalugid kung sino ang magaluib sa iya, padayon sa gihapon sa pagbaton sang kabubuton, kag sa paghimo sini agud ang plano sang Dios Amay nga kaluwasan nga natalana para sa kadam-an, matuman paagi sa iya pagsakripisyo sang iya kaugalingon dito sa krus. Bisan sa akto sang pagluib sa iya, klaro gid sa iya intention nga ang tanan niya nga mga pag-antos may bunga nga kahimayaan kag ini nga human experience ginuna na niya nga ginbaton agud iya ini matransform paagi sa iya dako nga paghigugma. Gani si Jesus ang aton maestro sa larangan sang pagluib. Betrayal, pagtraidor, kag kung ano pagid nga term ang aton mahambal sa sini nga eksperyensya. Despite sa tanan nga ginhimo nga pagtraidor, pagpanginwala, pagpanago sa iya, padayon si Jesus sa pagpaambit sang iya himaya sa iya mga apostoles kag mga disipulo. Mga utod kagabyan, matuod nga mabudlay ang magpatawad, apang tulukon naton si Jesus. Sundo naton siya on how He transformed His negative experiences with His apostles into acts of forgiveness, love, and compassion. Kay bilang Diyos, nahibalanan niya ang tanan, kag siya mismo nakahibalo na, kundiin lang asta ang pagtuo sang iya mga sumulunod. Mga utod kagabyan, yari pa kita gihapon sa season of Easter. Kabay nga ma-welcome man naton sa aton kaugalingon ang teachings and examples sang aton Ginoo kag ini mangin mabinungahon sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Pangayoon naton ang ini nga grasya agud nga bisan kita mahuyang kag paladumot sa nakahimo sa aton sang malain kag masakit. Kita sa gihapon magapili sang ehemplo kag panudlo sang aton Ginoo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa
Hinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho.
Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa ato niya nga mga kabombo, Huwebes na kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 12 na kita sa bulan sang Mayo, tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyong alagad Bombo Ansindol Sorilia. Di naman ninyo kami natubtoble sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa inyo pila ka maragap panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nigikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa subong nga aga ang ato mga bombo, patrol, reporters sa field. Subong man itong mga bombo volunteers kag bombo correspondents. Ano bala pila ka maragap pangunang mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pila ka maragap pangunang mga balita ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong sining Huwebes naman edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga pangunang mga balita local, kampo ni Mayor-elect Albi Benitez nagsabat sining pahayag ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia nga mahimo ini nga magpa-recheck sang resulta sang eleksyon. Bangod ti para sa iya, para sa alkalde, unbelievable kag mysterious. Kag sa dugang pa nga mga balita local, si Governor Eugenio Jose Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer naproklamar naman kahapon kag pila ka mga opisyal sa probinsya naproklamar kahapon sa session hall sang sangguniang panlalawigan. Kag subong man sa aton iyang mga kabombo sa dugang pa nga mga balita nga aton man iyang tutukan sa subong iyang aga iring sa syudad sang Silaywo kasadyaman sang natabo nga eleksyon ka damo nagahambal nga ka unexpected man kay manti ang incumbent nga mayor nga si Silay City Mayor Mark Goles napierde sakay Jodeth Gallego, ining vice mayor. So, pwerte man, damo ang nakibot sa ato niya nga mga kabombo, more or less, pila na nga banse? 3,000? Sa ato niya mga kauturan. Anong natabo? Sa Kabankalan, ganiti si Mayor Pedro Saico, amuman to, so tutukan ta na. Diskusyonan ta kag aton iyang tutukan driman sa aton iyang palatuntunan. Kag subong man sa pila pagid ka mga regapangunang mga balita pungsud nun si presumptive President Bongbong Marcos kay pagyapon na proklamar ini sila or siya nga presidente hambal niya i-appoint niya si
presumptive man nga Vice President Sara Duterte nga mangin DepEd Secretary. Welcome ato gidayon si DepEd Secretary Leonor Briones sa ila, no? Sa iya sa kay presumptive Vice President Sara Duterte kung mangin DepEd Secretary siya kag subong man sa rugang pa nga mga balita man, no, nga pungsud non nga ato yang tutukan sa subong iyang aga dri sa aton nga pangalagad, pero until now, no, wala pa sang proclamation kay lunsay partial kag unofficial result ang resulta, no, especially sa national possession kay ang local at amat-amat naman na deklarar kay manti didto sa Lanao bala ti amo na inag deklarar didto iya sang failure of election. Failure of election sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Kahit di ba ginpang gisi to, ginpang ang balota to sa aton nga mga kauturan. So that is why nga ti ang niyo ang mga sa national possession hindi man ma-deklarar man sa karon. Although ti kadayo layo na gid man sa abanse, no? And subong man sa aton iya nga mga kabombo pinapaiyak ka mga nagapanguna nga mga balita nga operasyon gani ni Bongbong Marcos, no? Hambal niya ti judge me hindi nahanbungod sa akon iya nga mga ancestors kundi sa akon iya nga mga actions. Sige. Diskusyonan ta niya sa aton man iya nga pagpangalagad. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo sa balita digikan sa ruwasang pungsod, ma-update man kita sa gihapon sa mga nagakalanabo iya mga kabiran dito iya sa may Ukraine, no? Aton iya nga tutukan. Kag balita nagikan sa patag sa entertainment, kabalo bala kamo nga more or less may 40 ka mga artista susubong nga eleksyon, ha? More or less, may 40 ka mga artista nga nagdaog sa eleksyon. Lain din man kung artista ka, no? Sanday sino ini sila. Di syempre, number 1 dira ang nagapanguna nga senador sa Pungsod, Pilipinas, Robin Padilla, no? Senador sa kapapili, siya ang number 1 subong sa partial and unofficial result pa, no? So, tutukan tara si James Shop, Arjo Atayde, lain gidya kung artista ka, no? Kahit yung popularity, ara na gid man. But syempre, we're not judging them, no? Inibla, hindi man buot ang balon kay artista ni sila, duway na gid sila kapasidad, kahit pasikat-sikat na lang. Diskusyonan ta, anong inyo diri nga mahambal, no? Diri sa aton iya nga pala tuntunan, sanday Nash Aguas. Kabalo ka mo sina? No, mga nagdala, og sila, no? Si AJ Falcon, puwerte, no? Grabe. So, amo na gid ba ning ilang nga padulungan kay kanabanan mga artista ya nagapapili. Sige, so initara na ato niya nga tutukan sa subong iya nga agadri sa aton man nga pagpangalagad sa Bombo Reports First Edition. Sa pinaiyak ka mga nagapanguna nga mga balita. 40 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Subong sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Kamusta ang ato niya nga sitwasyon diriya sa may palibot sa siyudad sa Bacolod? Chikeron naton sa una nga hugnad sa balita sa patrol. Kamusta ang ato niya nga mga driver sa subong manugdeklarar na ang manugsulod ang bag-o nga administrasyon. Masurod sobra isa ka bulan kay by June 12 noontime at masulod na ni ang bag-o nga mga administrasyon, no? Kaya balta na gani sa local almost ara na, no? Halos tanan sa national na malanggid, no? Kay mga failure of election pa sa pila sa isa ka lugar diri sa aton sa may pungsod Pilipinas, no? Pero sulusubra ini isa ka bulan. Mga drivers ta tido kapadayon lang gid nga nagaagunto kay man nagroll back kita sa tinalikdan nga simana sa presyo sang gatong, no? Pero sa aton iya nga mga kabombo kag sa aton iya nga mga kauturan ang sang Martes nga adlaw another oil price hike. Ay grabe, no? So ano na lang man
nag-roll back siya sinintimos, nag-oil price hike siya iya sang ano ani gani pagtawag sang ay grabe sang 3 pesos no pilang gwanta ni sa mga drivers naman no somehow wala tani natutukan kay mati nagbisi kita sa eleksyon sa resulta pero subong bala sa mga kabombo naton kay okay man yung magulo istorya kita eleksyon, no? Matutukan na to, pero sa pagkamatuot, para yun nga maapektado kita tanan sa karon sa mga kauturan ta, kaya tungod niyo sa presyo sang gatong. Ti masabat ni isang bag-o nga administrasyon, bag-o nga magapungko nga presidente, ay di subong sa outgoing iya nga administration, ati. Although may mga pila sila sa tika nga ginhimo, pero ako on taban kag sa hindi why nang inepektibo kay still no? Paano man nang inepektibo kay ang ginapanghingyo tani nga sa tutuod lang ining pag-suspend anay sa exercises sa gatong excise tax sa gatong amo ni tani anay no ti why man na why na natigayon but sa marang sulod ayan nga administrasyon chikero naton kamusta ang ato nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod sa pihak nga linya una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace, good morning! Bombo Ann, good morning! Kag-live kita subong sa isa ka gasoline station diri sa Dalan, Lacson. Bombo Ann, wala pa natapos no ang aton nga eleksyon diri sa pungsod Pilipinas. Wala man katapusan ang pagsaka no sang aton sini nga presyo sa gasolina. So bisan mo sinintimos lang at sa gihapon no para sa aton mga drivers at the same time no domino effect man sa gihapon mamuan sa mga presyo man. Ginambal Bombo Grace nga sinintimos ang buhin ang saka 3 pesos kadako gidya pilo ti pila man nga gwanta sa mga drivers na mag-amo sini. Yes, mamuan do ka ano no ka panginto bala kung mag-rollback man sinintimos lang. Pero kung magtaas o muan, ila man ka piso. So, sa daan niya sumong, ang piso, pambuan, balik kita sa una mo. Sa nanigad, wala talaga nasapak ang piso makita sa dalan. So, kung nga pambuan, mahulog lang ang piso, balik ko yung gadya mo. So, muna, nga, ang ato sining mga drivers, pambuan, nagapanghakroy sa gihapon, no? Sa sining padayon, na pagsaka sang presyo sang gasolina, oil price hike. So, ang ginahula ta diri no kung makapungko na balabamuan kung sino man ang bag-ong presidente no kagiban pa nga mga opisyales ang gobyerno ang ginalauman ta matagaan isang solusyon or ma-address dayon ining problema no sa padayon nga pagsaka sang presyo sang gatong bamuan. Amo gani man ahay. Te pila na da subong sa wall. Wala ta nakatutok ni isang presyohan isang gatong kay nga na busy kita sa syempre sa election result kay kinanglan naton inaiya nga tutukan man. Pero sa pagkamatuod ja sang Martes nga adlaw dako ang ginsaka sa presyo sang gatong nag-roll back ta sang tinekdan nga semana sinintimos no piso sa gasolina sinintimos sa diesel pero nag-oil price hike naman kita halos 3 pesos sa kada litro. Bombo Grace. Yes, Bomboan. Hindi kayo makamba. Congratulations. Kaya kayo Bomboan ng mga nagdalaog no, sa eleksyon kay kadako gid sang victory. But sa mga drivers ta, ako man sa gihapon, no, ang mga... Pusdok man sa gihapon? Yes. Okay, hindi na lang pala Bomboan. Saan pa ni mabalik sa normal, no? So aton nga i-check no ang presyo balaba mo Andri sa Caltex no nga gasoline station ang presyo sang diesel para sa 77.93 pesos pabuan no 77 pesos 93 centavos 77 yes wala pa talaga mag 78 grabe no actually mga 4 pesos gidya galiya 4 pesos and 20 centavos per liter grabe yes. Ay na yes. naman. So, kasakit, no? Huwaan. Amat-amat, no? Kay ang aton sinindaan yung ekonomiya, halin pa sa nanggigal, bumbaan do apektado, gin, no? Kag sa iban pag iba lang nagkakatabo, no? Sa
Iban pagin nga pungsod, no? Amo sa gahapon, so kabudlay magbatak pala mamuan kung mag-rollback manggid ka ano Japon, no? Ka struggle man Japon sa aton sining nga mga drivers kay mataas man dayon. So balik kita mamuan sa silver, mayara sang 73 pesos and 55 centavos, no? Samtang sa platinum, mayara sang 74 pesos and 30 centavos mamuan. Hindi magwanta. Ati, nagawasay naman ng mga wall naman sang kwan, sang gasoline station, ang ilang presyo. Sakto gina, mamuan. Sa dason semana, base magsaka pagid Ano mamuan. naman yung kapalaranta. Kung mag-rollback ni sinintimos naman na. Pero kung mag-oil price hike, ay, amo ning masakit-sakit, Bombo Grace. Yes. Kung makakita ka bala, makita ka bumbaan sang araw nga nagapasaka kung hindi gasolina ang imo sa paggasurihan malipay ka mo. Pero kung gasolina gani, no, ang araw pasaka, diba, kasakit no. Dugin bayaan ka lang sa imo nga hinigugma bumbaan. Oo, gani man. Ahay, ti ano na lang ni man, ti mga drivers tati gambal sila sa pagpungko ni ayan sang bag-o ni nga administrasyon ni makuan ni masolusyonan ning problema tanis gatong, no? Kasi totoo diya diri sa Pilipinas gabulubat gid kita. Kay nga ti sweldo yo ay magsaka mo mga drivers taya. Amo na bla yaayawan gyapon kay that is why nga kung sa luwas ang pungsod ya masaka man ang gasolina pero well compensated man to yung mga tao didto ya, Bombo Grace. Yes, very much compensated sa iba niya nga pungsod. Diri sa pungsod Pilipinas mamuan, wala saka sweldo. Wala pa nagasaka man ang plate, pero saka lang ang saka, no? Ang presyo. Tamo na ang problema diri sa aton mamuan kay duga ano kita, no? Stagnan kita sa isa ka problema hasta madalahig na lang iba nga sektor sa aton sining gobyerno mamuan. Amo gani man. Kaya mo na at least no nakita anta sa mga kauturan ta. Ay, amo ning ginahambal yang lauman ta next week basi magdubo-nubo man. Yes, mamuan lauman ta na no next week. Bisan sinintimos naman eh. So mamuan diri sa ganamtangan ko wala mayo sang mga salakyan nga nagapagasolina uhawan man. So kay ano pa man mo kaagahon pa man lang sa iban siguro damo sa gihapon no ang kadto sa gasoline station bisan pa nga taas no ang presyo sang gasolina. So aton man lauman mabuan no nga masolusyonan ini no kay bag-o naman no mangin bag-o naman aton sa ning administrasyon diri sa aton pungsod. Amo gani man. So syempre sa gasoline station subong duway pa man gid hindi man gid sako pang tinughuganay Bombo Grace. Hindi pa pamuan no wala mayo tawhawan diri ang gasoline station no sa aton sining ginahamtangan. So kagina may araman isang mga nagpagasolina but mga private car malang mabuan. So kamusta ang palibot ta? So and as usual no magulay tapos ang eleksyon diri sa Bacolod kag nakaproklamar na kita no sa bagong alkalde sang syudad. So far normal pa lang no normal pa man lang ang dalagan di sang ang mga sa trapiko opo ng pangabuhi sang mga katawhan no kag of course, kita diri sa Bacolod City, especially mga Bacolod noon, gina-expect nila bambuan ang dako man nga pagbag-o kay subong ni ready naman transisyon no sa aton sining syudad sa Bacolod sa bag-uman nga mayor no si Mayor Albi Benitez kag sa June 30 pa. So kadaw pa sang hilikoton nga matabo no para nga maplastar gid sa pag-abot sang June 30, 2022. Gani man. Amo naman na mga gina-expectar. May ara outgoing, may ara mga incoming, may ara yang mga re-elected. Ati amugid na iya. Basta eleksyon, Bombo Grace, may madaog, may mapierde. Hindi man pwede nga puro daog na lang. Yes, Bombo, no? Kung ikaw nagapadalagan, sa pagpadalagan mo palang mabaan, pabisan mo palang, ka na, no? Ready ka na. Duwawan lang na mo. Perde ka or madaog ka. Bombo, so kadamo, no? Sa mga na surprise gid bala no sa paggwa sa resulta sang eleksyon especially diri sa Negros Occidental may mga pagbag-o kita mamuan no may mga naperde nga incumbent bala no ligad so aton lang i-welcome kung suportahan man mabuan kasi naman ang gapongko no sa tagsa mga
Gambal ka pa, Bombo Grace, importanteng may mamakitaan ka pa nga mga election materials. Kay, in fairness, sa iban, kahapon, nagamamat na pangbaklas, nagpangkakas na sa mga election materials nila, bla? No? May mga makitaan ka pa? Yes, may harap pa kita makitaan no, nga mga election materials, just like abis mga poster, no, nga during bala sang campaign period, may mga damo pa, no, may nagyan kita, kag ang iban mo nagamat-amad na sang pagpanghimo. So, pila naman na ihan kasako, no, ang or matipon, no, sang sining mga campaign materials, bomboan. So, are, mapuno naman ni ang bulutangan, no, sang aton sa nga mga basura. So, dapat lang, no, dapat himuso na. Daog pierde, kita yan nagasaludar kita, baski pierde, yaga panghimos ng election materials mo, Bombo Grace. Mga posters, mga streamers na nila. Sakto kinamamaan, daog pierde, dapat mangimisipinado kita, kag ang gugma pala, yun lang mambuana, magbulig lang sa gahapon sa atong mga kultura, nga naga-kinahanglan. Okay, sige. Bombo Grace, kaya kung hindi nila panghimuson, panglawagon, tanis labla, kaya do ka hindi gidya manami kay nga kabakas gani sa inyo mang takod kung manghimos na hindi ka mo kapanghimos. Amo man gani no. So kung ako sa ilawamuan, dapat no magbuligay no kung ano man ang ginbuligan sang pagsugod sa campaign period, dapat buligan man pagkatapos sang sining election diri sa aton pungsod. Okay, sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, man. Ini si Bombo Grace din lubaton nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa unang hugnat sa balita gintulong sa aton subong yang agadri sa aton yang palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Kay ining mga ining mga posters kay mga streamers ni sa mga nagpapili no kay tapos na gid man ang eleksyon. Kita ya kahapon may mga nakitaan kita in fairness sining mga kandidato nga nagapanghimos no sang ila sining mga posters, sang ila sining mga streamers kay di dapat kung tuntod kung responsable ka manghimos kay gidya daog ka man or pierde ka man no kay ti kabakas gani sa inyo mang takod dira sang inyo nga mga election materials tapos hindi ka mo ka panghimos tido hindi naman mayo. Anay nagdaog ka, duway mo na skalag, or anay na pierde ka, duway mo na skalag nga magpanghimos. Pero kahapon, in fairness, no, nagpagwa ini isang executive order, ang alkalde sa siyudad sa Bacolod, si Mayor Bing, no, nga, nagdihon siya bala iya mga kabinan sang EO, executive order, kung sa diin, para ni sa pagtinlo no sang palibot iya sang syudad iya sang Bacolod no timayara siya sang committee nga gin-assign dere no mayara siya sang committee ba no nga gin-assign dere kag para sining clean up drive no clean up committee executive order number 224. So, may mga department heads concerned, no? Pero kung ikaw pagid, mas maayo kung may executive order ang syudad sa Bacolod, pero kung ikaw pagid iya ang kandidato man, hindi ka naman maghulat, abulig ka kay kung tanan nagabuliligay, pierde ka man or daog ka man, tiga saludan. In fairness, kahapon ang mga nakitaan ko nga nagapanghimos, no? Nakitaan naton nga nagapanghimos ang ila sa mga posters, although bas iban may mga wala ko malawagan. Ining si Vice Mayor Elcid Familiaran, no? Mayara na siya nga dan team nga gapanghimos, no? And then si Vice Mayoralty candidate Attorney Cesar Distrito nang himos man aga pa. So in fairness sa iya, pisarway nagdaog din nang himos man siya. Si Vice Mayor nang himos man, no? Do abo pa lang nisla so far ang duha. Nakitaan ta, no? And ang iban pa, hopefully, ang iban pa nga mga election materials no himuson nyo. Ang basura diri namon sa Capitol Heights galalawas na sa basurhan. Wala na nagkuha basura. Oy, IPM na naman, no? Basi duway na taga na magkuha basura kay may kontrata pa kamo ha. You have to remember may contract pa kamo sa siyudad sa Bacolod. Ti sano nyo to balikon to mga basura to sa Capitol Heights. So nagahambal si Sir Mariano direho, no? Kaya ang IPM Construction and Development Corporation
mayari pa ni sila yung contract sa aton driya sa may syudad sa Bacolod nga manguha pa sila sa ila sini nga or rather nga sila gihapon ang garbage collector ang may contract pa sila, no? Hindi pwedeng hindi sila mga basura. So amo na damo kita mga basura nga mga hilimoson subong bululigan ta. Ay in fairness, hindi lang man niya papel sang syudad, okay man ang mga executive order, pero kung kita mismo kita nga mga kandidato gid, no? Maski halin pa sa national tub local, kay diri mo na matakos mo kung responsable sa bala. Ambal ko na gani daog ka man, pierde ka man, himusa. No, pareho man nablaga himos kasang lago mo sa panipanlay mo or sa mga basura, di ba? So amo man kitas na, kay di ka baka sa aton mga takod maski gani gambal ang Comelec, ops. Butang niya sa common posters area ha, pero iban gina butang sa mga puno sang kahoy, poste sang Sineco, no? Ti dapat pang himuson tagid na kay hindi gid siya manami nga hindi naton paghimuson ning aton iya nga mga posters kag mga streamers. So much naman tapos naman ang eleksyon, no? Kung nagahambal kita nga ti tapos na ni batunon tang resulta, mag-move on kita, pero kung may lago ka, di man literal nga lago. Kung may mga basura ka, nabalang may mga election materials ka, abe-abe, himusa. Ay karon makita na sa mga pumuli, ay nanon ni siya nga, pirde lang siya, duway na siya kadumdum, sang nagapapili siya, pero mga promisa, ya. Tiyan ay karon kay, why siya napilian, kay nagkalapirde siya, why siya nang himos, dito hindi ba naman namin, no? The blogger reflect man na sa aton, pero kung makita sang tao nga, apisar perde ka, much more kung nagdaog ka, dapat mahimos ka gid. Pero sa mga nagkalapierde bala, apisar pierde kay mo ya sa eleksyon kung responsable ka, kay di bala, kung eleksyon ka pakita kasang tanan mo nga kaayo para sa mga pumuluyo mo. Amo ni akon himuon, ako ya makatao gid ko, ako ya mayo gid ko ya nga magserbisyo. Tanan na ya nga promisa, and that's normal. Ti kung himuon mo naman, kung himuon mo lang promisa mo, tingabi kontrahon ka gid, di bala? That's ano gidya, okay gid na ya. Kaya siyempre, bligya mo lawas mo tawo ka, inablang i-kampanya mo todo, lawas mo tawo mo, no? Nga mo ning imo gusto himuon, wala man na sang problema daya. Ang problema na karon, base sa hambal lang na, kaysa pagkamatuod after election, apisar nga damo kaya mga posters, mga streamers nga ginpampilit sa din man niya nga bahin sa Bacolod or Negros Occidental, wala mo ya ginhimos. Ti magambal ang tao ay nano. Dira pala makita mo kanang pagkatao niya kay do, why na siya kabalikid kay why siya na butar, why siya na nagdaog. Na may nagboto man, pero anhon mo kay why ka nagdaog. And again, that's normal sa election. No? Although why man kita yan naghahambal nga kung may mga magprotesta, kung may mga mag-question, at diretsyon niya man na. Pero ang pinaka-importante, ang pagka-responsable mo bilang isa ka kandidato man, kag bilang isa ka tao, kay ang eleksyon niya, wala man rin nagadulog. Imagine, ang iban, kapila man na nagkalapierde, antes naman magdaog liwat. No? Kung gusto mo pa yan, makita sang tao nga mayo, gid man niya siya. Kita mo, after election niya, gapanghimos niya sa mga basura, ya. No? Sa mga election materials siya nga nagkala-posting, ang ginpang-post dara, ginpamutang sa mga nagkalain-lain nga mga bahin. No? So sa IPM, kapanawagan kita, hakutan yun ng mga basura ni ho, kayogta sa mga kauturan ta. No? Kay may kontrata pa kamo sa syudad sang Bacolod. No? Dibla makarelate kita na, especially kung why ginahakot imo bla basura nga nagaawas-awas na inano man. No? So dapat manghakot gid. No, kay you have to remember again, may contract ka pa sa syudad sa Bacolod. So ginabayran ka pa or ginabayran ka pa sa syudad sa Bacolod. No? So mula ning aton niya. Yan yung mga election materials nga dapat panghimuson. Hindi pwede nga iban pa na nga tao mahimos ang mga election materials mo. Dapat ikaw. Kung ikaw responsable kaya nga nagpapili. Kaya again, pagpangtakod gani sina, maski do hindi ka pa ginahambalan ka pa sang Comelec nga, ops!
Sa common poster sa area lang Tiga takod ka pas mga puno sa kahoy. Tapos subong niya why mo na sa kalag nga himuson na. Hindi gid manami. Ang mga kandidato ni nga why ka panghimos ni sang nila mga election materials daog pierde hindi gid yang kalaga kaangay sa sunod nga butang mo liwat kay nga amo na blang hambal ko hindi gani siya responsable sa pagpanghimos nga kabalo na gid siya nga. No? De bla kabalo na gid siya nga ay may mga streamers ko to galiho ti why naman election panghimuson ko so basura mo himuson mo gid. Okay? Sige. Mapos kita balanay mga kabiyanan for a while. Pagbalik ta, diskusyonan ta ni. Kabalo ka mga kabombo sa mga kauturan ta. Damo mga artista subong nga mga nagkala pongko sa bilog nga Pilipinas na sigalinunan naton. Sa nagkalain-lain nga bahin rather sang pungsod Pilipinas, more or less mo 40 na slak bilog mo. No? But basi ma-misinterpret man kita. Kaya di ba na buot to balon nga artista ka, hindi ka na deserving. Although may pipila na gid man sa ilangat ako unta, tungod lang man na sa sikat. Pero no anong namasngaan sa panghimanwa. But there are those, no, damo man sa ila nga sikat na kabalo man niya manghimanwa, kabalo man niya kung anong ilang obligasyon or kabalo man niya, may kapasidad man niya. Diskusyonan ta bala. Sa aton nga panumbalik. Dahil lang kita, standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pantuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pantuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sa suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Okay, sige. Balik na sa ato niya nga pala tuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Kagapadayon ninyo ang kaupod subong yang aga Bombo ang Sindol Sorilia. Sige, arita na sa mga na medyo mga lighter sides ng politika, no? Kay sa curiosity man bla sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Kabalo kamo nga sa aton more or less, no? Sa research ta, more or less mayara sang 40 ka mga nagdaog nga mga artista sa subong iyang eleksyon. Kay balo man kita tanan nga kada eleksyon may mga artista nga mga nagapadalagan. But of course, no, ang ini nga mga artista hindi man butang balon nga butang balon kay artista ka, hindi ka nagedya deserving, no? Gusto ta i-share ini sa inyo. Kamo na bala magusga siniya kung deserving sila kung hindi man sa siniyang eleksyon. Number 1, Robin Padilla. Naibalawanta si senatorial candidate Robin Padilla, ti siya pagid ni subong yang naga-imagine, siya pagid niya subong nga nagapanguna, no? Damo do hindi man makapati or daga binaisay subong, no? Kay wala nga si Robin Padilla ang number 1, how? Hindi ka mo magpati, how? Kay Robin Padilla, ang iya ni subong base sa partial kag unofficial vote count sang senatorial elections, si Robin Padilla as of this time, no, nakakuha sang 26,425,264. Grabe, no? This is unofficial and partial vote count naton diri sa KBP Bombo kag Bombo Radio, no? 26.4 million mo puwerte. Si Loren Ligarda mga 23 milyones kag si Rafi Tulfo kay debla sa survey kasunod may si Robin Padilla pero ang number 1 ni si Rafi Tulfo or si Loren Ligarda, mga mo ni. Subong niya taasan pa yan ni Robin Padilla si Chis Escudero, no, si Mark Villar or si Alan Peter Cayetano. Parte, no? So, number 1 siya. So, nga, iban subong naman yan. Ano man yung nga si Robin Padilla yung number 1 man? But of course, kung pamatian mo, in fairness man kay Robin Padilla, kung pamatian mo ni siya, may sense man siya maghambal. Ano mo na lang ginambal natin? Didibla, subong naghambal si Bongbong Marcos nga, do not judge me by my ancestors, but judge me by my actions. Tagan ta chance. Kung siya maging magapungkot, ito ka obvious na gidman sa ka dako-dako nagiban niya sa iyang abanse, 98% naman kag mga 31 milyones sila ti dako-dako. Sobra katungang abanse niya sa kay Vice President Leni Robredo. At tagan ta tsansa, no? Tagan ta man ni tsansa mga artista ni panglawagon ta balaliwat. Again, Robin Padilla, number 1 nga senatorial candidate so far subong. Jinggoy Estrada. Si Jinggoy kakabit-kabit sa number 12, no? Sa senatorial candidate man. Arjo Ataide,
kongresista ni siya sa 1st District sa Quezon City. Nailiher, no? Franz Pumarin, kongresista sa 3rd District sa Quezon City. Richard Gomez, congressman man siya sa 4th District sa Leyte. Mga bago mga nailiher ni subong. Sino pa? Dan Fernandez, kongresista sa Laguna. Balo ka mo si Dan Fernandez. No? Ginambal man ang iyan nga kabalo ka ba mo wild ang iyang nga girlfriend ko ni si Kwan, ang sikat ni blang sa social media, si Ivana Alawi. Ito ang ano matuod ang munang hambal sa mga marites. Ivana Alawi. Sino pa? So mga nagdalaog subong. Si Lani Mercado, kongresista sa 2nd District sa Cavite. Pero ini si Lani Mercado yate. Balo man kita dugay naman siya nagsulod sa politika, no? Pero anay artista. Ang bana niya nga si Bong Revilla, o di artista man. Ang bata niya subong ho, sino ni gani? Jolo Revilla, congressman sa 1st District mo. Kung ang Iloy nga sila ni Mercado sa mga kauturan naton, kongresista sa 2nd District sa Cavite, ang iya naman niya nga bata, ginta talaptap Manila sa 1st District sa Cavite nga si Jolo Revilla, kongresista man o perte, no? Ang Iloy sa 2nd District, ang bata sa 1st District. Okay, sino pa? Si Dan Yel Fernando. Nagdaog mo na siya si Alex Castro, Vice Governor sa Bulacan. Parte. Sino pagid ni mga artista ni? Ario, AJ Falcon, doon kibot ko siya gali, nagpapili siya Vice Governor sa Oriental Mindoro. Dumduman niya si AJ Falcon, kabata, pasning bata ni. Vice Governor, elect sa Oriental Mindoro. Parte, no? Sino pa? Ng mga artista sa aton ng mga kabombo, si Virgel Meneses, ate Mayor sa Bulacan. Ining si pagido? Si Yul Servo, Vice Mayor sa Manila. Parte. Who else? Siyempre si Lucy Torres, ate, dugay naman Mayor sa Ormoc City. Dito dugay nagiman siya sa politika Si Kwan pagid, sino pagid di kaning isa ni Alfred Vargas, konsihal na siya subong sa Quezon City. No, si Alfred Vargas, si Dodot Jaworski, Vice Mayor sa Pasig City. Puwerte. Jo Marie Iliana, konsihal sa Parañaque City. No, konsihal siya. Si Angelo De Leon, konsihal sa Pasig City. Mga habal ko na gani kaya mga 40 si Kwan pagid si Vandolph Quezon, kongresista sa Parañaque City. Si Vandolph. Isa pagid si James Yap subong konsihal sa San Juan City mo. Ay perte. Si Areo Jason Abalos, board member sa Nueva Ecija. Jason Abalos. Makon mo na mga artista. Ari pagidong bata ni si Nash Aguas, konsihal pagid siya sa Cavite. Si Nash Aguas, kilala niyo sa pertiwarik bata siya. Pero konsihal siya gali sa Cavite mo. Ay, parte ng mga artista man, no? Lou Velasco, sa Cavite man siya. Pero ginambal dre, konsihal siya sa, sa Manila, hindi sa Cavite. Amo na, ang mga more or less, no, mga artista. Sabi, no? 40, ha? Pero why nadala? Aiko Melendez, Quezon, sa Quezon City. Correct? Si Aiko Melendez. So, more or less, mga 41. So, amo na, ang mga artista nga mga nagdalaog sa subong iyang eleksyon sa aton iyang mga kauturan kag sa aton mga kabombo. Si Jong Hilario, Dibla, si Jong Hilario, bakday ban ka ni Jong Hilario. Sa ano man na si Jong Hilario, Bombo Harold, sa, ni gani pagtawag, sa may Makati City. So, amo na. Okay, tiyan, hunta na abi.
sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo, ito yung mga artista ni nga daan, kabalo ka, ang edge ni nila, kahit yung mga sikat sila mo, no? Pero, ang aton lang dire, syempre, particular ni subong kay Robin Padilla, do ka hot topic ni siya subong. Do damo iba naton yung mga kauturan nga hindi makabaton nga si Robin Padilla ang number 1. Pero hambal ta na gani iban, syempre iya ni nga asawa nga si Mariel Rodriguez nagapakigbato man sa iya. Ano ba na kuya? Wala pa man na iya nagsulod sa politika, may kasuguan na siya ginpapasar. Especially to during that time sang napriso man siya, damo siya nahimo nga mga kayuhan sulod sang prisuhan. Pagwa niya, kadamo man sa mga bagay nga mga hinimuan niya nga wala lang kabalong mga tawo. So this why nga hindi ta siya kuno pag-i-judge. So mo na, aton lang dire sa mga nagdalaog, especially ni man sa iban sa mga artista, tiyatagan ta sila sang benepisyo man sa pangduwa-duwa, inablang tagan mo man sang tawo. Kahit hindi ka man kapakot kung paano ni siya magserbisyo. In fairness ni kay Robin Padilla, bomboan ko DM, nag-number 1 pa si Robin Padilla, nga wala man siya gani nagpangampanya, kag bag-o lang nagpakintra sa politika. In fairness kay Robin Padilla, Sir Vince, kadto man na siya gani, Idris Bacolod sa Negros, gapangampanya, gamotor ni siya gapangampanya mo. Na? Diba? Gamotor ni siya gapangampanya, pero iban do hindi pa magbaton, kay tinga artista ko no, nag-number 1, tiyanhon tanabi. Tikon, ara na, mailiher na siya, tagan ta tsansa senador ka sa pungsod Pilipinas, syempre, mahimo ka mudra mga kasuguan, maduso ka mudra sa mga kasuguan, maamendar ka mo kung anong pagkahimtang. Di ko mamatian mo si Robin Padilla, damo man siya sa mga ginaduso, no? Ang mga interviews niya, kag in fairness ni sa iya, do, wala man lang siya gangangaman, pamatian mo siya, no? So, tagan taman sa tsansa. Pareho na blagi nambal ni Bongbong Marcos, sa kabalo ka, syempre kung lain ang imo siniya ginasuportahan, that's normal nga mag-react ka ngayon mga dumayo patutaning ginasuportahan ko. Pero sa mga nagdalaog, kaya duway naman kita sa may mahimo dire, unless otherwise kung anong himuon dira sang ko, like, I mean kung anong mga kayway pa ka pa man na proklamar, but klaro naman gidya, kay pero na sa ilaya si Vice President Sara Duterte ni nga presumptive Vice President, 31 milyones. 31.5 million ang kasunod sa iya nga si Kiko Pangilinan, 9.2 million in fairness. So doon sila naging man yung magdalaog sini. No? Bongbong Marcos, 31 milyones man. Ang nagkasunod sa iya si Vice President Ledy Robredo, yara lang sang 14 million. At nagkala-concede na galing iban ng mga kandidato man. So kung sila naging man ang magpungko, at tagan ta sila tsansa, no? Galing kay ti kun hindi gidya mo kundi bombardiyohon sang batikos dira nga indeed ang mga pagpangduha-duha nyo ti insakto man gid, debla, no? Amal ko na gani hindi man butang balon nga mga artista nisla duway na gid sila yasang ikasangkol kay ti iba ni nga mga artista mga maalaman kabaluman kung anong ila sini nga himuon, no? So hatagan ta sila sang tsansa man nga maka-perform. Tiyari ganiho, diri sa aton bla, sa local, balikan tablaan ay ang Patrol Bombo Harold. Kay diskusyonan taman, luwas ni sa mga artista, doon nakibot, masubra, man 40 ka mga artista, subong mga nagkalailiher. No? Pero hambal ko na, may mga maayo man diri nga maka-perform gid. Sini mga baguhan, no? Ining mga artista niya, at ibang tayan, tayo kung ano man ang ilas ni mga in-performance, kay kung basi yung may ikasangkol man, o nagpulo padalagan lang, kahit siyempre, para lain naman, para, no? Hindi man pwede kung sagad ka lang niya backdive kag magsaot, pagdaog mo, bulo backdive ka lang gyapon, no? Pagwapo-gwapo or pagwapa, kaya ang paghimanwalay niya no? Dapat serbisyo kagidyas mga pumuluyo sa mga tao. Bawal judgmental, hambar ni Sir Tide. Kaya mo man, sa ano ni gani sa ato niya nga mga kabombo, ang president sang Ukraine artista man mo gani, no? Sir Tide, ang Ukrainian presidenttud na si Volodymyr Zelensky, ano ni siya, former actor kag comedian turned politician. Si Zelensky, ano ni siya, aktor man,
Pero hindi man bot hambalo, no? Nga tanan bing mga amuni, mga aktor, mga na hindi nagidya kapasidad. So, bantayan tang ilas nga pagserbe. Ti anhon mo kay majority sa ato na mo man ginboto, tamo. Ti kundi bantayan taon na nung performance niya Debla? Fairness to kay Robin Padilla kahapon to. Purti man ang pagpanghimos na tos mga basura, no? Siya man tong nagpanguna. But then, kibalo kita kung senador ka. Himo, pasar kasuguan, or mag-amindar ka mo dira para sa kaayuhan pagidya sa pungsod Pilipinas, no? Amugid na iya. Balikan ta na yung patrol si Bombo Gracelyn Lobaton kay diri sa aton sa Negros. Sus kadamo man sa may pipila man niya nga dumakibot ka man sa resulta sa election kay mga kibot kang kadamo sa nagdalaog sa artista. Diri sa aton niya makibot ka man kay duway gidya dinahom-dahom dumaog pa nisla ning mga pila ka mga alkalde bla sa Banwa or syudad diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental pareho sa Silay, pareho sa Kabankalan. Sino man ni maglao man, no? Pero ti eleksyon mo, mugid ni. Balikan ta na kay si Bombo Gracelyn Lobaton sa piyak nga linya, chikeron tanay sa dugang pang report nga madulong sa aton sa subong iya nga aga. Bombo Grace, sa dugang nga report, please go ahead. Bamaan, isa ka 32 anyos nga lalaki ang nadakpan o kung dakop no kay ini siya wanted kag giningalanan kay Herolyn Riles, no? Herolyn Riles kag ang iya sini nga kaso carnapping. So bamaan ang nagdakop sini sa iya amo ang Provincial Highway Patrol Team Negros Occidental kag ang Police Station 6. So bamaan ining suspect sado ang nadakpan no sa Purok Sunrise, Doña Juliana Subdivision, Bacolod City kung sakop pagid sa barangay Takuling, no? Kag ini siya ang may bail bond nga 300,000 pesos. So ang suspect sa Dumabaan, residente na siya sa barangay Minoyan sa Banwa sang Murcia Negros Occidental. So dako kini Babaan nga wanted person kay tungod nga nag-joint no ining Provincial Highway Patrol Team Negros Occidental kag ang Police Station 6. Go ahead, Bombo Grace. So amo na Babaan ang aton sining police report. So bahin naman Babaan sa tinatawag nga liquor ban sang tinikdan nga Mayo 8 no tubtob Mayo 9 no May 8 12:01 midnight kag May 9 hasta 12:01 midnight na mawaan. Wala kita sang recorded no sa Negros Occidental. So ang mga utod ta ang nagpamati gid kag ginsiplina gid ang kaugalingon. So iban siguro mambuan or kalabanan nag-inom na lang gid sila balay. Amo gani man no. So subong Bombo Grace sa ato diya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Kamusta ang palibot sa subong nga mga tiniyon? 25 minutos na nakaligad sa oras nga 5 sa aga. Mabuang ara kita sa summer season no. So sanag na bisan las 5 pa lang. So ang aton sa nga traffic ko ka smooth pa man lang mabuan di ka man gid gutok din no, sa dalan Lacson. Kung mag alas 7 na ni karon di amo na mabuan ang pag gutok man o kung pag tagsa man sang madamo nga mga salakyan diri sa syudad. Alas 5:25 kasanag naman sang palibot ta. Pero so far dira sa namtangan mo subong may mga election materials pa da. Mabuan dutay na lang gid. Dutay na lang. Ginamtangan ta. No, dutay na lang gid ang hilimoson but sa iban may ara pagid no. So amat-amat lang ni karon no ang tiyempo ta mayo-mayo man. So madamo no ang mga mahimos karon nga mga camping materials. Kabay pa, himuso na nila. Kaya siyempre, tagan ta ni sila tsansa kay hindi man na dayon-dayon kay especially kung napierde ka bala Bombo Grace, bulubog at man magbangon mo, no? Pawayway kanay. Pero, ate, hasta sa, siguro, buwas, hasta sa Sabado, guro, pagka next week, guro, kunara, pag inang election materials mo, hindi na gid na iya amo, kag hindi na iya gid ja inchakto, Bombo Grace? Yes, Bomboan. Sakto gina, no? So, pinalauman ta, Bomboan, nga tanan-tanan, nga mga kandidato no ang nagpadalagan kabay pa nga himuson ang dapat himuson kay ari naman kita no sa bag-o nga chapter sa aton sining syudad kag man sa pungsod Pinas. All right, sige. Salamat Bombo Grace.
Yes, Bomboan. Ini si Bombo Grace de Lobato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Okay, salamat kin sa kay Bombo Grace din Lubaton sa dugang nga balita gidulong sa aton subong yang agati, di ba? Sa mga kauturan napon siguro ko narapagin na next week ang mga campaign materials nyo ate panglawagon tanagin na isa-isa ning wala gahimo sa mga ilang nga mga campaign materials kay hindi naman na yan sakto, no? Although hambal ko na gani kay na nagdihon sa executive order ang alkalde sa syudad, no? Pero hindi taman na pagdisalig kay syempre bululigan tadi and maayo gid no saludar kita sa mga naghilimos na early sa mga campaign materials nila nga ginpanghimos sina kay syempre ginbakas-bakasan yung manatakod bakas-bakasin yung manhimos especially sa mga nagkalapyerte kay syempre bulubugat man natuod no pierde ka mo but that's how election works no may mapierde may magdaog again ambal ko na may mga pipiladri sa mga lugar sa aton sa may syudad sa Bacolod kag sa sa probinsya sa Negros Occidental magluwas diri sa Bacolod syempre no naibaluan naton nga si Mayor Bing Leonardia siyang incumbent mayor outgoing siya because nga ang naproklamat ng alkalde si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez nga magapungko bilang alkalde sa syudad naibaluan iban hindi man makapati sa resulta iba naman nga mga supporters at time for amo na bilang nambal nga lain naman so ang ginambal sa iban, the people have spoken, lain ang nagdaog. Pero in fairness, kahapon, Mayor Bing, nagbalik siya sa government center, pero ayaw ng trabaho, naghimo pa siya sa executive order. Tiyambal ko, amugid na, may mga pipila ka mga lugar, driya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, nga kakilibot man, pareho niyo. Sa Silay, naglaom ka mo, sa mga taga Silay, kahapon, samtang ka-discuss, kita may nagambal driya sa aton, sino nagambal si Sir, may mga listeners kita ang nagambal, bombokan sa jam Andrea sa amon resulta sa election sa sila. Ituod, no? Kaya nga, si Gallego, si Vice Mayor Jodeth Gallego, amuni sa karon ang giniliher ng Mayor-elect sang Silay City. Imagine si si Mayor-elect Gallego syempre kung tanawon mong background niya anay security guard sa Adsisa Sugar Central sa Barangay E. Lopez, Silay City. Nangin punong barangay sa Barangay E. Lopez. Nangin vice-alkalde sang syudad sang 2016. No? 2016 kay man last 2019 niya perde na siya nagpapili man siya sa pagka-mayor and who would have thought nga mapierde niya ang incumbent nga mayor nga si Mark Goles tinibaluan ta supposedly ka third term na ni Mayor Mark kag syempre somehow nangin kampante man ang alkalde sang syudad sang Silay nga madaog pa siya subong iti kati bakod man mo no may pangalan man hindi ka gidya ka pakot sang eleksyon, no? Tapos, igo mura, mapierde siya ni Mayor-elect Subong, Jodeth Gallego, sa mga taga-syudad sang Silay, dira. Grabe ka, kilibot man, no? Iban makibot man. Pero sa mga taga-Silay, kabalo man kamo sang rason. I mean, nga asya ning nagdaog, no? Nga siya man ang ginpadaog sa mga pumuluyo. Ining si Anay Vice Mayor Jodeth Gallego. Pwerte. Tapos sa Kabankalan, Bombo Harold, pierde itong psycho mo. Kabalo tatanan ang Kabankalan niya. Psycho, gidya. Since time immemorial, gidman, no? Debla, ang Kabankalan, ang Ilog, ya Psycho Alvarez, ni magpalarentihanay, amo ilagi na yung lugar. Pero, sus ang isa ka, katapo sang indigenous people, o kon IP, dira sa Kabankalan, kag isa ka punong barangay, nga si Benji Miranda, amo ning nagluto sa incumbent mayor.
Di ba mga hambal baga dito nga si incumbent Mayor Pedro Saico nagkala hospital pero tigin panginwala man to sang ila sini nga kampo. Ti sinuman niya maglaom nga ti Saico basta magambal kay Saico. Tiblaan mo na may mga apelyido ni sa mga politiko, may mga balwar, may mga ano na sila, may mga lugar pa magambal ka nga Kabankalan ti Saico na or magambal ka nga Ilog, mga Alvarez na, no? Mag-ano pagid, mga amo na bla. So aning mga maghambal ka nga Pulupandan ti Peñana. So do nakatatak na bala ang ila nga mga apelyido sila nga dugo, pero pwede ka pa yung mapierde mo. Imagine, no? So kibot man ang tanan, sus, ang isa ka punong barangay mapierde niya ang isa ka dako nga tao dira sa, let's say, sa Kabankalan, no? Pedro Saico, utod ni Mayor Pedro Saico, ang anay gobernador man sang probinsya, Isidro Pidjo Saico. Yan, medyo nag-retire na to si Gov sa politika, no? Ting iyan nga utod, susnan, di ba? Si Miranda naglutos kay Saico sa masobra mo pagid ni 200 votes. 200 votes. Kung nga banse ni Gallego kay Mark Goles sa silay, mga 3,000 na mo pagining pait, no? 200 votes! Sus, grabe, sa mga kauturan ta. So, sino man may maglaom sina, no? So, kung kisa, ang eleksyon, hindi mo gaya mapaktan. Dahil sa ginatawag na ang eleksyon, mga tao mapili na yasang gusto nila himuon. It could be nga, takaan naman sila, or nanodera, or sa mga politician nga sa sina nga lugar nga ka very well known basi nagtamaan ka mo iya ka kampante pierde. Tapos dumduman ko man sang tinalikdan ini mga De La Cruz bla kundi Salvador Benedicto sila gid na. There was a time nga si Mayor Markslen De La Cruz de bla na pierde man ni Attorney Joe Max Ortiz sa may Salvador Benedicto, kakilibot man to. No, kakilibot man to. Tigaling kaya tibalik naman subong si De La Cruz, si Mayor Mac De La Cruz, kayang ba naong tatay ito. Siya gito sa Salvador Benedicto. Iyari na nga mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Okay. Bombo Lindsay? Yes, Bomboan, maayong aga. Sa liwat, maayong aga gid sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Ang kampo ni Mayor-elect Albi Benitez diriya sa may syudad sa Bacolod may sabat no, sa sining nangin statement ni Mayor Bing Leonardia. Ngati naibaro naton si Mayor Bing, ma-outgoing mayor na ni siya kay ang mabulo sa iya si Mayor-elect Albi Benitez nga naproklamar base sa proclamation sang COMELEC sang tinalikdan nga adlaw. Ti sabat nila asang kampo ni Mayor-elect Albi Benitez ati amo manggid na iya ang kamatuuran. Huwis masakit manggid batunon ang kamatuuran kay Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa statement kay ginpahayag ni Mayor Bing Leonardia after sang eleksyon kung salin pierde siya, nagambal siya nga misteryoso kag unbelievable. Mysterious and unbelievable ang resulta sa eleksyon. Kaysa difference kung sa abanse ni Mayor-elect Albi Benitez sa iya, hindi makapatis Mayor Bing amakon mo Bombo Lindsay, ang abanse ni Mayor-elect Albi Benitez sa kay Mayor Bing Leonardia nga siyang incumbent mayor, 70,000 votes. Hindi makapatis Mayor Bing. Tiyambat sang kampo ni Mayor-elect Albi Benitez sa manya, anay congressman naman natin mo manggid na sakit manggid ang kamatuoran, but the truth will set you free. Oh. So, amo na. So, sadya man rin sa amon syudad sa Bacolod. So, may transition team na siya. Ang magapanguna ni sa transition team ni Mayor-elect Albi Benitez. Yati si Congressman Greg Gasataya. Kag, sa dugang namon diriya nga balita, diriya sa may syudad sang Bacolod, kag sa probinsya man sa Negros Occidental, may mga may mga ni gani pagtawag Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, may mga kakilibot man nga mga natabo bala diri sa Negros Occidental kay nga ang mga dalagko nga mga tawo nga mga politiko nga kumbaga kung sa ila lugar do sila nagidni tinagkala pierde abi Bombo Lindsay pareho na ang isa dira sa syudad sang Silay
Di ba si Mayor Mark Goles sa siyudad sang Silay, supposedly ikatatlo niya nga termino. Pero napierde siya sang anay Vice Mayor Judith Gallego. Anay Vice Mayor ni siya sang Silay sang 2016. Pero ang background ni Vice Mayor, former Vice Mayor Judith Gallego, former security guard, tapos nagbarangay kapitan, tapos nag-vice mayor. Tinibelanta si Mayor Mark Goles, ya, ti siyudad sang Silay, ti mga dalagko, nag-iba na yung mga pangalan. Kag subong man, ti ika-third na niya nga termino mo, pero napierde siya. Tapos ang abansihan ay nilang duwa, at mga 3,000 votes ang abanse sa iya ni Mayor-elect Judith Gallego. Kag subong man dito sa Kabankalan, ti magambal kaya Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, nga Kabankalan, Zayco. Pero si Mayor Pedro Zayco, sang Kabankalan, napierde sang isa ka punong barangay, nga si Benji Miranda, kag katapo sang indigenous people. Tapos sabi mo nga bansihanay nila, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, 200 votes gid lamang. No, ang gina-abanse abi ni Mayor-elect na subong Benji Miranda sa kay Mayor Pedro Zayco sa siyudad sang Kabankalan. So, amo ni so far mga balita na mo dire, tapos sa mga election materials dire sa amon sa may siyudad sa Bacolod, yung mga streamers, mga posters bala kahapon si Mayor Bing ate after selection nagbalik siya sa government center, nagpagwa siya ni isang executive order para sa pagtinlo sa pagkakas sa mga election materials diya sa may siyudad sa Bacolod. And then, pero may mga iban rin ng mga kandidato, mga nagpapili, daog man akong pierde, nga kaamat-amat panghimos naman. So, muna so far, mga balita namon diya sa may siyudad sa Bacolod, kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Damogig nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod, saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning. O kung sa Kalibo, saylo kita anay sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Naka-mute siguro. Sige. Check-yaron taliwat ang Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Sige, balik-balikan talang ang Bombo Radio Kalibo. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 37 minutos, makaligad ang las 5 sa aga. Yara na? Sige, check yaron tadugay-dugay ang linya sang Bombo Radio Kalibo. Nagtiyan mo na subong ang tananan na may ginpang proclaim na, pero ang iba niya nga daan, Bombo Radio Western Visayas, though hindi pa sa gyapon maka move on, especially dire sa may lokal nga bahin, kung sa diin, may ari man dire sa amo na nga mga incumbent nga mga nga ara sa posisyon nga tinagkala pierde. Yang iban to yan, nabato na Manila, ang ilang nga kapierdihan, pero siyempre hindi man manigar nga may iban gadya nga nagapanindugan nga kung mapirdi gani, mahambal nga may dinayaay. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 37 minutos, makaligad ang alas 5 sa aga. Shakiron ta ang linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Bombolensi, mayong aga Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwa sang Kalibo, kag bilog nga probinsya sang Aklan. Una diri ang pamilya sang Aklanon athlete nga si Mary Francine Padios, gubos gid ang kalipay nga nabatsyagan matapos gani nga makuhit sini ang kauna-unahan nga gold medal para sa aton nga pungsod sa nagapadayon nga 31st Southeast Asian Games. Ang Malacanang nagpagawa naman sang statement angot sa ila nga pag-congratulate sa dalaga tungod sa iya sini nga ginhatag nga bugal para sa aton nga pungsod Pilipinas. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, ang bantugan kag batikan nga abogado diri sa Aklan nagapanawagan kay Bongbong Marcos Jr. nga tani hindi niya pagbungkagon ang Philippine Commission for Good Governance o kung ini nga PCGG sa oras
nga siya ang magapungko sa iya nga pwesto sa pagka presidente. Kay tibalaan man naton Bombo Radio Western Visayas nga ang PCGG amo ini ang nanagatuyo nga mabawi ang ill-gotten wealth sang mga Marcoses. Samtang duga nga balita ang amon man nga mga gin-elect na nga mga kandidato kapareho kay Governor-elect Joanne Miraflores kag mga Mayor-elect diri sa amon sa bilog nga probinsya sang Aklan nagpahayag naman sang ilang nga pagpasalamat sa ilang mga taga-suporta matapos gani nga magdaog na kag maproclaim na sa ilang nga pwesto. Amo lang ni ang amon yung mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Lensi. Madamo gig nga salamat Bombo Radio Kalibo sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lensi kag mayong aga Bombo Radio Western Visayas diri sa amon yung sulod sang Rojas kag bugod nga probinsya sang Capiz. Speaking of mga proclamation sang bagko nga magapungko diri sa ato naglain-lain ng mga kaprobinsyahanan kahapon man ginproklamar ang magapungko no nga mga bagko nga mga politiko diri sa aton iya nga amon nga probinsya sang Capiz. Proklamar man si Governor-elect Congressman Fredanil Otto Castro kaupod no ang pila pa sa Vice Governor kag mga board members diri sa amon nga probinsya. Makabig kining landslide victory sa partido ni Kong Otto Castro kay man halin gani sa gobernador, sa vice governor, sa congressman sa 1st ug 2nd district sang Capiz, down sa mga board members ug mga mayors kadam-an gid ang iya nga partido. Kagin payag diri ni Governor-elect Congressman Otto Castro nga isa sa una niya nga pagahimuon siya nga pagpungko sa Hulyo 1 nga pagapagbuhon niya, pagaliwaton niya ang probinsya sang Capiz, especially ang pamatasan sang mga nagaserve dira sa Kapitolyo. Isubong ka lang matawag siniho magabuot-buot na ining pila namon diri ka mga empleyado sang pampubliko nga opisina kay man amo niing ginpahayag sang magapungko no nga mangin pag-o nga gobernador sa Capiz. Man ginapahayag diri nga pamatasan gid kag disiplina sang mga empleyado diri sa Kapitolyo ang una nga pagaliwaton ni Congressman Castro nga mangin gobernador sang Capiz. Sa pihak kabahin, ginpayag diri sa ngamon nga Commission on Elections sa CONCOMELEC Capiz with Attorney Salud Milagros Villanueva nga nangin matawhay ang paghiwat sa national and local elections diri sa amon nga probinsya sa Capiz kung sa diin wala man sa mga na-record nga mga madinuguon ang mga nagkahinapo tabi diri sa amon nga probinsya sa tion sang eleksyon. Kag sa issue naman sang vote buying, ginapayag diri ni Attorney Villanueva nga may mga nagpalabot sang reklamo sa ilang nga talatapan. Ugaling wala man nagapadayon, wala nagapasaka sang formal complaint. Hindi niya makapig, no? Hindi niya matagaan sang pagtamod kung wala gani sang iga-paidalom, iga-atuman no? Sa legal nga proseso which is dapat magpasaka gid sang formal complaint. Kahapon diri makahalungos ko nga aksidente no diri sa amon sa Banwasang Pontevedra kay man dira sa may National Highway sa Barangay Binuntukan may isa ka van ang pasahero nga van nga iya sang Lady Maldita nga may biyahe Rojas City to Estancia Iloilo ang bumunggo sa isa ka puno sang mangga sa ugsaran sa isa ka panimalay kung sa diin gani patay ang driver kag duha ka mga bystanders ang sobra na pulo ka mga pasahero sini ang waaya sang na-record nga napatay kag padayon sa karon nga ginabulong sa naglain-laing ospital diri sa amon nga probinsya. Ang napatay iya nga duha ka bilog nga bystanders
Ang isa amo ni ang nagabantay gid lamang sang salakyan man sa kilid sang kalsada, kag ang isa amo ini nga isa sa mga nagatambay sa idalom sang puno sang mangga. Nagay istorya to posible ay isang gulpi lang to bumulhog ang van sa ilang ginakamtangan. Posible nga wala siya makadalagan gilayon ni sa hiluway nga lugar kag didto gani na bungguan sa amo nga lugar. Panawagan diri sa mga pamilya sang biktima sa tag-iya ining van nga buligan sila sa pagpalubong na kag sa iban nga ospital sa mga nag-angkon sang kapilasan sa ilang nga lawas. Ang pinakabata nga biktima nga napilasan si ang 11 months old no nga bata kung sa gani dala no bit sang iya nga iloy samtang ara sa puno sang mangga nga nagatulo tampay. Ginapahayag diri nga sang antes pa man sila nakaabot sa barangay Binuntukan, nagpunto ang van sa may barangay Bailan pa lang kag nagpahayag ang driver nga nagpangihilang siya kay man sa nakasurvive nga pasahero, medyo madugay ang pagbalik sang amo nga driver sa amo nga van. Kag dito na lang gani sa barangay Binuntukan na sila nagikis-ikis ang amo nga van kag nagpulupahigad ang driver kag nadulaan nato dayon sang kontrol sa manubela kag didto bumunggo sa amo nga puno sang mangga. Dead on arrival ang tatlo ka mga persona nga ginakilala gani no nga sanday ang driver sang van nga si George Acunin, 61 anyos, kag ining nagabantay sang salakyan nga si Alinalin Ernesto, 32 anyos, sang barangay San Esteban sa Banwasang Pilar, kag ining isa sa mga nagatulog tambay sa dalom sang puno sang mangga nga si Teach Lovel Villariz, 45 anyos. Padayon pa sa karon kung ano gitala ang gintunaan sang aksidente kay man may ginapahayag diri alegasyon nga posible ginatake sa iyang nga banatian ang driver sang amo nga van. Amo na ni so far mga balita diri sa amon syudad kag bugas nga probinsya sang Capiz. Balik simo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Formal na diri nga ginproklamar ang mga bag-o nga set sa mga elected officials diri sa Maya, syudad sang Iloilo and also sa probinsya sang Iloilo. Kung sa diin na 100% na nga natapos diri ang inisipay sang mga boto. Diri sa may Iloilo City, maging pangunahan ini na daya Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda, si Iloilo City Mayor Jari Tranyas, kag si Iloilo Vice Mayor Jeffrey Ganzona. Ang mga senador man diri nga mga nagdala or mga konsehala nga nagdalaog diri sa may syudad sang Iloilo ang proklamar naman sa may bahin sa may probinsya sang Iloilo. Ginproklamar naman actually ang si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. bilang re-elected governor sang probinsya sang Iloilo. Ari man diri ginproklamar man ang vice gobernador kung sa diin wala niya sang kasumpong si Vice Governor Christine Tingting Garin. Pilaman sa mga mga re-elected officials man ang ginproklamar naman sa may bahin sa probinsya sang Iloilo. Sa pihak nga bahin, nagpasalamat diri sa Bombo Radio Philippines si elected sangguniang bayan member Richard Esposo sang Banwaya sang Miag-Awa. Kag tinagapati diri si SB Esposo, si sangguniang bayan na member SB Esposo nga ti dako gid ang nabulig para sa iyang kadalagan nga nanging kabahin siya sang #1 radio network in the country. Kung sa diin hatagan siya sang kahigayunan nga mabatian sa kahanginan ilabi na sang mga pumuloyo sang Miag-Awa. Sa iban pa namon diri nga mga balita, bisan pati nga hayag na niya ang pagpangbaklanay sang boto sa nagligad nga inadlaw sa bahin sang Police Regional Office 6, isa lang gid ka complaint ang ilang nga nabaton may kaangtanan sa vote buying. Iniya sa bilog na niya nga dalagan sang national kag sang local elections. Digin pahayag dariya sang Police Regional Office 6 nga ang nagpadala lang gid lamang sa ila sang complaint o kon reklamo amo ang mayoral candidate sa Banwa sang Miag-Awa. Digin respondihan man ni actually sa mga katapo sa Miag-Awa Municipal Police Station
Apanti wala man sila kunuyasang may naaktuhan. Ginrespondihan Manila ang pila ka mga banwa dari sa may probinsya sang Iloilo bangod ngating ibanto mabutang ginahamtang sa may mga resort kati nagdinugok tuya ang mga tawo. Ga-traffic mo nga lagyan dari sa amon sa may probinsya sang Iloilo. Bisan pa nga may mga pictures and videos na hanggang pang post online o galing kay ti syempre iniya ang proseso sang aton nga mga kapulisan nga dapat may formal complaint halinya sa tag-reklamo. Tikundiraya sa may Bacolod, Bomboando, Kabudlay, gidya si Mayor Bing Magbaton sang iyang kapirdihan, tidariya gani sa amon, sa may Gimaras naman niya, daw ano na lang niya guro kasubo ay hanang ginabatyag sa nagpadalagan dari sa pagka-bise alkalde sa may San Lorenzo, Gimaras na si Wilby Denila nga may ara sang 6,933 votes. Dayon, ang iyang kasumpong among incumbent vice mayor si June Cordero may 6,935 lang. Ti duha lang gidya kaboto ang abanse. Di sinuayan tong duhas nga iya pa kuntani pala nga boto pero ti basi nagtipyok ta na to. Ang ginaseling na siguro to sa supporters niya ti kanugon gid bomboan. Grabe no, duha ang abanse. Subot ang balon, bag-o ang vice mayor Bombolense. Actually, ang nagdaog dari amo ang incumbent. Re-elect. Grabe man no. Duha ang abanse sus do. Kung magduha nga banse, do hindi ka gurok tulog mambal nga amo ginang ginahambal Bombolense, Bombo Radio Western Visayas nga importante gidyang isa ka boto sang tawo. So dapat kung ikaw botante kung ano na maboto kagidya kay very very important sa subong nga eleksyon. Kadamo man sa mga nagkalanabo Bombolense, Bombo Radio Western Visayas nga mga unexpected bala nga may ara gali nga dako nga tawo nga incumbent kadagid pwede ka man niya nga mapierde kay ti eleksyon niya mo ang pinakagamhanan diri ang mga pumuluyo mo nga magbutar sa imo Bombolense. Ti amo gid ang nakasalalay sa sa punta sang marker sang tion to sang Mayo 9 nga eleksyon kay nakasalalay syempre sa mga botante. Ti ini subungo nga ginatun-an diri sang abogado man sang mayoral candidate nga si Wilmy Denila nga matun-an anay sang iyang abogado kung protesta sila sa duha ka boto nga ginapierde diri or nakulangan abi sa batokya sa boto sang incumbent vice mayor nga si June Cordero. Dingaton lang man diri actually bisan payat sa mga nagkalapierde o kun sa mga sa mga nagdalaog nga kuntani bala bisan na pierde sila padayon sa gyapon ang pagserbisyo sa mga pumuloyo. Labi na gid sa mga nagdalaog nga ang tanan nila kuntani nga ginpromesa matupa man Bombo Radio Kalibo. Yes, tama ka gid dira Bombolense kay at the end of the day that's the game of politics, no? Kinahanglan gid naton nga batunon ano man gid man ang maging resulta kay syempre we have to accept nga diri sa aton nga pungsod demokrasya taya kag boses ang publiko ang dapat nga manaog or magadaog Bombolense. Amogid kagti sa inyo dira gani sa Kalibo may nagapanawagan nga ti kuntani hindi lang pagkakason ang PCGG sa Marcos administration kag amo man ina ang kalabanan mga panawagan sang aton nga mga pumuloyo. Iniya ang tion bangod nga ti perti na gidya ka hindi na ya malagas pa ni Vice President Leni Robredo ang ining number of votes nga nakuha ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Tikabay pa nga sa mga nagaseling niya, may mga kritiko abi ang ining si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kabay pa nga pamatud-an niya nga sala lang ang mga pumuloyo. Bombo Radio Rojas. Amo na ta ang karon nga galakta Bombo Lindsay, no? Pero sa kampo naman niya sang mga kagamping iniyara man niya sang nagabaton na sang ilang kapaslawan kag ang pagbaton sang kapaslawan isa ka senyales nga nagabato gid no na fight sa gihapon no kag isa ina ka senyales nga positibo ang imo iya nga pananawan sa mga nagakainabo man ni Bombo Lindsay kay man ti politika amo ginaya may pierde
may daog. Pero at the end of the day, ang tinutuyo inyo, klariho gid lamang nga mapaumuan ang isa ka lugar diri sa aton nga pungsod Pilipinas sa Ibombo Lindsay. Amo gid, bisan ordinaryo kaya nga tawo wala ka man daraya sa politika, mapadayon, magapadayon man sa gyapon ang imo ya nga pag serbisyo. Isa na sa mga nasaling ni Vice President Leni Robredo nga ti bisan niya nga wala siya nagdaog, magapadayon siya sa gyapon sa pagbulig sa mga pumuluyo. Sige lang, alam na gid ang akon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madam. Sige. When kita yung mga kabina manabilin nga tiyempo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second. Sa gihapon, ako ang inyong alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalipas sa takna ng alas 6 saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes petsa 12 na kita sa bulan sang Mayo tuig 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines. Sa balita lokal, pila ka mga miyembro sang Grupo Progreso magasuporta kay Leonardia kung ini ang mag-file sang electoral protest. Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez, aminado nga masakit ang kamatuoran para kay Leonardia. Samtang Governor Bong Lacson nagalaom sang mas madami nga relasyon sa bahin sa Kapitolyo kag Bacolod City sa idalom ni Albi Benitez. Mayor Bing Leonardia nagtukod sang post-election cleanup committee. Sa aton balita national, election o kung special elections patigayunon sa 14 ka mga kabarangayan sa Lanao del Sur patapos ang gindeklara sa COMELEC ang failure of elections. Davao City Mayor Sara Duterte nagpasugot nga mga sekretary sa Department of Education suno kay Bongbong Marcos. Announcement naman ni Marcos angos sa appointment ni Sara Duterte sa DepEd. Gin-welcome ni Secretary Leonor Briones. China kay Estados Unidos nag-congratulate kay Bongbong Marcos. Balita International, Russian soldier na tala na nga magtindog sa trial bangod sa kamatayan sa 62 anyos ka lalaki sa Ukraine. Fact sheet sa Taiwan ginedit sang US State Department. Balita sa negosyo, investors kag business group nagapangita sang mas maatag nga plano sa ekonomiya. Sa balita sa hinampang, Francine Padeos nakakuha sang unang gold medal sang Pilipinas sa 31st South Asian Games. Samtang balita sa entertainment naman, make-up artist kag stylist nga si Fanny Serrano. Gindumdum sa mga celebrities kasunod sa iya sini nga pagtaliwan. Sa balita espesyal, nagpakilala nga spiritual leader sa Tunisia, ginaresto bangod sa modos nga pagbulong paagi sa sex.
Amoy ito mga kabombo aton si mga headlines. Kagaron, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapahunan nga mga balita lokal upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa aton balita lokal, suportado ni Bacolod City Councilor Renesito Lovero ang desisyon ni outgoing Mayor Evelio Bing Lunadia kung ini ang mag-file sa election protest na tuwi sa nangin resulta sa 2022 elections. Manumduman nga nagpagwa sang statement si Lunadia nga ginatunaan naman sang o kung ginatunan sang legal team sang Grupo Progreso kung ano ang mga mahimo pang remedies kung kaangot naman sa pag-check sang vote counting machines o kung VCMs nga gingamit sa syudad. Ini ang kasunod naman sa pagluto sa iya sang challenger na si Mayor-elect Albi Benitez sa abanse nga nagadangat sa 65,000 votes. Nagapati si Novero nga hindi magahimo sa tikang si Lunadia kung wala ini sa nagakaigo nga factual and legal basis. Sunod sa kay Novero, suportahan sa niya ang desisyon ni Lunadia kung ini ang mag-file sang election protest. Apang aminado man ini nga hindi niya sigurado kung ano ang mga punto nga ginakwestiyon sa outgoing mayor. Aminado ini nga hindi mapatihan ang gap sa boto sa duwa ka magkasumpong. Patag sini nga nagakadapat lamang nga ipamangkot ang mga isyu nga nagakinahanglan sa pagpatag o kon klarifikasyon. Hindi man magpati ang konsehal nga akig ang mga bakulodnon kay Mayor Bing bangod sa ila mga ginabuhat nga paglibot, malipayon man nga nagapalapit ang mga tao sa alkalde. Wala man ini sa nakita ng indikasyon nga malayo ang buot sa mga pumuloy kay Lunadia, labi na gid nga nagakapuno man ang mga dalanon sa malaba nga supporters sa ila ginpadigayon nga mga caravans o kon campaign activities. Bisan sino ang yara sa lugar ni Lunadia sunod sa konsehal, magapangayo gid ang maini sa patag bangod hindi man mapatihan ang resulta sa eleksyon. Apisar nga wala pa nakasugilanon ang outgoing mayor kay Councilor Novero, nagapati ang konsehal nga o kung nagasugilanon na ini sa iya personal nga abogado. I stand along with him. I believe nga hindi naman napag-ipapuro si Mayor Bing mga tikang pareho sinapon wala sa mga ginatanaw ng mga sufficienting mga factual and legal basis. I would be supportive sa iyang move. Ang gabay sa pagpagin ni Bacolod City Councilor Attorney Renesito Lovero. Kasunod sa aligasyon ni outgoing Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunadia nga gindaya ang resulta sang eleksyon kag nagapangita sang paagi nga matsikya ang mga vote counting machines kon VCMs, nagpagwa naman sang sabat ang kampo ni Mayor-elect Albi Benitez nga may imbukada nga the truth will set you free but first it will make you miserable. Pinagi sa tagpamaba sini nga si Attorney Bong Dilag. Nagpalabot man ang mga inisang pagpakig-unong kay Lunadia. Bangod nakahangop sila nga ang outgoing mayor ang nagulpihan pa sa resulta sang eleksyon. Hindi man bago para sa mga ini nga masami sa mga nagakalutos nga kandidato ang nagaantos ang kasakit kag kahuyanan nga matapos nga sila ang wala ginpili sa mga tawo nga ilaluyag dumalahan. Sa sulat ginatag man ni Dilag nga ginahangop nila ang ginabatsyag sang kasumpong kag hindi na mga ini magpanaog pa sa ila nga level. Matag suno kay Dilag nga ang pagpresentar sang plano kag mga programa sang panibago nga alkalde ang mas ginhakos sa mga bakulodnon nga nagalam sang pagbago o kon change. Sunod diri 171,893 ka mga bakulodnon ang naghatag sang ila nga boto pagsalig confidential mandate kay Albi Benitez kag ini ang maatag nga tingog sang mga pumuluyo. Gintapos naman sang abogado ang sulat sa statement nga the truth is painful. It hurts in the case 171,893 times. Suno kay Benitez, may kinamatarong si outgoing Mayor Bing Lunadia nga mag-file sang election protest. Suno siya, masakit ang kamatuoran kaysa kampanya pa lang, nabatsaga na sini ang pagpakita sa bugos nga pagsuporta sa mga pumuluyo. Nga garantiya sa kamatuoran nga siya ang yara sa winning side. Well, the truth hurts. It's their prerogative to do whatever they want. Bahala sila, no? But ang campaign period, napatsaga naman. People were coming out of the streets. Makita git sila sa bukos na suporta sa amon. So, I knew we were on the winning side. Ang kaban sa pagpayag ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez. Samtang ginproklamar naman kahapon sa Session Hall sa Sangguniang Palaluigan sa Negros Occidental
ang kadalagaan sang re-electionist officials nga sanday Governor Eugenio Jose Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer. Naproklamar naman na tanan nga mga nagdaog sa mga nagpapili sa mga pwesto sa gobyerno gikan sa 1st District tungtong sa 6th District diri sa probinsya sa Negros Occidental. Nagtambong man sa aktibidad sa Negros Occidental Provincial Capital ang Mayor-elect sa syudad sa Bacolod, Albi Benitez, nga anay 3rd District Representative sa probinsya agon nga magtamyaw sa mga nagdalalaog nga opisyal. Karon nga si Benitez na ang magapungko sa pinakabataas nga pwesto sa Bacolod City, nagalaom si Governor Lacson nga mag-isa na ang mga pagsulundan sa duha ka local government unit sa tiyon sa mga emerhensya kag krisis. Tuyo naman sa maini nga manginhilway ang pagsulundan sa probinsya kag syudad, bugod kapisan nga ang maini ang politically separated, hindi naman manigan nga geographically connected ang Bacolod City kag Negros Occidental. Dugang pa ni Governor Lacson nga ginalauman na niya na bisan sa mga aktibidades kag programa sa syudad sa Bacolod, mahimo nga masamiman ini nga imbitaron bilang representante sang probinsya. Of course, we expect more synergy. I think under Mayor-elect Albi Benitez, we can expect that the provincial government will always be invited in their programs and maybe in most of their meetings. So we're really excited and looking forward to that. Ang kabahin sa pagpag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Sa piyakabahin sa speech naman ni Vice Governor Ferrer, gipahayag man sini nga madugay na nila nga kaalyado si Mayor-elect Benitez. Sa pagpungko sang bagong alkalde, nagalauman ang vice-gobernador sang probinsya sa pagsanyog pa sang kooperasyon sa tunga sang syudad kag probinsya sa Negros Occidental. Adugang pa sining gilalauman naman nila ang pagkoopera sa mga programa kag proyekto sang Bacolod City kag Negros Occidental. The big thing is Mayor Albi is our ally. So there will be a big cooperation between the province and the Bacolod City. Albi is of course very close to us, especially the governor and your vice governor. So you have these operative programs and projects in the province and in Bacolod City. Ang pagpahayag ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Samtang gipasalig naman ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez nga sadto pa man luyag na sini nga makaangkon sang harmonious nga relasyon ang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Patag sini nga kinahanglan sa Bacolod ang Negros Occidental kag kasubong man nga kinahanglan sang probinsya ang syudad. Panugyan ni Benitez nga subong na ang tion agon nga magbuligay sa pagtrabaho ang duha ka LGU. Ever since gusto natin that between the province and Bacolod City, there is a good working, harmonious relationship. So, amo na ni siguro ang we can see that we will help each other. Bacolod needs the province needs Bacolod. We need each other. So, it's about time that we work together. Ang duga pagpahayag ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez. Ginkalipay nila Castellana Mayor Romayla Nicor mangilimutan nga ginahatagan ini sang kahigayonan sa mga pumuluyo nga makaserbe sa ikatatlo kag ulihi nga termino bilang alkalde sa Banwa. Sunod sa alkalde ang pagbutar sa iya sa mga pumuluyo sang La Castellana. Ang resulta man sang iya nga mga binuhatan. Dugang pa sini nga halos adlaw-adlaw siya nga nagalibot sa Banwa kag nagasaka man ini sa mga nabukid nga bahin agud niya maghatag sang bulig sa mga pumuluyo. Kasumpong sini sa pagkaalkalde ang iya nakaligad nga Vice Mayor nga si Nene Vera. Sa piyak nga bahin, running mate naman sini kag kasubong man nga nagdaog. Ang iya nga amay nga si Bordig Nicor nga anay alkalde man sa Banwa kag mabaskog na ang ligasiya. Patag sang alkalde nga makita man ang development sa Banwa kag nakita sa mga tawo nga sila ang sincero sa pagserbisyo. Sunod diri effortless na sa iya nga amay. Ang pagdaog bangod nagtatak na ini sa tagipuson sa mga pumuluyo ilabi na nga 28 katuig na ini nga nagserbe sa Banwa. Samtang 24 katuig naman sa kabilugan sini nga karera sa public service. Patag sini nga sa ila nga slate, 7 sila ang ginbuligan sa Iglesia ni Cristo kag wala na dalang iya amay apang nahimo gyapon sini nga makaganar sang abanse nga 3,000 ka boto. Apisar nga sila ang father and daughter tandem. Patag ni mga limutan niya ang mga pumuluyo ang wala nagapili santo sa apelyido kundi sa hinimuan. Pamatuod mapasinisang nga sang alkalde sadto ang iya nga amay. Siyang nakaagi man nga wala magdaog sa iya pagpapili bilang konsehal, samtang sa nakaligad niya siyang nagapamuno sa Banwa. Ang utod sini ang nagapapili sa barangay elections sang wala man nagdaog sang 2019.
history man isang Nakasiliana nga father and daughter daw tandem sa family bala. So sa Nakasiliana is gini ng serbisyo nga dapat ara kagid visible ka tapos mabuli ka in times of emergency kung may dalaganan sila para na iya sa nag-obra. Hindi iya nga sa apelido. Kay maski ni Cor pa na siya kung tamaran sa kagula sa serbisyo I think hindi man sa pagbutuon sa pamuluyo. Ang kaban sa pagpahayag nila Castellana Mayor Romayla Nicor mangilimutan. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo, kag dugang nga balita lokal. Napagwa sa Executive Order number 24 series of 2022 si outgoing Bacolod City Mayor Evelio Bing Lerdia nga nagatukod sa post-election cleanup committee sa syudad sa Bacolod. Santo sa EO, matapos ang nangin local and national elections sang Mayo 9, ang mga nagalapta nga campaign materials ang dapat nga mapalos na agod nga mabalik sa normal ang dagway sa syudad. Ginhuman naman sa alkalde ang komitiba agod nga mangin madasig ang pagtinlo sa mga dalanon sa syudad kasubong man sa mga pader pati na ang mga sabahin sa pribadong establishmento kag puloy-an na napuno sa mga campaign materials humalin sa nagsugo ng local campaign period sa Marso 25. Si Mayor Lerdia man mismo ang magatindog nga chairperson, co-chairperson si Vice Mayor Elcid Familiaran, samtang action officer naman si City Administrator Attorney Edward Joseph Quanzing. Maging katapo man sa komitiba sa Acting Secretary to the Mayor Maria Victoria Pareñas, City Engineer Aladino Agbones, General Services Office Head Hilda Luisma, OIC Department of Public Services Ramil Palalon, City Legal Office Attorney Reuben Mical Sabig, kag Public Information Office. Magluwas sa pagsiguro sang madasig nga pagtinlo sa mga campaign materials sa syudad, ang komitiba ang magakoordinar man sa presidente sang Liga ng mga Barangay kag Sangguniang Kabataan agud nga makabulig sa pagpanigayon sa pagpaninlo sa nagkailangan nga barangay. Magakoordinar man ang mga ini sa garbage collection contractor nga IPM Services para sa pagbulig sa paghakot kag pagkolekta sa mga campaign materials. Pahibaloon man sa komitiba ang mga nagapanag-iya o kon representative sa pribado nga propiedad sa tiyon nga ang campaign materials ay yara sa ila nga mga pader. Pilason ng anay suspect sa pagpangluthang patay sa isa ka panday sang tinalikdan nga bulan sa Abada Sky, Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Matapos nga ini ang may panibag-o naman nga nakaengkwentro nga nagluthang naman sa iya. Ang biktimang kilala kay Daryl Daza nga nakaangkon sang samad sa kamot tugas ang pagtiro kung sa diin ang bala ang naglapo sa iya nga paa. Ang suspetsadong kilala naman kay Elizer Liahon alias Pane, 42 anyos nga nagapabilin sa karon nga at large. Suno sa mga residente sa lugar, 4 kalupok ang ilang nabatian. Suno kay Barangay Kagawad Elizalde Benedicto, si Daza ang suspetsado sa pagtiro patay sa panday nga si Edgar Jan Mendoza, 36 anyos kasunod sang komprontasyon sang Abril 3. Madunduman sadto nga ginbato ni Daza ang balay sang ugangan ni Mendoza. Gani siya ang ginsaway sinitugtob sa iya na ini nga gindumtan ka ginluthang. Wala naman ini mapreso matapos nga wala ginpasakaan sang kaso. Apang sunod sa Barangay Kagawad, si Daza ang kilala nga kawatan sa Abada Sky kag madamo man ini sang mga naagrabyado. Dugang pa ni Benedicto nga sang nakaligad lang nga semana may gintampa si Daza nga babayi, gani siya ang ginpriso kag sang Martes Mayo 10 lang nakagwa. Payag sang Kagawad nga namutikan sang suspitsado nga siya naman ang ginatarget ni Daza, gani iya na lang ini nga ginunahan agud nga proteksyonan ng kogalingon. Sa piya kabahin aligasyon sa mga residente nga nakawitness sa insidente nga may armas luthang man nga ginahuptan si Daza. Apang suno kay Benedicto, wala sila sang na-recover nga armas luthang sa nagresponder sa lugar. Nagapadayon naman sa karon ang investigasyon sa Bacolod Police Station 7 sa kaso kag padayon man nga ginapangita ang nagpalagyo nga suspetsado. Nakita naman sa atraso, itiro na naman siya. Daryl Daza, inimi number 1 ginadisya sa Abada. Ang suspect daw, buot man niya nga tao, Elizer Liahon, 32 anyos, nadriman ka pulis sa Abada Sky. Tungod balaguro sa kadamo na sa ginahimo niya nga sala, mangkot-mangkoto, daw ginatarget sa nga patrol man si Elizer, giunahan na lang siya. Ang kabayan sa pagpahayag ni Barangay Kagawad Elizalde Benedicto sa Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Samtang ginahulat na lamang sa mga kapulisan ng warrant of arrest ni Daza. Agud nga ini ang maaresto pagkagwa sini sa ospital bangod sa kaso sini nga pagluthang patay kay Mendoza. Suno kay Police Captain Elmer Bonilla,
Station Commander sa Bacolod Police Station 7, may kaso nga theft sadto si Daza, apang iya ini nga ginserbihan sa presuhan. May kaso man ini agod sa angot sa pagpatay kay Mendoza, kag sa karon ila pang ginahulat ang warrant of arrest agod nga siya ang maaresto. Samtang sunod sa hepe, duha ka mga persona ang ginalantaw nga nagtiro kay Daza, kag ginalantaw nga may kaangtanan sa iya nga mga nahimuan sang atraso ang mga suspetsado. Way pa sa gyapon na dakpati ginahulat naton nga magwa nga warrant of arrest kay ti magwa na sang warrant of arrest kag nara sa gyapon sa ospital iserban na naton gyapon. Previously may kaso ni sa di theft sa eskwelahan kaling kay daw na serbisyohan niya man then naman waiting kita sa magwa ni nga kaso sa iyang murder. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 7. Sa anong kinapusan nga balita lokal, ginhatagan sa Victoria City Police Station sa nagakaigo nga paglubong ay sa kalalaki nga lapsag nga nasapuan sa ginlubong sa likod sang patio sa syudad sa Victoria. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo, ang hepe sa Victoria City Police Station, nakitaan sang caretaker sa St. Joseph Public Cemetery sa Hacienda Felisa, Barangay 8 sa syudad sa Victoria, ang tatlo ka mga lalaki nga nagakutkot sa likod sang patio kag natingalay ni magudula sila nakapangayo sang permiso. Paghalin sa mainig, gikatuan sang caretaker ang lugar, ang nakitaan nga may nagalabaw nga karton. Sang iya inigin bukad, nakitaan sini ang bangkay sa isa kalapsag nga bata nga may pusod pa kag nakaklip. Sunod sa kay Fajardo, nagpalapit naman ang iloy nga menor de edad sa police station kag nag-ako nga iya ini bata. Santo sa iya pahayag, Mayo 8 sa ginbunag sini ang lapsag, apang ini ang nadulaan sang kabuhi. Bagon nga wala sila sa ikasarang nga magpalubong kamatagan sa diswente nga burial, amo ini ang ila ginhimo ang atikang. Gisabat naman sa Victoria sa City Police Station ang pagpalubong sa nasamit nga lapsag. At sa karon ginatumod pa sa kapulisan kung sino ang tatlo ka mga persona nga nagkutkot sa likod sang patio kag nagmato-mato lubong, apisar nga wala sang permiso. St. Joseph Public Cemetery located in Hacienda, Felicia. Ongoing yung investigation namin, hindi pa namin na-identified yung tinutukoy dito ng mga naglibing. Pumunta sila dito sa police station together with her mother, no? Mother siyang bata, kag yung mother niya. Ang kabay sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo, hepe sa Victoria City Police Station. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kamoy ato mga kaundan sa ato nagapauna nga mga balita lokal. Sa bahin naman sa mga detalye sa ato nagapauna nga mga balita national, kaiban pa nga mga dalalagko nga mga balita aton panubalikan. Pagkatapos, gilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad. Di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new Bombo Radio Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takla alas 6 aga mga kabombo. Kagkaroon, lito kita sa mga detalye na sa ato nagapanguna nga balita national. Patagayunon ang special election sa 14 ka mga kabaranggayan sa 3 ka mga munisipalidad sa Lanao del Sur matapos gindeklara sa Commission on Elections sa COMELEC ang failure of elections sa nasabit nga mga areas. Santo sa excerpt nagikan sa minutes sa sesyon sa COMELEC nagipadagayon sa Mayo 10. Gideklarar ang failure of elections sa may barangay Ragayan sa Banwasang Butig, barangay Pindulunan sa Banwasang Binindayan, kag 12 ka mga kabarangay sa Banwasang Tubaran nga gilakipan sang Tangkal, Datumanong, Giarong, Bagyangon, Wago, Malaganding, Gadungan, Riantaran, Pagalamatan, Minda Munag, Paiguday, Bembataan, kag Metadikop. Patagayuno naman ang special election sa malugar nga covered sang declaration of failure of election sa Mayo 15, 2022 kung sa petsa gilalantaw sang Honorable NBank nga nagakaigo. Ginaprobahan naman sang COMELEC ang designation sa mga personal nagikan sa Philippine National Police bilang Special Board of Election Inspectors sa pagpatigayon sang special elections. Sa Butig, gingkawat sa mga armadong lalaki ay isa ka vote counting machine ka mga balota sang Mayo 9, rason ko nga ang nauntat ang balloting exercise sa isa ka presinto sa Butig Central School. Ginpahayag ni Presidential Frontrunner kaganay Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nagpasugot si Vice Presidential Candidate kag Davao City Mayor Sara Duterte sa iya nga pag-appoint diri bilang Secretary sang Department of Education sa iya nga mangin administrasyon. Sa press statement nga ginpagwa ni Marcos, nagapati ini nga siyang otorisado na nga mag-anunsyar sa 11 nga nominee nga igapasa sa Commission on Appointments kung siya ang magaproklamar na kag ini amo ang incoming Vice President nga amo ang mangin Secretary sang DepEd. Suno kay Marcos, ginpamangkot sini ang iyang running mate kung luyag pa sini nga magpamuno sa DepEd apisar nga nakahibalo ini nga mabudlay ang nasambit nga trabaho apang nagpasugot man si Duterte Carpio. Gindugang man sini nga isa ka iloy si Duterte Carpio. Gani nakahibalo ini nga luyag sang masunod nga Vice Presidente nga well-trained and well-educated ang iyang mga kabataan. I think I am already authorized to announce the first nominee that we will be giving to the Commission on Appointments when the time comes, should I be proclaimed. And that is that our incoming Vice President has agreed to take the brief of Department of Education. So si Inday Sara, tinanong ko sa kanya kung kaya niya yung trabaho dahil mahirap ang trabaho ng Secretary of Education. Pero nag-agree naman siya at palagay ko kasama na dyan dahil she is a mother and she wants to make sure that her children are well trained and well educated. And that's the best motivation that we can hope for. Ang kabayan sa pagpahayag ni Presidential Frontrunner Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang gina-welcome naman ni Education Secretary Leonor Briones ang nasamit nga anunsyo kay nagalam sang smooth nga transition sa ahensya. Suno kay Briones, handa ini kag ang Department of Education o kon DepEd nga magtrabaho sa idalam sang team ni Duterte Carpio para sa matawhay nga transition sa liderato sang DepEd. Suno sa iya ila iga-turnover ang Basic Education Plan 2030
ang 11 kahigayonan niyang outgoing administration ang magabilin sang isa ka medium-term plan. Kampante man ini nga ang DepEd ang mabutang sa maayo nga kamot kaya ginaantisipar ang pagpadayon sa ila nasuguran. Samtang gipahayag pa ni presidential frontrunner kag anay Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga siya ang hindi dapat paghusgaran santo sa iyang mga ancestors kundi sa iyang mga ginahimo. Ini ang mensahe ni Marcos sa kalibutan sunod sa iya tagpamaba kadungan naman sa panguna sang anay bata sa diktador sa May 9 presidential race. Sunod sa kay Rodriguez bangod sa masobra 98% nga naisip na nga boto ka masobra 16 milyones nga abanse, mapatian na sa matag ang tingog sa mga pumuluyo. Sunod sa iya ini ang kadalagaan para sa tanan nga Filipino kag para sa demokrasya. Sa mga nagboto kay Bongbong sunod sa kay Rodriguez kasubong man sa mga wala, nagpromisa si Marcos Jr. nga siya ang mangin presidente para sa tanan nga Filipino. Tinutuyo sini ang magpangita sa common ground sa tunga sa political divides kag magbinuligay agon nga mag-isa ang pungsod. Gindugang man sini nga gilalauman ni Bongbong ang pagtrabaho sa Pilipinas kaupod ang mga international partners kag organizations agon nga ma-address ang mga critical issues nga ginapatubang sa pungsod. Si Marcos ang nagserbe sa provincial government kag lunsay houses ang Kongreso. Nagpadalagan ini bilang Vice Presidente sa 2016 apang siya ang napierde kay Vice President Leni Robredo. Sa Miyerkules ginpakigbahin ni Marcos sa mga litrato sa iya pagbisita sa lubngan sa iya amay sa libingan ng mga bayani. Kag sa ato ng katapusan nga balita national, gayong congratulate ang China. Kag iban pa nga nasyon ng Pilipinas sa smooth nga pagpatigan sang May 9 elections. Samtang nagpanawagan naman ang Malacanang sang healing kag unity. Suno kay Malacanang spokesman Martin Nandanar, nakahambal na mga Filipino kag ang tion nga magpaayo kag mag-isa bilang isa ka nasyon kag isa ka mga pumuluyo. Suno sa iya samtang ginahulat pa ang opisyal kag final results. Ila nakita niya ang political exercise sini nga tuig ang nagapakita sang kusog sang ila democratic system kag mga institutions. Samtang congratulate naman sang China ang Pilipinas sa smooth presidential elections. Suno kay Foreign Ministry spokesperson Zhao Lijian. Gin-congratulate man sini ang mga nagpanguna nga mga kandidato. Sunod sa opisyal ang China ang magapadayon sa pagtrabaho kaupod ng Pilipinas agad nga mapabilin ang committed sa good neighborliness kag pag-abyanay. Maga-focus sa post-COVID growth, i-expand ang win-win cooperation kag magpadulong sa dungan nga benepisyo sa mga pumuluyo sang duwa ka pungsod. Samtang congratulate man ni US Secretary of State Antony Blinken si Philippine President-elect Ferdinand Marcos nga nagpromisa sa makusog nga tay sa bata sang anay diktador apang magapromote man sang tawhanon nga kinamatarong. Sa congratulatory statement ni Blinken, nagalaom sila nga makatrabaho si President-elect Marcos agad niya makapakusog ang alliance sa tunga sang Estados Unidos sang Pilipinas. Philippine Standard Time, 33 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo, kagkaroon liton kita. Sa ato nagapaunang nga balita sa luwas sang pungsod, ginanunsya sa Ukraine ang 11 nga Russian nga soldado nga natalana nga magtindog sa trial bago sa kamatayon sa ika-62 anyos nga lalaki sa Sumy region sa Ukraine. Sunod sa statement, aging publish naman sa Prosecutor General's Office sa pungsod. Sunod sa Prosecutor General's Office, nag-file ini isang indictment batok kay Vadim Shishimarin, ang commander sa Military Unit 32010 4th Tank kan Timofrov Division sa Moscow region. Ginaligar sa investigasyon nga ang 21 anyos nga Russian ang nagpatay sa isa ka 62 anyos nga residente nga wala sang armas kang nagasakay sa bisikleta sa dalanon sa Chupakivka sa Sumy region sa Pebrero 28. Sunod sa statement, nagpadulong ang Russian forces sa barangay gamit ang gingkawat nila nga salakyan. Samtang nagabiyahe, nakitaan sa maini ang lalaki nga nagasakay sa bisikleta papauli kag nagaistorya sa telepono. Isa sa mga Russians ang nagmando sa isa ka sergeant nga patyon ang sibilyan agud hindi ini mag-report sa Ukrainian Army. Ginparakan sang luthang ni Shishimarin
ang ulo sang residente gamit ang Kalashnikov rifle nagikan sa bukas nga bintana sa salakyan santo sa alegasyon sang prosecutors. Sa karon, nakakustodiya na si Marin kag nakatipon na ang mga prosecutors kag SBU investigators sa mga ebidensya sa iyang involvement sa paglapas sang lagi kag kostumbre sa bahin sang gera. Kag sa katapusan nga balita international, ginislan sang US State Department ang wording sa fact sheet kaya ginpahayag nga ang relasyon sini sa Taiwan. Isa katika nga nagaduso sang kaakig nagikan sa Beijing nga nagaklaim sang soberanya sini sa self-ruled island. Ang latest development ang nagtugas ang dugang nga mga spekulasyon nga ang gobyerno ni Joe Biden ang ginabuslutan ang One China policy agud i-counter ang Beijing. Sa isa ka update sa fact sheet sa US-Taiwan ties nga ginpost sa website sang Miyerkules, ginukas ang State Department ang portion sang una nga paragraph nga nagapahayag nga ang joint communique ang ginpermahan kaupod ang Beijing sang 1979. Ang ginakilala sang Estados Unidos ang gobyerno sang People's Republic of China bilang nagaisahanon nga legal government sa China. Kaya gina-acknowledge ang Chinese position nga may isa lamang ka China kaya ang Taiwan ang kabahin sa China. Ginpanas man sini ang isa ka statement nga nagikan sa ikaduha nga paragraph sa 2018. Fact sheet nga nakadeklarar sang long-time positions nga ang US ang wala ginasuportahan ng independence ng Taiwan. Sa bago nga version, ginpalakpakan sang State Department ang Taiwan sa pagpanguna sang demokrasya kag isa ka technological powerhouse sa ginpahayag nga ini ang key-US partner sa Indo-Pacific. Naga-share sang kaangay nga values, madalom nga commercial ka economic links kag makusog nga people to people ties. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, mas maatag nga plano sa ekonomiya ang ginapangita sa karon sang pila ka mga investors sa business group sa pagsulod sang bag-o nga administrasyon. Sunod sa ila, wala nakigbahin sa kalabanan nga presidential debate sa interview si presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gani wala sila nakahibalo sang detalye sang economic policy sini. Sunod sa mga investors sa business group, may mga plano kag promesa nga nakapost sa social media apang hindi matag ang detalye sa mga ini. Sunod sa economist nga si Nicolas Mapa sang ING Bank, medyo nagakahangawa ang investor community apang nagalaom sila sang positibo nga tikang nagikan kay Marcos. Sa karon ilang pang ginahulat ang dugang nga detalye sa mga plano ni Marcos sa ekonomiya. Suno man kay Sandra Araulio, Chief Investment Office sang ATR Asset Management, nagakahangawa ini bilang investor bangod wala sini nagakabatian kung ano ang mga plano ni Marcos. Sunod sa ila, importante ang mag-appoint sang masunod nga presidente sang insakto kag kwalipikado nga mga tawo sa nagkalain-lain nga mga posisyon sa gobyerno, ilabi na sa economic team. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 52 pesos and 40 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 60 pesos and 67 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 67 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 13 pesos and 97 centavos. Samtang ang Euro may baylo nga 55 pesos and 19 centavos. Samtang sa average naman nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petronas stations, ang unleaded ang nagabalor sang 73 pesos and 55 centavos. Tubtub 74 pesos and 54 centavos. Ang premium nagabalor sang 74 pesos and 30 centavos. Tubtub 78 pesos and 4 centavos. Ang diesel ang nagabalor sang 77 pesos and 93 centavos. Tubtub 80 pesos and 12 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, nakuha ni Francine Padillos ang 11 gold medal sa Pilipinas sa 31st Southeast Asian Games matapos nga nangin madinlalagon sa Pinkak Silata Women's Cine o Artistic tunggal single final sang Miyerkules sa Bac Tu Lien Gymnasium sa Vietnam. Nalutos ang Filipina representative si Pospa Arum Sari sang Indonesia sa score nga 9.960, samtang si Arum Sari ang mayara sa 9.945. Nakuha man sang Pilipinas ang 8 kasigurado nga mga medalya bungod sa mga kickboxing athletes kung sa diin si Renalyn Dakil ang sigurado na nga makapauli sa silver medal, samtang sa hampang sini
sa negative 48 kag kilogram class semifinals ang Martes. Nagalaw ang pungsod nga madepensahan ang overall title sini sa 2019 edition nga mayara sang 149 gold, 117 silver kag 121 bronze medals. Samtaliton kita sa aton sinibalita sa entertainment. Ahay, nagtaliwan na ang makeup artist kag stylist nga si Fanny Serrano sa edad nga 72. Sunod sa iya bata nga si Martin Miranda, nagtaliwan na ang ila amay nga si Felix Mariano Fausto Jr. sa matudtod nga ngalan las 9 sang Martes ang gabi sa Manila sa ila puloy-an. Ang ila bilog nga pamilya ang nagapasalamat bangod madamo ang nagaselebrar sa iya kabuhi kag naghatag sang tribute kung paano sini gintandog ang tagipuson sa mga pumuluyo. Si Fanny Serrano o kung mas kilala bilang Tita Fanny ang nagsufre sang stroke sang Marso tuig 2021 kaginbutang sa life support. Matapos ang 2 ka bulan ang malapit sining abyan nga si megastar Sharon Cuneta ang nagpakigbahin nga siya ang nakapauli na sa ila pulian kag nagapaayo-ayo. Samtang apang nagadugay mas naglala ang ikayang lawas ni Serrano. Nagsugod si Serrano sa entertainment industry bilang tagabulig sa isa ka local salon sa Manila. Apang ang talento sini ang naghatag sa iya sa mga proyekto sa showbiz. Nakuha sini ang iya sini nga big break matapos nga nag-makeup sa film icon nga si Celia Rodriguez. Samtang sa ato man nga Bombo Health News, madali kita nga matintar nga magamit sang computer o kon cellphone antes magtulog. Kung kaisa gani, nagakatulugan kita nga hulid ang aton nga mga cellphones. Hindi maayo nga maanad kita nga nagahulid sang gadgets o kung nagapatuyo samtang nagascroll sa Facebook. Bangod ini ang mga devices nga naga-interfere sa aton nga tulog pagi sa suppress sang produksyon sang melatonin, ang natural hormones nga gina-release kada gabi agud nga makabatsyag kita sang kakapoy kag katuyo. Ini ang nagaresulta sang ginatawagan neurophysiologic arousal nga nagapataas ang feeling sang alertness imbis nga magpahuway na ang aton nga lawas. Ang biological clock sang ang mga adult ang nagasugod sang 24-hour sleep-wake cycle. Kung magbutlak ang adlaw, ang lawas ang nagaproduce ang cortisol, ang hormone nga nagapabugtaw kag nagapaalerto sa aton. Samtang nagatunod ang adlaw, ang lawas ang nagarelease naman sang hormones nga melatonin. Gani kita ang makabatsyag sang katuyo, ang electronic backlit devices. Kaangay sang cellphone, tablet, readers kag computers ang naga-emit sang short wavelength enriched light nga kilala bilang blue light. Ini ang naga-reduce o kung naga-delay sang natural production sang melatonin sa gabi kag nagapaatrasar sang aton nga katuyo. Ang mga tawo nga nagagamit sini ang mga devices samtang nagahigda ang hindi mag-angkon sang high quality sleep kag nagabatsyag sang kakapoy pagkasunod nga adlaw. Gani kung ikaw ang manugtulog na, ipalayo ang cellphone sa imong hiligdaan 1 ka oras antes ka magtulog. Mas maayo man nga panubuon ang daytime kag nighttime electronics use bangod ini ang may negative impact sa aton nga tulog kang isang mas malipot nga pagtulog. Gani makaangkon ka sang sleep deficiency. Samtang sa balita espesyal, hindi malikawan nga may mga tao nga nagapamintaha pinaagi sa paggamit sang pagtuluhan sang tao. Kaagay na lamang sa isa ka Tunisian nga self-proclaimed spiritual healer nga ginaresto sa Martes matapos sa report sa telebisyon nga nagapahay nga ginatos na ang mga nainto nga mga babayi sa suspetsado agon nga makighilawas sa iya. Ang lalaki ang gilaligan nga nagainganyo sa iya nga mga target nga ang pagpakighilawas sa iya ang makaayo sa ila sinigikan sa nilisari nga spiritual afflictions. Ini naman ang pamatudan kasunod sang footage nga sekreto nga gikuha sa isa ka journalist nga nagpakilala nga isa ka potensyal nga kliyente. Sunod sa kay Fatma Bukataya, ang spokeswoman sa Ariana Core sa Tunis suburbs, nga ang lalaki ang ginabisagaran na bangod nga sa makaduluda sining aktibidad sa social media. Antes pa man ang sambit nga report, ang lalaki nga nagapakilala nga si Bulga Kahuli sa Facebook ang gilaligan nagagamit sa social media agon nga makakita sa biktima. Santo naman sa report sa telebisyon, sarang sini nga makatabog o kon exercise ang black magic pinaagi sa pagpakighilawas kagarantisado ang resulta. Ginapasalig sini nga siya ang nakapaayo na sa kapin 900 ka mga kababainhan sa amo nga pamaagi. Ipahig sa suspetsado sa journalist nga sa amo nga gabi maghulid ang maini kag makasigurado ang kliyente nga 1,000% pa
nga magaayo ang sitwasyon sini. Matapos ang konsultasyon kung saan ginadiskusyonan ang problema sa lawas, ini ang ginatugyanan sa suspetsado nga magpaidam sa 14 sessions sang sex o kung pagpakigilawas kaupod sa iya sa balor nga 210 dinars o kung masobra 35,000 pesos. Isa sa ginaligar biktima sini ang 25 anyos sa estudyante nga nagapahay nga ginaabuso ini sa kaangay nga pamagi sa sulod na sang 3 katuig. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagaboy ito ang pagdulong naman sa inyo sa madalalag bag-o. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong daw Webes, petsa 12 na kita sa bulan sang Mayo tuig 2022. Kag standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Second Edition. Upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kag sabay naman sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukon nga tagpalamati, pagbasaw ni Bombo Daniel Lecciones, aton siningan news analysis, may tigulo pagkatapos sang eleksyon. Natapos na ang nasyonal kag lokal nga eleksyon. Ang mga tawo tapos na sa pagdesisyon. Ginpili ang tawo nga ila mga nauyon, ginbutar sa nagakaangay nga posisyon. Sa paglipas ang butuhay, mayara may nalipay, ang pamatyag nagsulhay, nagtawhay ang barangay. May ara man nagbakho, hindi mabaton ang natabo, napaslawan ang ila buko, mamuno sa ila pumuluyo. Sa pagtapos ang eleksyon, lain-lain ang mga sitwasyon, may naghugot nga relasyon, may naglainay nga balatyagon, may pamilya nga naghulugpong, agod sa himata magunong, mayara wala nagatulukay tadlong, lalisanay sa nahamutan, pakigbato ang kinamatarong. Sa paglipas na sang buluhaton, padayon na sa obligasyon, kalimtan ang malain nga aktwasyon, isulong ang kayuhan naton. Ang away politika dra na lang ngasta, hindi pag-iukot ang buot kag partida, pariho man lang ang tuyo kag kinaiya, ang magserbisyo sa aton banwa. Liwat nga maghugpong kag magpakalinong, ang tanan maghirupay kag magtarong at tubangon ang nagapadulong palangga sa pungsod itibong. Manginaktibo sa paghimanwa, magbuligay ang tagsa-tagsa, kauswagan ang punteriya, magpangabuhi sa hamungaya. Ang ini nga pangunahuna ang pananaawan ng ginpadala ni Joseph Arnido sang Bago City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi
Di mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 7 minutos ang nabilin, antas ang alas 7 saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Webes Petsa 12 sa bulan sang Mayo sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sang Webes ika-5 nga bulan sa mga year 2022. Sabong nga aga manginakaw po ng alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita hasta alas 7 ang atak na subong nga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod Calaquipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Tatlo kadlaw makaligad ang ining eleksyon sa Lunes. Ang mga kapolisan nato na baka to normal ang ilang sa ning operation. Although may ban pa nga mga police officers nga way pa man nakabalik sa ilang mother unit. Pagkatapos ng inaugmenta sa pila ka mga probinsya diri sa maya Western Visayas. Ilabi na mga halina diri sa maya Bacolod, Negros Occidental, agin na padala sa maya province of Iloilo. Bata padayon ang pag-implementar sa mga layin na to no kung pag-serve sa mga mandamiento de arresto. Kaya tiyabon na nga kabahin sa obligasyon sa mga miyembro ng Philippine National Police ang law enforcement. Diri sa ato sa maya Negros Occidental, pila naman ang mga wanted ng mga persona, ilabi na mga nagapangatubang sa kaso ng murder ang naaresto, pinaagi sa service ng warrant of arrest. Sa Piyakalinya with Bobo Grace din Nabaton. Bobo Grace, sa report. Come in. Bombo Erlin, isa ka 57 anyos nga ginakabig most wanted person sa kaso nga murder ang dakop no sa pagpamuno man sang hepe sang Hinubaan Municipal Police Station nga si Police Major John Ganzon na aresto ining si Rodolfo Rivera. Rodolfo Rivera, kag-residente sang Purok 14, Sitio Kawilan, Barangay Asya sa Banwa sang Hinubaan. Sa Bombo Erlin, ining arestado no ang ginpanaugan no sang warrant of arrest ni presiding judge RTC 6 branch 61 Honorable Rodney Magbanwa. So Bomardin ang iya sining bail no. So wala sang bail no ining suspect sa ato sa kaso nga murder. Okay. Wala na nabutang kung sinugin patay niya no, Bombo Grace? Wala, Bombo Erlin. Okay. Sige, asubong nga pa rin pang follow up sa itong shooting dira sa may Abada Sky. Siya ba nila patay, binagligad sa itong Panday. Balanda mo ni siya galing mga previews yung mga kaso? Yes, Bomberlin, ining si Dari Daza o kun alias Daryl, may-ari ni siya sang pila ka mga kaso, no? Una na dira ang robbery. Dason, may arapag sa police station 3, Bomberlin, kag ining present no amoning murder Bomberlin. So taga iba da Sky man to ang patay nagigad. Subong padayon ang investigation kay naka-escape ni ang mga suspetsado nga nagluthang sa iya. So kuan na karon sang dugang nga information kay base no posible may kaangtaran ini sa pag luthang no sa isada ka abyan niya man nga siyam nga nga suspetsado Bomberlin. Siya niya nga kilala bago nga namo siya kontra. Hindi nga kilala because tama kabuot. Duha man lang na yan mo, mabuot ka pagkilala sa imo sa mga pumuloyo sa inyo lugar o kung ikaw gina pinakasutil.
So, Baberlin, Mayo lang gid kay wala na siya natama, no? So, minor injury lang or minor lang yung ego ang iya sininga nadangatan. Okay, sige. Thank you, Gail. Mamo Grace. Yes, Pamberlin, ini si Bombo Grace din Labato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Gracelyn Labaton. Tras sa minuto sa Banwa ang nabilin antas sa ngalas sa shata sa aga. Ginahit so subong sa Commission on Elections sa gining pagpatikayon na sa special elections sa pila ka mga barangay dito sa Lanao del Sur. Pagkatapos nga gin-deklarar kahapon sa Commission on Elections nga mayara sa failure of elections diri sa mga kabarangayan sa may Tubaran, Binidayan, Kagabutig sa may Lanao del Sur. So 14 na tanan ka mga barangay ang gin-rekomendar nga patigayon na sa special elections base sa memorandum nga ginapagwa sa Commission on Elections pinaagi sa kaya Deputy Director Executive for Operations Chupisto El Nasa Jr. because mayara sang kinagamo dito. In fact, sang adlaw sang eleksyon na bala, iti kaluoy man sang pila ka mga voters dito sa may Mindanao, ang iban na ginagaw ang mga balota nila, ginpanggisi, panggasakit ang ining pila ka mga botante dito. So hindi mo maintindihan kung anong sitwasyon na sa sulod sa classroom. Daw mga mga elementary pupils bala nga nag-ilinaway. So ang kalabanan ng mga botante wala nakaboto. That is why nga ginadeklarar ang ining failure of elections. Ang special elections pati kayo nun sa 12 ka mga barangay sa Tubaran, Mayo 12, subong adlaw. Kagaysa naman na kabarangay sa Butig, Kagabinadayan na Lanao del Sur sa Domingo. That is May 15. Kabaya pang timas matawhaya na diri. I'm sure ang iga-deploy na diri bilang mga miyembro ng Board of Election Inspectors ang mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines. Kaya tilain man gidya ang respeto sa mga pumuluyo kung ang ato nagidyabalay ang mga state forces na nagabantay. It's either sa Armed Forces of the Philippines o kung sa Philippine National Police. But dito sa mga area sa Cotabato, pila patugan niya ka mga balota tong ginpangakuha sa mga kapolisan kagin pangagisi nila. Tidere sa memorandum, Armed Forces of the Philippines ang napaslawan nga mag-retrieve sini mga ginkawat nga mga balota sa Ragayan, Butig. Kagisa naman ka polis ang ginbono samtang nga nagaprotect sang vote counting machine Banwa. Kaya nakalabot naman ni sa may Comelec ang ining video wabalasang violence dito. Impunto alas 7 nahyari na ang Bombo Network News. For Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, Mayo 12 na sa ulo ng ating mga balita. Ang incoming president na si Bongbong Marcos tiniyak na magtatalaga ng magagaling na economic advisors sa bagong niyang administrasyon. Samantala naman, ang top envoy ng Amerika na si US State Secretary na si Antony Blinken binati rin ang Pilipinas at ang susunod na bagong presidente, Marcos Jr. Ang National Security Advisor na si Esperon na nawagan kay Vice President Leni Robredo na mag-concede na rin at tanggapin ang pagkatalo. Samantala naman, Economic Transition Plan ng Administrasyong Duterte nakahanda na ring ilatag sa papasok na bagong administrasyon. Mahalagang may pagpatuloy daw para makabawi naman ang ekonomiya ng Pilipinas. Ang Commission on Elections ay dineklara ang failure of elections sa 14 na barangay sa may Lanao del Sur. Samantala naman, Education Secretary Briones maluwag ding tinanggap at handang makipagtulungan sa maayos na transition kasunod ang anunsyo na si Mayor Sara Duterte ang susunod na DepEd Secretary.
Ang proklamasyon sa mayor-elect na patay na sa isang bayan sa Albay, usap-usapan pa rin. Sa sports balita naman, Pinoy Olympia na si AJ Obiena excited na ring maging flag bearer sa opening ceremony mamaya sa formal na pagbubukas sa SEA Games doon naman sa Hanoi, Vietnam. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Unahin muna natin, madako tayo sa pinaka-latest update. Ito po yung standings sa presidential, vice presidential at senatorial elections. Base pa rin ito sa KBP Bombo Radio Operations Quick Count. Ito'y batay naman sa huling pagtala kanina lamang o ngayong umaga. Ito'y may kaugnayan sa partial unofficial results mula po naman sa COMELEC data. At ito'y may kaugnayan naman sa 98.35% na mga election returns. Narito po ang pinabagong data. Sa presidential elections, batay pa rin sa partial unofficial vote count. Si dating Senador Bongbong Marcos nakatipo na po ng 31,103,670. Again, si Bongbong Marcos ay meron ng 31,103,670. Pumapangalawa pa rin ito si Vice President Leni Robredo ay meron ng 14,821,724. Again, 14,821,724. Samantala rin naman, number 3, si Senator Manny Pacquiao ay 3,629,795. 3,629,795. Number 4, itong si Esco Moreno, 1,899,812. 1,899,812. Number 5, itong si Lacson, 882,233. Again, 882,233. Number 6, si Montemayor o si Mangundato. Number 6, 259,065. 259,065 sa partial unofficial vote count. Si Abelia, 113,238. 113,238. Number 8, itong si Di Guzman, 92,070. 92,070. Ito si Gonzales naman, number 9, 89,093. 89,093. Ito si Montemayor, number 10, 59,949. 59,941. Yan po ang sa mga presidential elections. Batay pa rin sa partial unofficial results. Dito po naman sa nanggaling sa Operation Quick Count. Madako naman tayo dito sa pagka-vice presidente. Yung pinaka-latest dito na data na natanggap ng Bombo Radio Philippines, pinakabago. Mayor Sara Duterte, 31,560,847. Again, 31,560,847 batay sa partial unofficial vote count. Kiko Pangilinan, 9,232,809. 9,232,809. Itong si Soto, 8,183,134. Again, 8,183,134. Number 4, itong si Doc Willie Ong, 1,851,346. 1,851,346. Number 5, Atienza, 267,527. 267,527. Lopez, 157,872. 157,872. Belio, 99,737. 99,737. At itong si Serapio ay 89,919. 89,919. At number 9 si David, 55,456. Batay pa rin yan sa partial and official results. Kaugnay pa rin na nagpapatuloy na Operation na Quick Count. Madako naman tayo mga kabombo kay Star Nation. Dito naman sa may senatorial elections, ito'y batay pa rin sa partial and official results. Narito po ang pinaka-latest na tally. Itong si Robin Padilla. 26,453,449. Again, 26,453,449. Number 2, Ligarda, 23,992,641.
23,992,641. Number 3, Tulfo, 23,166,304. Again, 23,166,304. Itong number 4, si Gatchalian, 20,375,942. 20,375,942. Number 5, Escudero, 20,050,309. Again, 20,050,309. Number 6, Villar, 19,210,165. 19,210,165. Ang number 7 na natili pa rin si Cayetano, 19,079,500. 19,079,500. Ang number 8 itong si Zubiri, 18,582,620. 18,582,620. Doon naman sa number 9, Villanueva, 18,300,905. Again, 18,300,905. Number 10, JV Ejercito, 15,688,907. 15,688,907. Number 11, Hontiveros, 15,273,530. 15,273,530. Ang number 12, ito si Estrada, 14,966,817. 14,966,817. Itong humahabol naman sa number 13, Binay, Jojo Binay, 13,182,170. Again, 13,182,170. At number 14, itong si Bautista Herbert, 12,945,043. 12,945,043. At number 15, si Chodoro Gibo, 12,574,717. Sa 12,574,717. At number 16, itong si Eliazar, 11,194,812 o 11,194,812. Bate pa rin sa 98.35% ng mga election returns so far, partial and official results. Sa iba pang balita, tiniyak naman ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na pag-uukulan niya ng panahon ang pagtatalaga ng magagaling na economic team sa bago niyang administrasyon. Ayon kay Marcos Jr., alam daw niya kung gaano kahalaga ang economic team, lalo na at ito ang mag-aasikaso para sa pagbangon muli ng ekonomiya ng ating bansa hanggang sa mga susunod na taon. Una na ring inihayag ng ilang grupo ng mga investors at negosyante na wait and see sila kung ano ang magiging economic policies ng Marcos administration, lalo na at hindi raw masyadong nailatag ang kanyang plataporma de gobyerno noong kasagsagan ng halalan. Nilinaw naman ng President-elect na si Bongbong Marcos Jr. na masusi ang gagawing pagpili ng kanyang magiging miyembro ng gabinete na magmumula sa kanyang mga core groups o close advisors na mga eksperto din sa iba't ibang larangan. Narito pa ang naging pahayag ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pinag-uusapan na namin ang mga appointment. As I'm sure you can imagine, the economic managers are going to be critical for the next several years because of the pandemic and the economic crisis. So that is something that we are looking at very carefully. But it's not only the economic managers, lahat talaga ng positions, not only cabinet positions but even other agencies ay tinitignan na namin lahat. The process that we have established is that I am keeping the organization, our EXECOM, who ran the campaign. Sila talaga yung mga advisor ko. So we are keeping the EXECOM going, the executive committee going. And they will be, syempre, the core group. But ang thinking ko is that each department, we have to talk to the specialists in that discipline or in that sector. For example, if we're going to talk about agriculture, we have to talk to all the best agriculturists, all the best workers in agriculture that we know. Tanong natin, sino kayang pwedeng magaling? The same thing with all the other departments. So there is a core group
and all the other departments are also will also have their own advisors that will advise the I suppose the standing committee and of course myself. So that is how the process has been established. Kaya actually bago kayo dumating, we were in there doing precisely that. I'm continued to be guided by, as I've said before, a competence and a willingness to work with the next administration. So we have removed, in our discussions, we remove immediately what their political leanings have been. Kung lumaban ba sa atin, kung sumama ba sa atin, that's not going to be part of the discussion. I'm also guided by the critical areas that we talked about during the campaign. So yun ang mga inuuna natin. Of course, it's the economy, prices, it's the price of energy, lack of jobs, education, infrastructure, all of these areas that are going to be critical in the next few years. So, Mga kabombo, yan po ay bahagi ng pahayag ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala sa kaugnay pa rin nga balita, ngayon pa lamang ay nag-aantay rin umano ang mga investors sa magiging anunsyo ni dating Senador Bongbong Marcos sa magiging mukha ng kanyang economic team. Naniniwala kasi ang mga mamumuhunan ng bagong cabinet members ng bagong gobyerno ang siyang susunod na mamamahala sa pag-recover ng ekonomiya ng Pilipinas mula naman sa pandemya. O narito ay napektuhan umano ang stock market ng Pilipinas dahil sa wala pang kasiguraduhan sa economic policies ng economic president. Ayon sa lang ekonomista, umaasa sila na mag-appoint si Marcos ng mga best of the best na mga economic managers na magiging market-friendly ang direksyon, lalo na at nung kasagsagan daw ng kampanyahan ay may kakulangan sa pagpresenta sa kanyang ilang plataforma di gobyerno. Sa ibang balita, nagpaabot din ng pagbati ang top envoy ng Estados Unidos na si U.S. State Secretary Antony Blinken sa mamamayan ng Pilipinas sa matagumpay na halalan, gayon din sa naging panalo ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Sa kanyang statement, sinabi ni Blinken na bukas ang Amerika na makipagtrabaho sa bagong gobyerno at pagtibayin pa ang alyansa ng dalawang bansa. Samantala, una na ring inihayag ni State Department spokesperson Ned Price na sinubaybayan nila ang halalan sa Pilipinas at naniniwala silang sumunod ito sa international standards. Ayon pa kay Price, kung sakaling formal nang maiproklama si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay saka naman sila makikipag-ugnayan sa bagong pamahalaan. Pakinggan pa natin ang naging pahayag ni State Department spokesperson Ned Price. Well, your question jumps ahead just a little bit. We're not quite there. We're monitoring the election results, and we look forward to renewing our special partnership and to working with the next administration on key human rights and regional priorities. As I said, we look forward to working with the president-elect once that person is officially named to strengthen the enduring alliance between the United States and the Philippines. It's an enduring alliance that is rooted in a long and deeply interwoven history, shared democratic values and interests, and strong people-to-people ties between our countries. As friends, as partners, as allies, we'll continue to collaborate closely to advance a free and open, connected, prosperous, secure, and resilient Indo-Pacific region. We'll also continue, as I said before, to promote respect for human rights and the rule of law, which is fundamental to U.S. relations with the Philippines and in other bilateral contexts as well. And we're very pleased to welcome Secretary of Foreign Affairs Locsin to Washington this week for the U.S.-ASEAN Summit. What I can say from a technical standpoint is that we understand the casting and counting of votes to have been conducted in line with international standards and without significant incident. Again, the counting is still underway. It is not for us to declare a winner. We'll wait for the Philippines election authorities to do that. We look forward to working with the President-elect on the shared values and the shared interests that have united our countries across generations. Yan ang bahagi ng pahayag ni U.S. State Department spokesperson Ned Price. Samantala, sa iba pa natin mga balita, maaari mo magsampa ng damages laban naman sa COMELEC ang mga botante na nawalan ng karapatan sa pagboto. Ito ayon naman sa isang poll watchdog. Ito ay kasunod na rin daw ng maraming napaulat na ilang depektibong vote counting machines. Mayroon din naman nangyaring pagnanakaw ng balota sa ilang probinsya at may alegasyon din na ang mga botante ay hinihimok na iwanan daw ang kanilang balota sa mga presinto.
Ayon kay Legal Network for Truthful Elections Executive Director na si Ona Caritos, mayroong overlooked provision sa Civil Code sa Article 32 na nagsasaad ng sinumang public officer o empleyado na direkta o hindi direktang lumalabag o mahadlang sa anumang karapatan kabilang ng right to suffrage ang ibang individual ay liable para sa damages. Sa naturang diskusyon pa na pinangunahan ng International Institute for Democracy and Electoral Assistance at ng UP Department of Political Science, sinabi ni Contradaya Convener Malo Turalde Harabe na hindi dapat na ipagwalang bahala daw ng COMELEC at partners nito ang naturang mga report. Aniad, bawat boto ay mahalaga, gayon din nabigyan niya ng malaking kontrata at sapat na panahon ang Smartmatic at F2 Logistics para paghandaan ng halalan at nangako niya sila na well-prepared ang mga ito. Subalit iba raw ang mga report na may lumabas. Mahirap pa niya maging kumpiyansa sa magiging resulta ng eleksyon dilan sa natanggap na ilang mga reklamo mula daw sa ground. Umaabot daw sa mahigit 4,000 natanggap ng election watchdog hinggil sa issue ng fraud at election-related violence kung saan nasa mahigit 1,000 ang kanilang verified. Sa verified reports na ito, nasa 42% daw ay may kinalaman sa machine incidents. Git naman ni National Citizens Movement for Free Election Systems Group Head na si Lito Averia na kailangan nga panagutin ang mga ito sa anumang inconvenience, mga glitches at malfunctions na nangyari sa kasagsagan ng halalan, lalo na para sa mga senior citizens at persons with disabilities. Sa kabila nito ay naniniwala naman ang grupong Lente na ang halalan ngayong taon ay nanatili pa rin credible. Subalit nagpahayag ng reservation habang nagpapatuloy pa ang kanilang pagkasagawa daw ng tinatawag na random manual audit o audit. Samantala, yung National Security Advisor ng Pangulong Duterte may panawagan din dito kay Vice President Leni Robredo dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin daw nagkukonsid at tumatanggap ng pagkatalo ang pangalawang Pangulo. May dagdag pa mga detalye dito si Bombo Dennis Samito. Nagpaabot ng kanyang panawagan si National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr. kay Vice President Leni Robredo na siya na mismo ang kusang maglahad ng pagkonsid o kabiguan o pagkatalo dito sa katatapos lamang na eleksyon na ginanap sa ating bansa. Yan ay sa kabila ng hindi pa rin naman totally natatapos ang bilangan hanggat hindi pa naitatransmit ang iba pang election returns sa iba pang dako ng ating bansa at may mga lugar na nagdeklara ng failure of election bunsod ng ilang kaguluhan. Pero ayon kay Esperon, hindi na sasapat ang naturang bilang na idaragdag kung sakasakali man kahit ilagay pa ito sa pabor dito kay Vice President Robredo dahil nasa 16 million ang kalamangan ni ngayon ay frontrunner na si former Senator Bongbong Marcos na ngayon ay isa ng presumptive president. Sa kasalukuyan umano ay lumilikha ng dibisyon sa pagitan ng magkakaibang grupo ang naturang pananatiling pagmamatigas ng Vice Presidente na magkonsid sa naturang laban. May ilan nga na nakakalikha umano ng ibang impluensya kung saan ay may mga panawagan pa ng pagkilos gayong wala na rin naman mababago dito sa resulta ng eleksyon. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr. We will, by the records, by the initial unofficial results, we will have a majority president, meaning getting more than 50% of the votes that were cast, and leading by more than 16.2 million ahead of the second placer. The same goes true with the vice presidential contender, who is leading by my recollection, by more than 22 million votes. There had been problems, admittedly, but as I now look at the records, only less than 1,000 VCMs were found to have malfunctions. I'm not surprised with their moves, but this is what I would like to ask them. Did you know that for every person that you think has been cheated, there are more than 2 persons who think that you are just sour graping? Ang bahagi ng naging pahayag ni National Security Advisor
Hermogenes Esperon Jr. Kaya daw, mas mainam na manggaling na sa Vice Presidente yung pag-concede upang yung mga taga-sunod mismo, yung mga followers, mga taga-suporta at bumoto kay Vice President Robredo ay kusa na rin na huminahon at kumalma dito sa sitwasyon dahil yung issue ng posibleng dayaan ay iniimbestigahan naman at inaasikaso na ng Commission on Elections. Kasama na yung mga pumalyang makina at yung issue ng vote buying ay hiwalay umano na tatalakayin ng mga kaukulang tanggapan na siya namang hands-on dito sa usaping ito. Bombo Elmar? Bobo Dennis, itong pahayag bilang National Security Advisor, Secretary Esperon, meron ba silang namomonitor na mga pagprotesta pa? Although dito nakalipas na araw may nakita tayo what about sa these coming days? Meron ba silang mga intelligence report, Bombo Dennis? Yes, Bombo Elmar, sinabi mismo ni Secretary Esperon na may mga namomonitor pa sila ng mga pagkilos mula sa iba't ibang grupo at yung ilan daw ay sinasakyan pa yung nasa 14 million votes na nakuha ni Vice President Robredo at nais i-recruit sa grupo, ay sinasabi niya nga sa makakaliwang grupo pa, no, Bombo Elmar. Pero yan naman ay kanilang pinagsama na yung kanilang pagtaya at doon sa kanilang namomonitor. May kasama kumbaga na assessment doon sa sitwasyon. Gayun man ay mas mainam umano na yung mismo mga pinuno ng ganito mga grupo ang kusa na mag-concede at huminahon na at sumailalim doon sa mga normal na proseso. Bombo Elmar, bagamat sabi nga ng kampo naman ni Vice President Robredo, hindi obligado ang Vice Presidente na mag-concede, lalo't hindi pa naman talaga tapos ang bilangan kahit nga malawak na yung agwat ng bilang na nakuha nitong si former Senator at President to be na si Bongbong Marcos ay kinakailangan hintayin pa raw yung ibang proseso at galangin din ang kusa na pagsasalita ng Vice Presidente kung sakali man. Sige, maraming salamat sa mga updates niya na Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, umaabot na raw sa 21.73% o 23,420 na mga physical election returns ang natanggap na rin ng poll watchdog na Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV at ay 3 araw makalipas ang eleksyon. Ayon sa tagapagsalita ng PPCRV, nasa 12,595 election returns na ang natanggap mula sa Luzon, may 9,000 mula sa Metro Manila at karagdagang halos 1,000 mula naman sa Mindanao. Ang election returns na ito ang gagamitin para sa pagberipika kung ito ba ay tugma sa kanilang electronic results mula sa tinatawag na transparency server ng COMELEC. Ayon kay Atty. De la Cruz, sisimulan ang first run ng validation ngayong araw na yan, Mayo 12. Samantala, determinado ang isa sa mga petitioners sa disqualification cases laban kay presidential frontrunner at ex-senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na iakyat ito sa Korte Suprema matapos ngang ibasura ng Commission on Elections o COMELEC ang kanilang apela. Sa isang statement, sinabi ng Campaign Against the Return of the Marcoses and Martial Law o CARMA na pinatunayan lamang niya ng COMELEC en banc sa pamamagitan ng pagbasura sa kanilang motion for reconsideration sa disqualification petitions laban kay Marcos Jr. ang kanilang hinala na kumukuha lamang ng tiyempo para ma-uphold ang kasinungalingan at historical distortion ng Marcoses at mapigilan ang kanilang magiging susunod na hakbang. Iginiit ng grupo ng isang convict, sinungaling at tax evader gaya ni Marcos Jr. ay hindi dapat anya na payagang humawak ng anumang posisyon, lalo na ang pinakamataas na posisyon sa gobyerno ng ating bansa. Maliban pa rito, pinaghahandaan na rin ng grupo ang paglulunsad ng protesta para pigilan ang nakatakdang pag-upo ni Marcos Jr. bilang Pangulo ng Pilipinas. Samantala, makikumusta naman tayo sa paghahanda ng Duterte administration sa kanilang pag-turnover na, paglalatag naman ng kanilang economic transition plan para naman ito'y makita ng bagong papasok naman na administrasyon. May mga detalye pa si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, meron nang inihanda ang economic cluster ng Duterte administration na mga transition plans kaugnay sa mga pwede nilang i-turn over sa incoming na bagong administrasyon. At kaugnay nga yan, Bombo Elmar, ay sinabi ni Undersecretary Rosemary Edilion ng NEDA
na makatulong ng malaki sa patuloy na muling pagsigla ng ekonomiya ng bansa kung itutuloy ng susunod na administrasyon ang mga hakbang na ito. Kabilang niya sa mga prioridad na hakbang ay ang pagpapabilis sa pagbangon ng ekonomiya at pagtaguyod ng mga innovation para maging matatag ang administrasyon o partikular yung ating makabagong hamon. Nariyan niya ang pinirmahang Executive Order No. 166 ni Pangulong Duterte na nag-aatas sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na ipatupad ang 10 economic strategies para sa mabilis na pagbangon ng ekonomiya. Binigyan din ni De Leon na maraming naitanim na magandang patakarang pa-ekonomiya ang Duterte administration na aanihin na papasok na administrasyon para sa susunod na 6 na taon. Na ito ang bahagi pa ng pahayag ni Undersecretary Rosemary Edilion ng NEDA. In any case, nandito naman po yung yung the entire civil service, no. Kami nga po sa NEDA and the entire economic team, meron na rin pong mga nailatag na parang transition plan, no. Kasama na rin po dito yung mga tingin namin na dapat priorities. So, ang tingin nga namin dito, number 1, i-accelerate natin yung economic recovery. Number 2, i-build natin yung resiliency. And then number 3, let's promote innovation para maging agile tayo kung ano man ang maging challenges natin. With respect po doon sa economic recovery, si Pangulong Duterte po naglabas na ng Executive Order 166 na actually naka-enumerate na rin nga po doon yung hanggang 10 po na mga strategies para makapag-accelerate po ng ating economic recovery. So by and large, meron na po talagang meron na rin pong nakalatag. Malalaman na lang natin sa pagdating ng susunod na presidente kung ano pa po ang mga maidadagdag niya rito. Yan yung bahagi ng pahayag ni Undersecretary Rosemary Edilion ng NEDA. At sabi nga niya, marami naman sa kanila ay mga career officials at mga empleyado ng NEDA, so halos walang pagbabago rin sa team. Maliban na lamang kung may pagbagong gagawin na rigudon ng bagong papasok na Socio-Economic Planning Secretary at NEDA Chief Bombo Elmar. Yes, Bombo Raymond, by the way, I'm just curious kung natuloy yung tong talk to the people ni Pangulong Duterte. Kasi kagabi nag-abang tayo, walang lumabas sa Bombo Raymond. Anong maaari nating abangan pa, Bombo Raymond, na naging kanyang tuwing linggo may ginagawa siya ng mga statement at mga public policy statement. Iba pa, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan, natuloy, pero alas 11 na kasi nagsimula Bombo Elmar yung meeting sa gabinete at madaling araw na natapos. So ang airing ng kanyang public address ay mamayang alas 9 ng umaga dahil hindi na sa ipapawid kaninang madaling araw pagkatapos ang meeting, Bombo Elmar. Okay. Wala pa ba silang pahiwatig ang Malacanang kung merong pahayag ang Pangulo mamaya kaugnay sa mga papasok na bagong administrasyon at iba pang usapin sa politika at katatapos na halalan, Bombo Raymond? Well, abangan natin, Bombo Elmar, wala pang hint o pahiwatig kung ano yung mga talakay kagabi, pero ang tiyak natin ay yung COVID response pa rin ng gobyerno at siyempre hindi malayo na meron ng babanggitin ng Pangulo kaugnay sa katapos lamang na halalan na kanyang tiniyak noon na magiging payapa at magiging kapanipaniwala, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga impormasyon na yan, Bombo Raymond. Live mula dito sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, idineklara na ng Commission on Elections ang failure of elections sa 14 na barangay sa Lanao del Sur. Base sa inilabas na memorandum, hiniling ni Deputy Director Executive for Operations Tio Pesto Elnas Jr. ang pagsasagawa ng special elections sa 14 na barangay sa munisipalidad sa Maytubaran, Binidayan at Butig, Lanao del Sur. Inirekomenda rin ng opisyal na isagawa ang special elections sa
12 barangay sa tubaran Mayo a 12 po yan, habang ang isang barangay naman sa Butig at Binidayan naman ay sa Mayo a 15. Nakasad sa naturang memorandum na bigo ang Armed Forces of the Philippines na mahanap ang stolen ballots sa Ragayan na Butig at isa namang pulis ang nasaksak habang pinoprotektahan nito ang ilang vote counting machines. Samantala, ang naitala namang violence na nagresulta sa pagkasira ng mga VCMs at official ballots ang naging dahilan naman ng pagdedeklara ng failure of elections sa may Pindulunan, Binidayan. Nakapagtala din ng violence, threats at intimidation sa Tangkal, Datumanong, Giyarong, Bungiangon at doon sa may lugar sa may Wago, Malaganding, Gadongan, Riantaran, Pagalamatan, Mindamunag at sa iba pang mga lugar doon po sa may Tubaran. Ayon kay COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan, kanilang ipaparating ang naturang mga naitalang insidente saan bang para sa posibleng aksyon na gagawin ng poll body sa naturang mga kaso. Sa araw nga ng eleksyon ay nakapagtala ang Armed Forces of the Philippines ng 15 insidente ng election-related violence, kabilang na po rito ang ilang insidente ng pamamaril at pambobomba. Samantala pa rin, nagpaabot na ng pasasalamat si Vice Presidential Frontrunner Davao Mayor Sara Duterte sa isang miyembro ng partido na nag-substitute sa kanya ilang araw bago ang pagkatapos nung nakarang taon sa filing ng Certificate of Candidacy o COC sa kanyang Vice Presidential bid. Espesyal na pinasalamatan ng Presidential Daughter si lakas CMD member Laili Uy dilan sa pagtanggap sa hamon na maging kandidato muna ng partido. Samantala, inamin din naman ng alkalde na habang nasa kasagsagan ng halalan noong Lunes ay tinulugan daw lamang niya ito. Kumpiyansa naman daw siya sa mga staff niya na nagbabantay sa botohan. Sa ngayon, mahigit na nga sa 31 million batay sa partial and official vote count sa kanyang natitipon. Sa panayan ng Bombo Radyo, tagapagsalita ni Mayor Sara na si Liloan Cebu Mayor Cristina Garcia Frasco, iniulat nito na sinamahan niya ang susunod na pangalawang Pangulo sa pagtungo sa Metro Manila upang magpasalamat sa mga supporters. Sa ngayon na niya inantay pa ni Mayor Sara ang formal na proklamasyon na sana mangyari na raw sa lalong madaling panahon. Nanawagan din naman ang kampo ng alkalde sa ibang mga partido, igalang ang resulta ng halalan. Narito pa ang bahagi ng pahayag ng tagapagsalita ni Mayor Sara na si Mayor Cristina Garcia Frasco. Yung panawagan naman talaga ni VP-elect Sara Duterte mula sa simula, yung pagmahal ng ating bansa. Nakita po natin yan na napakaraming nagmamahal ng ating bansa sa pamamagitan ng kanilang pagboto. No? Exercising their constitutional right to vote is the best manifestation of love of country. And what all of us can do now as Filipinos is to give our country an opportunity to move forward, to respect the will of the electorate, which has been overwhelmingly expressed. Yan pa rin ang exclusive interview ng Bombo Radio Philippines kay Liloan Cebu Mayor Cristina Garcia Frasco. Siya po ang spokesperson ni Mayor Sara Duterte. Abangan pa ang detalye ng mga balita, mga kabombo. Mamaya pipilit natin makapanayam sa mga captains of the industry at sa papanig po ng mga mamumuhunan, mga business at gina rin reaksyon ng DepEd Secretary sa pagtanggap ni Mayor Sara na maging susunod na Education Secretary. Pero paalala muna, narito. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Maluwag na tinanggap ni Education Secretary Leonor Briones ang posibilidad na pagpalit sa kanya ni Vice Presidential Frontrunner Sara Duterte Carpio bilang kalihim ng Department of Education. Ito ay kasunod na rin ng anunsyo ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa magiging cabinet post ni Sara Duterte sa ilalim ng kanyang papasok na administrasyon. Ayon kay Briones, handa siyang makipagtulungan. Gayon din ang buong kagawaran sa Duterte team para sa maayos na transisyon
ng liderato ng Department of Education. Nagpahayag din ng kumpiyansa ang kalihim na mapupunta sa mabuting kamay ang ahensya at umaasa sa pagpapatuloy ng Basic Education Plan 2030 na kanilang iti-turn over sa bagong administrasyon na unang pagkakataon para sa outgoing administration na mag-iiwan ng isang medium-term plan. Sa kasalukuyan, nananatiling nangunguna sina Marcos at Duterte sa presidential at vice presidential race sa partial and unofficial results ng halalan ngayong taon. Narito pa nga ang karagdagang pahayag ni Presumptive President Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa pagpayag umano ni Mayor Sara na hawakan ang Department of Education. And I think I am already authorized by to announce the first nominee that we will be giving to the Commission on Appointments when the time comes, should I be proclaimed. And that is that our incoming Vice President has agreed to take the brief of Department of Education. So si Inday Sara, sabi niya kaya niya, tinanong ko sa kanya kung kaya niya yung trabaho dahil mahirap ang trabaho ng Secretary of Education. Pero nag-agree naman siya at palagay ko kasama na diyan dahil she is a mother and she wants to make sure that her children are well trained and well educated, and that's the best motivation that we can hope for. So that is the first announcement that I can make that has come out of this process. Ipong napakinggan si Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala sa kaugnay pa ring balita, reaksyon pa ng ilang grupo ng mga teachers sa pagtalaga nitong si Marcos kay Vice Mayor Sara Duterte bilang next Education Secretary. May detalye pa si Bombo Jovino Galang. Mainit na tinanggap ng grupo ng mga guro ang pagkakatalaga ni Presumptive President Bongbong Marcos kay incoming Vice President Sara Duterte na maging susunod na kalihim ng Department of Education. Ayon kay Gidoong Benji Basas, ang chairman ng grupong Teachers Dignity Coalition, na kanilang tanggap ang anumang maaring ipaupo ng darating na administrasyon. Hangad din anya nila na matugunan ng incoming DepEd Secretary ang mga problemang kinakaharap ng maraming guro sa bansa. Handa din anya silang makipagtulungan sa nasabing kalihim sa mga programang ipapatupad nito. Nauna nang naglabas ng suporta si DepEd Secretary Leonor Briones sa pagkakatalaga kay Duterte Carpio bilang hahalili sa kanyang pwesto. Tayong pinangalanan na po yung bagong upo na sekretary, no? Di man tayo nakaporma, no? Bigla nang pinangalanan, of course, no? Yung pag-appoint naman ng cabinet member ay prerogative, no? Ng Pangulo, no? So tayo ay sabi nga po natin, whoever, no, ang appointee o ang i-appoint, no, ay of course, no, we would engage, no, yung sino man, no, para dito po sa ating mga usapin, sa tawag dyan, sa Department of Education, considering po na yung DepEd, ito yung pinakamalaki, no, na bureaucracy, no? Kaya napaka-importante po talaga, no, na ang sino mang i-appoint sa DepEd talaga pong kumbaga dumadaan din, sa public scrutiny din, although if the president could appoint a vice president, no, to the position o cabinet position, I think hindi ito subject, no, doon sa approval, no, o scrutiny, no, nung CA, no, ng Kongreso, no. Anyway, sige. We don't know, no, as of now, di pa natin po alam, no, kung ano po yung plano niya, no, kung sakasakali. Well, anyway, ang sabi nga po natin diyan, no, ito ay kino-confirm naman, ng presumptive president. Nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo!
Dagdagan pang mga balita, si PNP OIC Chief Police Lieutenant General Danao ay nagbigay din ng kanyang pahayag hinggil sa naging paliwanag ng Cotabato PNP sa naging viral nga pong video ng pagpunit ng mga pulis sa mga balota. Kaugnay niyan, may report si Bombo Anali Soberano. Satisfactory ang paliwanag na ibinigay ni Cotabato City Police Director Police Colonel Romel Javier sa video ng pagpunit ng 2 pulis sa mga balota na kumalat sa social media. Ito ang sinabi ni PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao kaugnay ng naturang insidente. Ayon sa ulat ng Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region o PROBAR, nangyari sa Dato Ayunan Elementary School, MB Kalangan, Cotabato City ang insidente. Ayon kay Danao, ang naturang mga pulis ay nagsilbing miyembro ng Special Board of Election Inspector sa Clustered Precincts number 69 na otorisado ni Attorney Nasruddin Mustafa, Cotabato City Election Officer. Batay anya sa paliwanag ng Cotabato PNP, mandato ng mga PNP Special Board of Election Inspector na punitin ang mga hindi nagamit na balota sa pagtatapos ng botohan alinsunod sa COMELEC Omnibus Election Code Article 17 ng Section 204. Ang pagpunit ng mga balota ay sinaksihan ni Mr. Arfaj Erben Ahmad, ang Designated Election Supervisor Officer at Watchers ng Partidong 1 Cotabato at UBJP. Paalala naman ni Danao sa publiko na maging mapanuri sa impormasyong kumakalat mula sa mga unverified sources sa social media upang hindi mabiktima ng disinformation. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon ng PROBAR hinggil sa nasabing insidente. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao Jr. Most certainty that the 2022 national and local election is now a shining chapter in our nation's rich and colorful history and a moving up point to a new beginning. This outcome should encourage everyone to bring this political exercise to a close. Let me extend the sincerest gratitude to all who comprise the security personnel force that compose the 214,000 law enforcement muscle of COMELEC for a job well done, especially to the members of the Philippine National Police. But the mission of the PNP does not end there. From here, the PNP is moving on to the unfinished business of implementing the requirements of the criminal justice system, particularly to the violations of law committed during the election periods. The PNP Security Task Force for the 2022 national and local election, through the constituted task groups, are taking action on several cases arising from election-related violent incidents and prohibited acts. Let me point out that the more important aspects of law enforcement and public safety have been given utmost priority throughout the election period. Yan si PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao Jr. Para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM, ito si Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Samantala, kuha naman tayo ng update sa overseas absentee voting, yung nasa labas ng Pilipinas na bumoto rin na nagibagi sa halalan. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Nakasalalay ngayon sa mga kamay ng Commission on Elections o COMELEC ang pagdesisyon sa petsa ng Special Election Day sa Shanghai, China. Ito ay dahil pa rin sa kasalukuyang ipinatutupad ng mga lockdown doon sa harap ng mataas na bilang ng mga kaso ng COVID-19. Ayon kay DFA Overseas Voting Secretariat Director Zoilo Velasco, marami pa kasing kinakailangan isaalang-alang ang komisyon bago ipatupad ang Special Election Day sa nasabing bansa. Kabilang narito ang pag-usuri kung makakaapekto ba sa magiging resulta ng national at local elections ang bilang ng mga boto makukuha mula sa mga overseas Filipino voters doon. Nasa kamay na ng COMELEC sila magsasabi ng
date ba kung ng special election. Siyempre, I think kailangan din lang tingnan kung yung number of votes and registered voters sa Shanghai would still be enough to make difference doon sa mga kandidatong involved. Hindi lang sa presidential, vice presidential, but including the senatorial and the party list. Samantala, bagamat nakaranas ng kaunting problema sa mga vote counting machines at iba pa, ay ipinahayag naman ni Velasco na sa kabuuan ay naging matagumpay naman ang isinagawang overseas absentee voting sa iba't ibang mga bansa kung saan ay nakapagtala ang kagawaran ng hanggang 550,000 na bilang ng overseas voters turnout. Mas mataas kumpara sa naitala noong taong 2016. Ngunit nilinaw niya na hindi pa rin ito pinala dahil kasalukuyan pa rin nagpapatuloy ang kanilang canvassing ukol dito na inaasahan namang matatapos sa linggong ito. Success kasi nalagpasan natin yung record ng 2016 elections. Noong 2016 kasi 31.45% yung ating voter turnout. So talagang excited mga tao na bumoto noong 2016. Ngayon masasabi natin na naging mas excited silang bumoto kasi base lamang sa report na natanggap natin yung everyday ba na voter turnout ng mga kababayan natin abroad na pumupunta sa embassy o nagpapadala ng mga baloto nila, nasa mga 32% to 33% yung voter turnout. So nalagpasan na natin. In terms of bilang din ng mga boto, mga natanggap natin, mas mataas na sa boto na nakuha, voter turnout na nakuha noong 2016 election. So talagang napakaganda at napaka-successful ng ating botohan. Overseas voting, despite na alam naman natin na mayroong pandemya na naglimita ng movement ng mga tao, pero successful pa rin ang ating botohan. Base lamang doon sa report sa atin, kasi everyday nagre-report ang mga embahada at konsulado kung ilan yung mga nakaboto, nasa 32 to 33% na yung mga bumoto out of 1.7 or 1.697 million na mga botante, registered overseas voters. So kung in terms of numbers, siguro mga around 550,000 mga gano'n na mga nakaboto. Pero syempre ito ay hindi final na numero kasi patuloy pa rin ang canvassing at syempre ang makapagbigay lamang ng final na numero ay ang COMELEC at ang NBOC. Magugunita na minsan nang nakaranas ng pagdududa mula sa taong bayan ang ginanap na overseas absentee voting matapos na kumalat sa buong social media na may mga pre-shaded ballots daw at mga balotang walang pangalan ng kanilang kandidato ang naipamahagi sa ilang mga botante na agad namang nabigyan ng linaw at solusyon ng mga kinaukulan. Sa ngayon ay mananatili pa rin suspendido ang botohan sa ilang mga bansang kasalukuyang nasa gitna pa rin ng kaguluhan tulad ng mga bansang Iraq, Afghanistan at iba pa dahil sa sitwasyong pangseguridad doon. At para sa The Vote 2022 coverage ng Bomba Radio at Star FM, ito si Bomba Marlene Padiernos nag-uulat para sa number 1 na radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Ang proklamasyon naman sa mayor-elect na patay na umano sa isang bayan, usap-usapan pa rin. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Legazpi. Bombo Everlina ay proklama na ang ilan pang kandidato dito sa lalawigan ng Albay matapos ang 2022 local elections. Kompleto nang na-transmit ang lahat ng election returns mula sa 1,494 na clustered precincts sa lalawigan. Prenoklamang bagong gobernador ng Albay si outgoing Legazpi Mayor Noel Rosal, Vice-Gobernador si re-electionist Vice Governor Greg Salagman, 1st District re-electionist Congressman naman si Ed Salagman, 2nd District re-electionist Congressman Joey Salceda at unopposed 3rd District re-electionist Congressman Didi Cabredo hanggang sa mga provincial board members. Samantala, sa bayan ng Jovellar, Albay, usap-usapan pa rin ang proklamasyon sa mayor-elect na si Boy Arcangel. Bago pa man kasi ang May 9, 2022 elections, pumanaw na ito. Una nang inihayag ni Commission on Elections o COMELEC Jovellar Election Officer Mario
Mario Hernandez sa panayam ng Bombo Rancho Legazpi na sa kanyang ilang taon na pagsiserbisyo sa komisyon, ito ang pinakaunang pagkakataon na nagproklama sila ng patay na. Nagpadala na lamang ng kinatawan sa pagtanggap ng Certificate of Canvass and Proclamation ang pamilya. Sa hiwalay naman na panayam ng Bombo Rancho Legazpi kay Vice Mayor-elect Jorim Arcangel at anak ni Mayor-elect Boy, malaki umano ang pasasalamat nito sa ama na siyang naging gabay sa paglahok sa politika. Itutuloy din umano nito ang mga advokasya at kampanyang nasimulan ng ama. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Vice Mayor-elect Jorim Arcangel. Last naman yun ang pagboto to sa aking ama. Kaya ipakita natin, tulungan niyo ako na may pakita yung pagmamahal, na suklian natin yung pagmamahal na ginawa niya for several years sa atin. Naramdaman naman nila. Kaya talagang nagsuporta sila. Siyempre, yung iba, nagdadalawang isip, din na niya boboto kasi wala na, patay na. Kaya Iyan ang naging pahayag ng anak ng pumanaw na alkalde sa bayan ng Jovelliero. How's that, Bombo Elmar? Bombo Radyo Legazpi, pambihira yung ganyan na namatay, nanalo. I'm just curious ulit, balikan ko lamang, namatay siya bago bang halalan? Bombo Rufa, ganun ba? Yes, Bombo Elmar. Actually, namatay ito noong magtatapos yung buwan ng Oktubre taong 2021 or 2021. So kung susumahin, Bombo Elmar, sa calendar ng activities ng Commission on Elections, pasok pa ito doon sa October 9 hanggang November 15 na schedule para sa withdrawal at substitution. Subalit ang nangyari, dahil independent candidate ito at wala ring katunggali doon sa posisyon, ay hindi naging posible yung substitution. So as is yung nangyari, nakalagay pa rin sa balota ang pangalan nito, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat Bombo Rufa, Bombo Radyo Legazpi sa balita na yan. Yan ang ulat mula rito sa lalawigan ng Albay. Ito si Bombo Rafa Lozada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide worldwide, narito yung pinakamalaking organisasyon ng mga negosyante, Philippine Chamber of Commerce and Industry, PCCI. Yung makakasama po natin, siya po yung presidente, si Mr. George Barsilon. Siya po yung kumakatawan sa private sector sa Industry Development Council at National Competitive Council. Siya rin ang isa lamang sa tatlong kinatawan ng Pilipinas. Doon pa naman sa ASEAN BAC at miyembro din sa LEDAC. Siya po ang presidente ng Integrated Computer System, isang pioneer sa computer system sa Pilipinas, presidente ng pinakamalaking organisasyon sa buong bansa, Philippine Chamber of Commerce and Industry President George Barsilon. Si Bombo Elmar yung kasama yung partner si Bombo Everly. Kumusta na po kayo, Sir George? Magandang umaga po, Bombo. Oh yes, ngayon, nakahinga na kayo ngayon, tapos na ang halalan. Mahalaga ang papel ng mga negosyante sa Pilipinas. May bago ng presidente, although partial and official. Ano ang gusto nyong marinig ng PCCI, ng mga negosyante sa papasok na administrasyon o presumptive president, Mr. Barsilon? Ang gusto namin, ang hinihiling namin, na yung mga cabinet members, yung mga designate cabinet secretary, sana man, yung mga talagang may competence sa kung anong departamento. Katulad sa importante ang Department of Agriculture, sana nga, yung naka-assign dyan sa maging secretary, talagang may alam tungkol sa agriculture. Ang importante sa mga negosyante, itong mga key agencies, Department of Finance, Department of Trade and Industry, NEDA, at saka Department of Labor. Yung bagay na yan, importante itong team nito. Yung nakaraan, itong present administration, ang economic cluster headed by Secretary Sani Dominguez, talagang may teamwork sa yung mga tungkol sa ekonomiya natin. Kaya maski na may problema tayo, so far, okay pa naman. Yung nangyari sa atin dapat kung wala yung COVID at saka wala itong gera dito sa Russia at saka Ukraine, tuloy-tuloy yung paunlad natin. Nandire lang natin sa itong 2 years because of the COVID. Pero ang macroeconomic fundamentals bansa natin, matatak pa. Kaya I think the recovery will be strong
Of course, sa ngayon, we still have to wait sa mga plano ng itong bagong administration. But I think nandyan na yung playbook, no? Yung mga nasa pipeline, yung mga proyekto, yung mga build, tuloy pa rin yun. So we are very confident, no, na give it some time, they will also get their acts together. Thank you. Mr. Barcelona, nabanggit nyo yung COVID at saka yung giyera. Sa tingin nyo, ito ba ang dapat unahin ng next administration? Anong particular po, aside from that, Mr. Barcelona, dapat asikasuhin ng gusto? Ang priority is to rebuild yung confidence, no? Yung a year and a half, almost 2 taon, talagang ang napiktado yung mga MSMEs, micro and small. Maraming mga medyo kinapos sila sa finance. Sa tingin ko, itong tulong sa mga micro is important kasi they serve the supply chain. At saka hindi lang yun. Itong election, talagang ang nakasupport dito sa itong unity, yung income bracket D and E. Diba? Biro mo, 30 million ang votes na kuha nila. Kaya I think they would put priority in helping the marginalized. Okay, Mr. Barcelona, I have no other question. Medyo ginakol tayo sa oras at I think baka magkaroon tayo ng take 2 nito, part 2. Panawagan nyo sa bagong administrasyon ni Presumptive President Bongbong Marcos ang mga panig ng mga negosyante. Go ahead po, Mr. Barcelona. Sige, maraming salamat po, Bombo. Okay. What's your parting words? Okay, si PCCI President George Barcelona, maraming salamat po, Mr. George Barcelona. Siya po ang presidente ng Philippine Chamber of Commerce and Industry. Sabi ko sa kanya, magkaroon pa tayo ng take 2 rito sa kanya lang sa panig po ng mga negosyante, malalaking negosyante sa ating bansa. Samantala mga kabombo kay Sir Nation, bago tayo magtapos, kuha muna tayo ng palitan sa piso kontra dolyar. Kaugnay pa rin itong ang tinatakbo nitong ating piso sa gitna na rin ng mga pagbabago sa ating bansa. Narito po ang foreign exchange sa update ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Foreign Exchange Update. Itong piso natin, bahagyang nanamlay po. Ayon dito sa report ng BSP, 52 pesos and 40 centavos isang dolyar. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos and 67 centavos. Ang Singaporean dollar ay katumbas sa Pilipinas, 37 pesos and 67 centavos. Ang euro naman ay 55 pesos and 19 centavos. Ang Saudi Riyal katumbas sa Pilipinas, 13 pesos and 95 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines po, muli nag-imbita sa lahat sa buong mundo. Sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang panalangin nating Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities,
but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Morning Edition at live mula sa Bombo News Center Makati. Kami pong inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. 3 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa palatuntunan Bombohanay Big Time adlaw sa nga Webes Petsa 12 sa bulan sa nga Mayo sa mga tig 2000 Vianeros. Ikaduhang adlaw sa nga Webes sa kalimang bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga taga-Palmati diri sa Maya Syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa rin kamang bahin sa nga kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa paratuntunan na Bombo Hanay Big Time. Sabong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Hope na kita hasta las 9:30 ang atak na sabong aga. Sa udalong sa inyo sa dalag kong mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwas nga pong sira sa mga balita sa patagas nga hinambang kaga balita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubiko nga mangin sentro sa aton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang grupo sa mga manunodlo diri sa Maya Syudad sa Bacolod naga-welcome kay Mayor Sara Duterte ang aton sa incoming Vice President kung siya gimanigabutang sa pwesto bilang tiglikom sa Department of Education. Sa naman na diri sa announcement kagabi ni presidential frontrunner, our presumptive president, former Senator Bongbong Marcos. Naginakapo dato na karon si Sir Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Ang isa sa mga tiglawas sa 6th District sa Maya Sangguni ang panlalawigan sa Negros Occidental. Naginakaupod ba nato na karon na Banwa si Board Member Valentino Miguel Alonso. At least makapasalamat man sa mga pumuloyo dira sa Maya Cheeks area. Subong ang ginproklamar kagang nagdaog sa niya Banwang masunod ang alkalde sa syudad sa Bacolod mo si former Congressman Albi Benitez. Ano ang mangin kapalaran sa mga personnel sa Bacolod Traffic Authority Office? Kaya timasobra diragid sa 400 sa mga job order Banwa, kaga 26 lamang ang regular nga mga empleyado sa city government. So i-check ka na karon sa report with Bombo Gracelyn Labaton.
By the way, nagapanginbulahan na kita sa mga bagong mga civil engineers sa Bacolod, sa Negros Occidental, kagabilog nga Pilipinas. Base sa resulta, ginapagwa sa Professional Regulation Commission, 5,836 nagikan sa 13,781 ang nakapasara sa Civil Engineer Egg Board Examination. Sa mga balita National Banwa, nagaduga nga pa ang mga nag-congratulate kay Philippine Presumptive President Bongbong Marcos. Isa dari Banwa amoni ang Secretary of State sa Estados Unidos, si Secretary Anthony Blinken. Ang Kongreso sa Pilipinas nakabaton na sa unang batch sa mga election returns. Kaga sila ang nagalaom nga hindi lang gin amon na iyak atrasado ang ining pag-canvas sa mga boto sa national candidates. Ilabi na mga kandidato sa mga presidente kaga vice presidente. Ang special election sa patigayon nun sa mga adlaw sa pilakabahin sa Lanao del Sur pagkatapos ang deklarasyon sa failure of elections. Sa iba na pang mga balita National Banwa, nagatukod na sa transition team si Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag silingan niya tinignan dramadula ang ini mga nagabulig sa akon sa tiyempo kampanya. Mayor Sara Duterte nagapatigayon na sa Thanksgiving sa sining mga staff ka mga supporters para dito sa sining sa Maya Davao City at sa man siya magabiya bilang alkalde at magapungko bilang vice presidente. Kung lang tawon na to na dari Banwa ang leading presidential candidate ang si Ferdinand Bongbong Marcos ang nagadaog sa 15 taran ka mga rehiyon nagikan sa 17 kabukusan nga numero sa mga rehiyon sa Pilipinas. Desiling nga ganit rin sa nga kampo ini nato na paghukman si Bongbong Marcos sa sining mga sayang mga ancestors o kung sa sining amay nga na diktador nga si anay presidente Ferdinand Marcos Sr. kundi sa yaman nga mga action sa kag ang panawagan ng Manila nga hugpo nga or maghugpo nga kita kag ugyo na ng masunod sa ning administrasyon. Kaya tikon na sa bagay atagan na to na sa benefit of the doubt ang masunod na to sa mga set sa officials ilabi na ang Marcos administration kaya ginaulat naman lang diri ang proklamasyon sa Commission on Elections. But panugyan sang Commission on Human Rights banwa sa publiko magapabili na kitang vigilant abisar pag kita ang magasunod kag batunon nato na kunano ang desisyon sang majority. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na bombohanay big time. 12 minutos ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Kahapon or kagabi dari Banwa sa ginapagwa nga press statement ni Anay Senator and our presumptive president Bongbong Marcos Jr. Banwa ang leading vice presidential candidate at Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Ang nagapasugot nga siya ang igabutang bilang tiglikom sa Department of Education and unang nga nagwa actually kahapon nga igabutang or gusto man niya ni Mayor Sara Duterte kasya mangin tiglikom sa Department of National Defense. However, ang istorya na yan nila ni former Senator Bongbong Marcos, our presumptive president, nga siya ang ikabutang bilang education secretary. Kay as of 7 p.m., base dari sa partial and unofficial result, kung sa rin masobra na sa 98% sa mga election returns ang nabaton sa COMELEC, nagapakita nga si Marcos mayara sang 31,091,373 votes bato kadri sa kay Vice President Leni Robredo nga mayara sang 14,815,251. Si Mayor Inday Sara Duterte Carpio mayara sang 31,500,000
547,470 votes batok kay Senator Francis Pangilinan nga mayara sang 9,227,642. So, ginaulat na malanga nato na deribanwa ang official lagi balaya nga proklamasyon na sang Commission on Elections. Hindi pa nila mapatigayon na because mayara pa sang canvassing sa mga boto para sa bahin na sang vice presidential and presidential candidates inaya sa level na sang Kongreso. Tiyambala rin ni former Senator Bongbong Marcos, our presumptive president, sa mga katapos sa media. Silang niya pagkida ko makatubang sa madamo ninyong mga questions. However, para sa akon, interesado na ko nga mag-announce nga mayara na sang first nominee nga igahatag na to sa Mayo Commission on Appointments kung magpunggo ako abeya sa pwesto kay ti sa Hunyo 30 sang udto. Mayroon na sang new set sa mga official sa naton. And nagpasugot ang aton incoming Vice President nga siya ang magapungko bilang tiglikon sa Department of Education. Balikan naton ang kabahin sa process statement ni former Senator, our presumptive President, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yes, as Attorney Vic has just said, we have been, of course, following the count. At ganun na nga, as of this hour, 98+% have already been counted at ang bilang ng boto ko ay nasa 31 million plus. Kaya't maraming nagtatanong ngayon na kahit na hindi pa ako napoproklama, maraming nagtatanong, many people have been asking, what happens next? And what are we doing now? Well, right now, syempre, we have to, ang intention ko is to hit the ground running. Kung sakali man, matuloy ang proklamasyon later this month, ay kailangan nakahanda na tayo. So pinag-uusapan na namin ang mga appointment. As I'm sure you can imagine, the economic managers are going to be critical for the next several years because of the pandemic and the economic crisis. So that is something that we are looking at very carefully. But it's not only the economic managers, lahat talaga ng positions, not only cabinet positions, but even other agencies, ay tinitignan na namin lahat. The process that we have established is that I am keeping the organization, our EXECOM, who ran the campaign. Sila talaga yung mga advisor ko. So we are keeping the EXECOM going, the Executive Committee going. And they will be, syempre, the core group. But ang thinking ko is that each department, we have to talk to the specialists in that discipline or in that sector. For example, if we're going to talk about agriculture, we have to talk to all the best agriculturists, all the best workers in agriculture that we know. Tanong natin, sino kayang pwedeng magaling? The same thing with all the other departments. So there is a core group, and all the other departments are also will also have their own advisors that will advise the I suppose the standing committee and of course myself. So that is how the process has been established. Kaya, actually, bago kayo dumating, we were in there doing precisely that. I'm continued to be guided by, as I've said before, a competence and a willingness to work with the next administration. So we have removed, in our discussions, we removed immediately what their political leanings have been. Kung lumaban ba sa atin, kung sumama ba sa atin, that's not going to be part of the discussion. I'm also guided by the critical areas that we talked about during the campaign. So yun ang mga inuuna natin. Of course, it's the economy, prices, it's the price of energy, lack of jobs, education, infrastructure, all of these areas that are going to be critical in the next few years.
So ganun ang aming ginagawa, and that has been the process. So far. I'm also guided by the fact that 31 million of our kababayans have voted for unity. And I am guided by that in the sense that I will continue to work for a government, an administration that gives voice to everyone who wants to help. We may not agree. We may not, in the end, do. We might do exactly as they say. But whatever it is, it is not important who the messenger is. The importance is going to be the message. In the next few days, I will be talking to you. Baka every day there will be something to announce because marami na talaga kaming ginagawa. So in the next few days, we will continue to keep you informed about what's going on. And I think I am already authorized to announce the first nominee that we will be giving to the Commission on Appointments when the time comes, should I be proclaimed. And that is that our incoming Vice President has agreed to take the brief of Department of Education. So si Inday Sara, sabi niya, tinanong ko sa kanya kung kaya niya yung trabaho dahil mahirap ang trabaho ng Secretary of Education. Pero nag-agree naman siya at palagay ko kasama na diyan dahil she is a mother and she wants to make sure that her children are well trained and well educated, and that's the best motivation that we can hope for. So that is the first announcement that I can make that has come out of this process. So again, it is 31 million. I know the counting is not over. It is not yet official, but I can always say, I always guided and I always look to the fact that 31 million of our countrymen voted for unity. 31 million of our countrymen have agreed to unify and help us unify the country. And those are the basic principles that we continue to follow. So I won't be taking any questions as I have very little more to announce. So thank you very much. Good evening. Okay, ang kabahin na banwa sa process statement ang kagabi ni Presumptive President Bongbong Marcos. Kalaki pa diri sa iyang pahibalo sa ato ng mga Pilipino nga ginaforma na ang transition team para sa may Bongbong Marcos administration. And kalaki pa dira sa mga nagahuuna nga mangin kabahin sa miyembro sa gabinete si incoming Vice President Inday Sara Duterte. Ang isa sa mga nabatean nato na sa una sa tiyempo sa campaign period aboning isa sa ginaduso ni Mayor Sara Duterte ang pagbalik sa mandatory military service para sa mga Pilipino kumagabotan na sa 18 anyos. Ang mga retirees ng Armed Forces of the Philippines kagabisan pa gani mga opisyales sa Armed Forces of the Philippines pabor sining ginaduso nga pagbalik kung paidalom sa mga Pilipino sa mandatory military service. Kung mag-aabot na sa edad nga 18 kay nakita nato ng ini mga nagakatabo bala sa iba ng kapungsuran kung sa diin mas manami gidya kon mayara sang reserve forces. Just like sang nagakatabo subong sa Ukraine, napuslan gidya nila ang pagpatuman sa military or mandatory military service para sa mga pumuluyo. At least sa time nga gin-invade sila sa Russia, napuslan gidya nila kag mayara gidya background ang mga pumuluyo kag ang pagpalangga nila bala sa pungsod dako gid. And syempre isa dira sa mga preparasyon para sa high school amo ni ang CAT. So pag-abot na nimo sa kolehiyo magkuanay ka na kati subong nga gani
senior high school, 18 naman ang mga kabataan mo. 18 naman ang mga estudyante sa pagkatapos nila sa may senior high school. So, tiko nini, iduso gimana nila, mayara sang layi nga magabalik sang or magapatuman sang mandatory military service. Di wala sang choice sa mga kabataan kundi nga magpaidalo mo kung mag-train na. Isa din nga ni President ni Presumptive President Bongbong Marcos bilang isa ka iloy kag isa man nagkadugay naman nga nag-service sa politika o kung sa gobyerno, si Mayor Duterte gusto niya ang kaayuhan sa mga kabataan kag maayong edukasyon para sa ila. Anong mahambala din sa nga grupo sa mga manunudlo sa aton sa may syudad sa Bacolod. Yara sa piyakalinya ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, Sir Richard Hilangre. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga sa imo. Mayong aga Bombo Erlin kag sa tagpalamati sang Bombo Radio mayong aga sa imo. Anong imo diri sir reaction because naghuon na si Mayor Sara Duterte, our incoming Vice President, to be the incoming Secretary of the Department of Education? Okay, so we'll just wait Bombo Erlin kag kung siya nagid man niya. So we teachers are always abiding kung sinong Deputy Secretary. So we expect for the best from her, no? Kay ating aton present Deputy Secretary si Ma'am Biling Tinidyo. I do not know if she is already 80 years old. So Mayor Vice President Presumptive Sara Duterte is young, very aggressive kag a strong woman. So we hope for the changes, mga reforms nga she will leading sa DepEd and then ginasigahom naton nga ini sa kayuhan sa aton nga educational system sa matutuon nga pag revamp isang aton nga educational system kay sa for a very long time ang claimers and teachers whoever the Deputy Secretary kinalain-lain ang programa tinawag so mga teachers na balag hambal nga kadamo sang ginapaobra tapos daw hindi man nila makita ng change nga katabong ang matutuod sa atong tungsod. So we hope nga ang mga pagbago diri matutuod nga nationalism no kay daw kakulang ini sa aton nga educational system sa subong. Kay we do not want that our country will cling to any imperialist country no like Russia, USA or China. So we want to be independent. So we hope na dalon ini isang aton nga bago nga Deputy Secretary. And then ang iyang programa nga daw medyo compulsory military training. So wala man na daya sa malain kung inisya na tigana for foreign invaders. Correct. So tigana sa pareho naton nga mga Pilipino pida medyo. So kita nga teachers hindi kita manamian sina magtan-aw no. So kung panigana sa mga foreign invaders sa mga future foreign invaders kung may matabo, so mas maayo ini nga programa. And then ang aton pagin nga kuan ang kinahanglan ang aton education will be science based no nga makatulod ra sa aton for industrialization. Kay nakakatabo sa aton ekonomiya, we are just relying so much from imported goods. Okay. Even rice, fish or anything. Sugar, no? So import kita nga we are agricultural country, iway tani matutukan. So kabay pa nga ining aton nga education magatandim sa tugtuon nga kinahanglanon sa aton nga pungsod nga madala man din Vice President Sara Saulihi. And then ay mayo ini no kay ang iyang amay sad to si President Digong nangako sa 2016 nga ingkisa niya ang salary sa teachers to 10,000. Wala ina matuman ni President Digong, almost 4,000 lang. So medyo makuanta ni guro ma-continue kag
maalungay si mag-uwa Deputy Secretary Inday Sara nga ang imo amay medyo ang imo manlula kanto ng picture. So we hope nga ipadayon mo ini nga tagaan man sang tutok ang mga benefits ng features, and then we hope nga ang decent plan ng tikay sa aton ang aton mga teacher ang iyan ay weapon kung bisa kung daw hindi siya namian ang yaman lang ni baba mo, no? So we hope nga she can tolerate sa mga dissenting opinion at kung gisa ang aton teachers basi mag-rally kag mainit siya we hope nga i-tolerate ini kay ti amo man lang weapon sa aton teachers siya isa daw magumod-umod no kung magreklamo kay ti amo man lang man uyat armas or whatever. So we hope nga mag-uruanda makita guro hindi man siya guro mag-usar sa pang tapungol kung daw medyo may mga officials kita dira nga daw may mga salawayon dati sa organization may mga salawayon gid mo. So we hope nga sa mahinay lang ang pamagi kay matahap man ang tanan siya kay nakita man naton tong sheriff tong daw na natapungulan niya gito sa nainit siya. So we hope nga sa DepEd the medyo although nga she is a strong woman we can accept that, no? Pero kung daw medyo by means of physical force daw hindi na mabaton. We are not expecting that from her, no? Kaya ang amo niya paabot siya we have nothing against her na kaya ko man siya kapunto. So kabay pa nga ang mga changes lang nga ginalong man sa atong teachers for a very long time matabo tutukan and then discipline giniguro ang luyag niya. So we hope nga ang discipline kuan lang ng positive in the sense nga sa una natin pa discipline tayo ang corporal punishment. So hindi man siya guro nagmando ng corporal punishment mga bata kay maangal man ni mga ginikanan. Although Sir Richard naghambal ka pa sir. Respect for authority okay man na siya basta as long nga hindi lang niya daw blind obedience. So mo lang na guro kung burden nga we will give her the time. So it's an honor also nga sa among the many departments. So primero sila niya sa defense siya, sa muli sa education siya. So okay man sina. And then sa aton nga history no. Medyo ang history naton napabayaan naton Philippine history wala naton ginatutukan din mga heroes naton. So tutukan naton ini kag we hope na ang past, although nga masakit-sakit din siya kay ang history is very well judged, hindi naton pag i-revise kag ang kamatuoran lang sa history kag we will learn from history Bomberlin. Kung na kay sa sir kinahanglan man naton ang mga kaistriktuhan na bala kay ti para wala sang una lain gid ang disiplina man ganin sa mga estudyante kon sa mga kabataan, although nga hindi ba na sila nga ginasakit kag gid bala pero lain gid siya tuod ang kahadlok bala sa estudyante kung makita naton may stick si ma'am nagapangusi nagaamo na bala sir kaya ti kon kaysa ti bisan ganin sa balay kinahanglan man gid sa mga kabataan nga di man gid sila nga pasubrahan mo gid pero mapadapatan mo gid kun sobra-sobra na gid pero ti dapat i-explain man sa ila kung anong sala nila. Oo, man Bomberlin kay kinahanglan nato discipline I for one is for discipline and then we will also protect our teachers and we will balance the discipline of the students kag rights man sa teachers kay kung ati medyo laban-laban atong rights sa mga estudyante kag jutay dako i-complain nila mga teachers. So basta way lang niya sakitanay, way lang niya verbal abuse. Positive discipline ang panawag natin Bomberlin kay may patakaran kami na sa DepEd nga positive discipline. Medyo daw silimo do kay nainay kay way na sakitanay bot, way isang sakitanay physically. Pero amo nang i-instill naton sa aton kabataan kag matabo din na kag mahimo naton sa aton nga educational system. Okay. Ano gid diri sir ang gusto ba ninyo nga ma-improve sa part abisang mga kabataan or sa inyo abing curriculum sa Department of Education? So una gid sa Bomberlin we want nationalist education gid kay values na siya. Philippine history kung ma-improve naton ina meaning ang pagkatao sang isa ka estudyante mapurma naton
we can ask from him or her nga they will sacrifice for the good of majority. But we are against ang blind obedience, no? Tikon iyo sa naton educational system naton to kwanda to give honor lang sa isa ka family or isa ka person. So we are against for that, no? Ang ginatuyo naton diri nga nationalist na education kay ang iba nga mga subjects we just follow kung ang aton nga bata may pagka-nationalist like in Japan la. So ang ginatudlo nila primero ya karakter kadto palangga sila punsod. So sa aton diri although nga we have so many OFWs okay man lang ina pero ang ginagawa naton niya nga mag-nationalism na gani, we are united as a people, no? Although nga sometimes we are quarreling with each other, especially right now sa politics. So kung nationalist kita doon, malimta naton, pinaisa kita para sa pungsod. Ikaduha, scientific na education, nga ang aton nga education, although nga masiling kita gatuon kita subong science, pero ang science naton no wala naton mausar para sa aton lang nga pag-improve sa country naton kaya ang mga bright of minds naton nagagawa man siya yati nagaka-deficient kita din sa aton pungsod Pilipinas. So kung may mga scientists kita, mga inventors scientific, i-apply na iya sa pag-improve naton. So ang aton subong majority of our people are farmers. So kay farmers sila, so meaning ang aton nga duta, ang aton nga paghimo sa mga abono, pesticide, mga galamiton sa farms, amon na taning natutukan naton para maging self-sufficient kita sa pagkaon, kag maging healthy ang aton pumuluyo. Ika-tatlo diri para just pumuluyo o kon mas oriented education. So subong okay daw okay man na para sa mga pigado pero dugang-duga nga naton inaguro nga mga i-ensure nga makatapos sila hasta sa kolehiyo kung hindi man sa kolehiyo bisan sa vocational nga makaobra sila diri sa aton pungsod pag mag-support kag ang aton ambisyon dira nga ang aton education makasuporta nga maging industrialized kita nga hindi lang kita nga do consumer country lang kung ano dito yung ginabaligya baka lang kita. So kung maging industrialized kita may chance kita nga maging dako nga pungsod. So pag ang development madasig unlike ya kung sige lang kita dito produce diri bakal kita mga machineries dito kulang ang aton nga ginaganar diri para lang sa mahal man pud ang mga baligya kung burden. So kung nga nagakaupos ang aton nga kwarta diri ang aton nga resources kay baklo nila purti ka barato ang aton mga natural resources, mga copper, mga kung ano ina-export aton, baklo na barato. Sila man ga-determine kung pila ang price, sila man ga-determine kung pila ka ang price ng ato balaklo dito. So in the long run, why nakita ya sang kwarta diri mangulam naman kita dito sa ila kat amo nang ginahambal sa aton mga kauturan nga daw ka neo colony bla kita no kay control kita sang economics ang mga dagko paging mga pungsod the bombarden. So and then we want aton education hindi niya pag i-funding sang konsino dira kay subong Australian aid ang naga-funding mo. Kung hindi Australian aid, World Bank. Kung hindi World Bank, Asian Development Bank. So ini nga mga bangko iya bangko sa turti ka mga poderosong mga country. So ginahigot nila ang aton nga sistema sa education na gusto nila to mga barato lang ang mga skilled workers. So tiway ta din sang independence karon tapos ang aton nga mga libro gina-screen man nila kung anong i-print. Hindi bla mag-against man sa ilang mga tinutuyo dito kag mga economic interest out. So we hope na si forthcoming Defense Secretary makapanindugan sini nga may pagka-Pilipino gidyab lang aton nga education, nationalist siya, scientific ag mas oriented with burden nga mapuslan din sang tanan-tanan naton nga mga pumuluyo hindi lang yan makatapos elementary tapos why na no hindi Okay. Hello, sir. Nauto na kita kay Sir Richard Hilangre, ang presidente sang Bacolod. So, ato ni siya nga i-improve gid ang atong educational system bombarden, no? Oo.
And mga guys, silig ni mo sir, importante pagkada sa inyo, kahit ikaw na kayo sa bala, nagkakabilin ka mo yan sir sa tabtaba, no? Ang mga uniform personnel, una na pasaka ang ilang sweldo, kabay patani sir, may mihura, dari kay wala ang iban pa nga mga professionals, kung wala ang mga manunodlo. So kung na kayo sa mambal nato niya nga daw, hindi bala mo na yung attention na ginahatag sa inyo, nga mga manunudlo nga kung kaisa gani laban-laban pa abonar pa mga teachers sa kinanglanon sa sulod sang classroom. Hello sir. Kabay pa matutukan gid ni Bomber din kay may pagsugod-sugod sa mga aton mga teachers. Kay presidente ko kay gintandaan gito nila sa 2016 ng pangako. Kabalo ka mga teachers niya. Pagambal mo niya daw medyo estudyante man eh. Pinagit ko elementary daw elementary man na. I'm not saying daw kay elementary sa paminsaron. Pero nablang kung high school tandaan natin hindi pangako ato tapos way mang. So we hope nga ti padayon ni Inday Sara. Nga matutukan niya kag balik doon niya to ya Iloy ang yang alula teacher gitong tatay ni President Digong nagsakripisyo para gid sa kayuhan man sang mga kabataan. So gina-expect nato ang dako nga pagbago diri para sa aton educational system, pagkakayuhan sa aton estudyante, sa aton educational system, sa aton mga teachers mo board. Isa diri sir sa mga hambal na ginaglegan ni Mayor Sara Duterte, ang gusto niya wala nga kagustuhan niya nga pagbalik ka sa mandatory military service. So subong sa senior high school, before ka makagraduate 18 ka naman niya sir mo. So ang DepEd gid ang possibly magkapatuman sini. So nga aton subong high school tilaban niya daw civic duty lang, pero panilhig lang kung ano da. Medyo may ara man nga pabor kay Lord dito. Ang kuan man lang ni Guro sang naga-oppose ni kay daw na dudta kadang hapon daw i-militarize da sample ang kabataan kag kita mo lang din naglinaway ito daw amo na yang daw na ginakuan lang daw doubts no. Pero kung para iniya sa pag-defense ang aton country against foreign invaders okay na iya kag for the discipline kag hindi lang niya pag-usaron nga Filipino against Filipinos pero Bomber din kay masubuin na siya kag it will divide us no kay nami man na siya nga do pareho lang sa old Athens sa Greek no nga although nga may military component sila ng ang arts ang mga philosophy ginto nila may mga nakita estudyante nga daw hindi niya kasarang sa military training mo ng physically hindi sila handa. So kung di nila talents for the good of the country dragoro ya mas maayo din no pag hindi naton to pagsundon guro Sparta yang purely military sa ulihi sa mga girahay to sa old Greeks ang purely military ka kapirtigid man siya kung hindi mo ma-develop ang mental arts. So kinalan balance ni para nga ang isa ka tao ma-develop siya discipline ang mind ang heart kag mapinalanggaon siya may pagka-nationalist siya may pagpalangga sa iyang countrymen kag sa iyang sundog. Oo, kaya sa mga kakatabo subong sa ginabi nato malipod maligar base bala may mga external aggressors bala. So mayo gid may katasang reserve force. So pwede gina siguro kay ang China bla subong niya ara sa West Philippines 70 kilometers na lang siya bisa ga sulod pa din siya. And then although nga friend ang si President Digong si presumptive forthcoming President Bongbong Marcos daw friend sa China. So time will come nga eventually maglain ang mga leaders kasi economic interest siya daan way na dayag pan sa ulihim may pag-ilinaway kag they will really invade us so we will really protect ourselves although nga they are a very strong country pero kung handa kita yati mayayawan na sila no pareho ba taguro sa Japan no kag galing kang ila citizen niya very strong kag advance ang ila technology advance ang ila educational system so maatangado man ang dako ang country mo sa lakay sila. So even nga damo naman tagani po Berlin 110 million kita. So kung nahimo naton ina nga very strong population
Kunti ka disiplinado, maalam, pag quality citizen. So, yawan man ang ibang country, no? So, we do not want nga to make war. Kaya na sa atong constitution nga ang war is not a policy of the state. But eventually, just like General Luna, at paghandaan ang kapayapaan, paghandaan rin ang gira kung kinakailangan. Pero ang aton ni panawagan permi, for the good of the country, kag hindi sa paglinaway natin dito sa Pungsod Pilipinas. Okay. Although ang gusto niya diri sir ang 2 years gidya bala nga military service. Hindi lang niya sila niya biyang ROTC lang or reserve force lang. Dugang naman ini nga kuane swelduhan man sa aton sini nga gobyerno, no? Pero at least bisan paano, guro mabuhin-buhinan dari mga unemployed or mga nakagraduate na yabala pero wala man sila gani may masudlan nga trabaho. Anong views ni mo dira, Sir Hilangre? So, ang aton lang grupan sundon takang iya sa ibang country nga hindi man na siya mag full-time din military, daw big reserve force nga quality bla bombarden nga sa isa ka tuig daw medyo may natalana lang nga let's say 20 days. Or 30 days nga daw medyo may kuang kamo refreshing may refresh military training kamo da. Makapoy-kapoy di man actually, no? Pero kung kinahanglan subiit. Pero kung daw hindi kinahanglan sa iba naman sa mga technology kada yabi for the good of the country kag partner yapon sa military training mo yapon, no? Okay lang inabombarden nga matabo. Basta hindi na pagamito niya sa aton ng Filipino against Filipinos sa Bumber. Okay. Sige, latas pray sa nga dugang diri nga wisdom para sa set of officials sa naton kay tiari na ini siya Sir Richard and suporta na lang nga gid kita. Anyway, may baluan na nato na kung ano mga plano nila kung sila na makapungko. May mga questions ano gid man plano nila katiway naton sila nabatian but sila siling tanag kani tagan naton sila sang benefit of the doubt may honeymoon period pa man para sa mga bag-o nga mga officials. Man mo Berlin so tanaw tanay kagang mas mayo kung may dissenting opinion from the teachers di mga air out lang kami kaga we hope na batunon man na sa aton forthcoming defense secretary Day Sara nagpamatian niya kay kung dahil naman tamari ako kung daw hindi siya bimamati kung dito hindi mo tanamanamian so we will give her the benefit of the doubt of word. With this, madapang salamat Sir Richard Hilangre sa imong oras diri sa Abon sa Bamaradyo Bacolod. Good morning, sir. Thank you very much Bombarden kag sa nga tagpalamati may nga sa inyo. Madamong salamat kay Sir Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Kag siyempre hindi man nato no sini malipol ba ni Garbanwa nga nagakabilin bara sa tabtaban no ang aton sa mga manunodlo apil sa pa sa pagka-stressful sa ilang nga trabaho kadako sa ilang nga load especially para sa mga mapisan ni nga mga manunodlo kay may ban-ban yang medyo ginakulang-kulang sa kapisan pero time man lang na sila ang mga manunodlo kitaya nagatuo bisan pagani sa balay kinadala pa nilang ilayang nga trabaho kon bakasyon na puno man sang seminar ang ilang mga schedule. Pero nagligad at iwagid na rin na tuman ang nga pahayagan ni President Rodrigo Duterte nga madugang-dugang nga ng ilang sining sweldo and ginuna to sa nga presidente ang saka sa salary sang mga uniformed personnel naton. We have Philippine Army and the members of the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police. Matingala kamo kon nga ang si Mayor Sara Duterte ang igabutang bilang Cabinet Secretary o kontiglikom sa Department of Education. Sa idalom sa ngaton nga Constitution na banwa, ang Vice Presidente pwede siya ma-appoint bilang member of the Cabinet. Kag hindi na ni kinanglanon nga mayara sang confirmation sa Commission on Appointments. Okay, liwat, the Vice President may be appointed as a member of the Cabinet and such appointment requires no confirmation. Unlike sa mga ginabutang yung mga tiglikom bala, for example,
Department of Environment and Natural Resources. Amo tong way nakapadayon sa pagpungko si the late Secretary Gina Lopez bilang katigilikom sang Department of Environment and Natural Resources kay way confirm sang Commission on Appointments ang iyang interim appointment sang presidente. So since nga ang Commission on Appointments sa maning pinakagamhanan para sa mga nagapungko nga mga miyembro sang gabinete, why siya nakapadayon. So, ginislan siya ni President Rodrigo Duterte. Pero kung makapasar ka man lang nga diri, makatag sang confirmation sa imo ang Commission on Appointments, ti wala na gidya sang problema. Okay, why na ya sang problema? So, let us pray para sa bagong mga seta sa mga opisyales sa naton kay tiamo giniya sa election. Meron sang pierde, mayroon sang daog. Respetuhon naton kung ano ang decision sa majority and let us move on. Let us move on, Banwa. Kung may mga pagpangalang-alang man kita sa Marcos administration kay why na to nabatian ang mga plano ni former Senator Bongbong Marcos since kaway siya nagatambong sa debate or mabatian na to na siya pero may sa mga rally nga unity ang yaso na ginaduso. Mayroon kita gyapon sa ngatagan na to isang benefit of the doubt ang masunod ang administrasyon basi kung maayo man ang iyang plano para sa aton pungsod. But kung kita man niya nagabulig, kita man niya nagakooperar sa aton sa gobyerno, it doesn't mean nga hindi na kita mag-criticize. It doesn't mean banuwag mapiyong na lang aton sa mga mata kung mayara sang hindi maayo nga gapatuman ng aton sa gobyerno. Kung maayo man lang, kung hindi man lang kayuhan para sa aton tanan, aton nga pagasuportahan. Anyway, te mga kandidato naga-move on man kita nga mga supporters, kita nga mga Pilipino move on naman kita. 46 minutos ang nakaligan sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalik naton mangin kaupod ta pila ka mga winning candidates sa province of Negros Occidental. Sa pagbalik sa Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way na ko kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo, number 1. Sa
Ngano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang
prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Number 1 Basta Radio 7 minutos na nakaligad sa taknang kalasan 9 sa aga. Babalikan na rin sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Kalabanan na suninato ng mga kandidato nga nagadalaog sa Lunes na proklamar na. And una ang diri sa Maya Syudad sa Bacolod. And nagaplano naman na diri ang tagsasanik ka mga nagadalaog nga mga
hindi bala incumbent may mga transition na teams na nga ginatukod kangay man nasubong sa ginaobra sa national positions kung nasa rin nagatukod na si presumptive President Bongbong Marcos sa nga transition na team. Kahapon may pila na kita ka mga provincial board members nga ginproklamar kadungan na diri kay Governor Bong Lacson and syempre sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Although kalabanan man sining mga tiglawas o kan mga kandidato sa pagkatiglawas sa ilang katagsa ka mga distrito sa House of Representatives, wala man sang kontra. Just like adra sa Maya 1st District, si Gerardo Valmayor, wala man isang kontra. Same man sa kay 4th District Representative Julieta Marie Ferrer, 30 Marañon sang 2nd District. And then sa Maya 6th District, si Chading Alvarez, wala man isang kontra. Ang nagdaog yapon sa Maya 3rd Distrito, Kiko Benitez, ang bata ni incoming Bacolod City Mayor Albi Benitez. And ang mga miyembro sa nga tono sininga sangguni ang panlalawigan diri sa Maya Negros Occidental sa 5th District, Doc Rita Gatuslao and Anton Oxenio. So amo ni ang mga nagadalaog diri sa Maya 5th District. Sa 1st District, kaduhaman lang nga sila nagpadalagan, unopposed, Momoy o Romel de Bolgado, kapon ginproklama naman na sila, and then Araceli Somoza, siya man ni ang proklama naman na sila, kaya duhaman lang sila nagpadalagan andra sa may sa 1st District sa Negros Occidental. Karon sa 4th District, ang mga miyembro sa ngatondra nga sangguniang pandalawigan, Joben Alonso and Andrew Martin Torres. Sa 2nd District, Pal Guanzon and Jong Ben Mirhan. Pal Guanzon and Jong Ben Mirhan. And then sa 6th District, sa Negros Occidental, Tubola or Jeffrey Tubola and Macho Alonso or Valentino Miguel Alonso. Amo naman ni ang mga miyembro sang ato ng sanggun ang panlalawigan sa 6th District. Sa 3rd District, Manman Ko and Andrew Montelibano. So, amo ni ang mga bago naman naton o kaniba na diri tinagapabilin and mag-survey yapon o kon sila ang magapungko bilang masunod ng miyembro sang ato ng sangguni ang panlalawigan diri sa may province of Negros Occidental. Although tininaton sa Malipol Manigar, mayroon sa mga bag-o diri ang mga set sang officials. It's either dira sa inyo dira mga kabanwanan o kon mga kasyudaran. Patating iba na dere mga kwan naman ini sila mga nagbabalik kabala. It's either vice mayor sila before, so nagpadalagan na pierde, and nagbalik ka na naman na nagpadalagan na subong nga 2022 kag sila nagedyahan nga ginapili sa mga pumuloyo. So, I'm sure kalabanan na naman na dara yang mga kandidato mayara na sang plano para sa ilang mga banwa, syudad o kono sa ato na yang probinsya. Kahapon naproklamar na naman sa Governor Bong Lacson and then the Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ang kampo ni Mayor Bing Leonardia, ang isa sa ginaplano nila is it's either magpa-recount na dira o ginatunan nila diri ang anuman ang tikang para sa ining electoral protest. So kailwayan man nila sang incumbent mayor naton pagkatapos nga siya ang napierde. Isa sa ginalauman na diri ni Governor Bong Lacson and sa ngaton nga mga opisyales sa provincial government nga mag-ayon na ang relasyon sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kay tinagligad ni naton sa Malipol Manigar
lain niya man niyang mga patakaran isang Bacolod, lain man niyang patakaran isang probinsya para sa COVID naton tublagin na tubang tinalikdan nga mga binulan. Kasimple lang gid nga sugilanon to tani. Nga okay gid to tani na istoryahan to dayon, kun na istoryahan to dayon. O galing kay tikon kaysa bala ang mga opisyales gapanindugan man niya sa ila sinintagsa man niya ka mga policy. Pero since nga ang Bacolod, kita diri sa province of Negros Occidental, mas mayo gyud man nga mga nagahilituhog bala. Nagahilituhog ang Bacolod and ang mga policies sang provincial government. Kaya din natonto sinimalipod banigar nagligad nga ang mga Bacolod nun o kung ang mga taga-province of Negros Occidental nagalsalang isag kahit lain man niya patakaran ni Bacolod dason lain man niya patakaran isang probinsya. Pagugpa mo dira sa Silay kasi isang Silay ara sa province. So why nagahilituhog basta na sa simple lang itong espas tani nga na solve to tani nagligad dayon kung naganistoryahanay lang. Kung naganistoryahanay lang. Kaya kung sa bagay, wa magitarason nga patuman na isang amo ginabala ka mga separado nga mga policy given ang Bacolod isara sa sulod sang province of Negros Occidental. Teka mga simple man lang nga mga bagay, bisan ano pa may kakomplikado sang problema, no? Bisan ano pa kakomplikado sang problema, isa dahil sa opisina, sa inyo dira bisan din mga mga workplace, sa pamilya, sa ato na gobyerno sa mga policies sa nila, maistoryahan gid na or masulbar gid na kung istoryahan pungkuan kag istoryahan and then makam up sa win-win solution kay hindi man nini para sa pride man sa mga opisyales kundi para sa ilang mga constituents kay nagaserbe kamo para sa mga pumuloyo. So lauban ta ngati ang masunod nga alkalde sa syudad sa Bacolod, former Congressman Albi Benitez, tayo paglantawan natin, okay man ang ilaya nga relasyon with Governor Bong Lacson, kaysa man lang ganin sa kapartido, and then sa aton yung provincial government. Kay kung ano ang pila ka mga programa, pila ka mga proyekto sa Kapitolyo, kung ibutang diri sa mga syudad sa Bacolod, bintahaman para sa syudad. Kaya ang mga benepisyo, labi, ang greater nga benepisyo ara man sa syudad sa Bacolod. For example, ini mga proyekto bala, mga big infrastructure projects built by the capital sa idalom sang administrasyon ni former Governor Freddy Marañon and ginpapadayon man ni Governor Bong Lacson ang cyber center. Sabong ang palapala katahom na kag Negros Negros Residences. Ang nagapulos o kung naman ka benepisyo, greater gid ang benepisyo magluwas sa income nga ti para sa probinsya, dako man ang benepisyo sang syudad sa Bacolod. Kag ang proyekto dirang Ayala Mall bala. Yang dako gid ang makabenepisyo ang syudad sa Bacolod. Aba na nga dapat mamayo gid ang relasyon ang mga opisyales sang syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Anyway, may honeymoon period pa man. May honeymoon period pa man para sa ato na suning mga winning candidates para sa ilayang pag tukod dira kung pagdihon na nila sang ilayang mga plano. Speaking sang syudad sang Bacolod, medyo nga lang kita kay board member Valentino Miguel Alonso. Sige lang basi wala pa sang signal subong, i-check naton diri sa may syudad sang Bacolod kay ini naton sinimalipod manigar banwa amo gid niya nagakatabo. Amo gid niya nagakatabo. Magluwas lang niya sa pila ka mga LGU sa Luzon area. Just like kay Mayor Isko Moreno bala. Mayor Isko Moreno kag Mayor Vico Soto, kung sino to yung mga way nagsuporta sa ila, way to yung mga nagboto sa ila, amo to ganigin punteriya nila. Kay kung amo nin tani ang tanan niya nga paminsaron, amo ning mindset bala sang mga opisyales naton sa gobyerno nga kung sino ang competent, sila ang ibutang gidra iya sa pwesto. Regardless man niya kung contractual ka man or
mas lala pagid kung plantilla ka, daso ni sailo ka. Pero kung ang tao competent man lang siya, sa iya nga posisyon nga ginapungkuan o kung nga ginauyatan, sang waay ka pa yan nagpungko sa pwesto, nga ang hindi naton pagpadayunon. Although masiling kitang rasunan dira because apektado ang imong nga trust and confidence. Ang imong nga trust and confidence sa amo ng department head or division head o kung ano man ang posisyon nga ginauyatan niya kung ikaw gaya ang nag-appoint sa iya. O galing, hindi man naton pwede ma-deny. Tagbabaliwala nga mayara gidaya sang mga department heads o kung sila nadira ang nagapungko sa posto regardless kung sino man ang gobernador, sino man ang alkalde, ngang iya yung pagtrabaho is para nga ma-fulfill niya gidang yung tasks and responsibilities. Hindi yung ang loyalty mo yung kung sino yung nagapungko kay nga ang mga politiko, they just come and go. Lain ang kandidato, lain ang opisyal sa buong nagapungko. Pagkasunod nga 3 years, lain na naman. Kung maperde to ang subong abi, ang imo yung pagserbisyo, hindi para ya sa imo nga ginsumpaan bilang kabahin sa civil service. Kundi ang ginaserbisyuhan mo ya, kung sino nagapungko sa pwesto. Kaya kung ang pag-appoint sa mga department heads, mga division heads, o kung sino man dara ang mga nagatrabaho para sa city, o kung sa provincial government, paglain na isang lain ng administrasyon, o lain na naman ang mga igabutan nga niya sa may pwesto, ang nasuguran na tutani sa nagligad yung administration, malain na naman, imbes ka man mo patutani na tapos. Tikwa na kaisan, di ginator sa malipod manigan ang apektado, mga pumuluyo, gyapon. Ama na sila, mambal ka na lang sana all Isko Moreno. Di ka na sana all Vico Soto. Pero, hindi man nator sa malipod manigar, palaman niya ka mga LGUs, nga ginapadayon man niya nila. Kung sa bagay, para kamo man sa mga pumuluyo, hindi ba niya para sa mga departamento nga dara nga sino nag-serbisyo sa may Kapitolyo ko na sa City Hall. Yara sa piyakalinya ang isa sa mga miyembro sa Sangguniang Pandalawigan from 6th District sa Negros Occidental, Sir Macho Alonso or Board Member Valentino Miguel Alonso. Board live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga, sir. Mayong aga, Bombo Erlin. Mayong aga gid sa mga pamuluyo, especially sa ika-anom nga distrito namon. Congratulations sa Board Alonso. Ika-third mo na ni sir, no? Nga termino? Actually, ika-duwa ko din nga termino as board member. Okay. Ang una, Councilors League. So, kay Councilors League to siya gali. Yes. Oo. Yes. Anong mapatunda, mapalabot ni mga mensahe sa mga pumuluyo sa 6th District Board? Yes, thank you, Bombo Erlin. I want to take a chance nga makapasalamat gid sa ila sa pagsalig nila sa amon kag ang oportunidad nga makaserbisyo sa ila. Ang bag-ong way of looking at things, no, is ang post-pandemic na ning actually why pa man na-declare nga tapos na ang pandemic, pero ang direction is actually to an economic program to enhance or to require the recovery after the effects of the pandemic. No, ang abon nga distrito halin sa pandemic patadto sa Odette. Yes. Ang Odette naging dako ka issue sa mga administrasyon kag gabi magid si Odette tong nga typhoon na igugid ang amon nga distrito sa pinakalain nga sitwasyon. Yes. Sa kapitan. So makita ugid nga ang tao nagabatsagid sa to kag of course it will show kung ano mga efficiencies sa mga in governance. But ang focus ako personally and I'm thinking na even ang provincial government is finding ways to stimulate the economy already na pakabuhian sa tao mabalik. Kay ang post
economic recovery programs that we have to institute between halin sa LGU level, sa mga edad ng mga kabanwahan namon. I think all the mayors are also looking at that. We have to find a way nga mabalik pakabuhian sa tao. Yes. Kay nagbatsag magitatanan sang ini nga termino sa pila 2 ka tuig nga agwantas alin sa mga tanan nga mga lockdowns, tanan nga mga ang especially bagyo na gyanaton taga-tabudayon sa pangabuhi. Ang Typhoon Odette to bala sir, isa gid sa mga naghalit na nagtugas ang pagbaha dira sa may 6th district. Kumusta ya ang inyo recovery subong? Ang dara ka mabilib sa ka-resilient ang outlook sang tao. No? Iba na dulaan balay, iba na dulaan na top, iba na muna talan nga mga things nga nakalatabo, pero they find a way to makakadlaw man sila kisa, makapangapi, tanan, pero in terms of recovery, why pag it's hindi mo nakapos mag-recover sila. Kadamo na dula. So, ang ayuda na pagtanan, it's helping, but I think better economic programs pag it will come in, and of course, this is the task of the local government. One, like the LGU, especially mayors, and even sa amon sa level sa provincial, we're finding ways na ma-stimulate it. Ekonomiya nga makapangatag pangabuhian sa tao. This can go as far as from the economic zones, even infrastructure programs, and of course, ang isa man ka na underlying thing this is ang ato education program. Oo. Mga 2 years sa aton nga nadula. Ani ko medyo ang level of quality tungod ng online medyo kinanon na magid it's a years that we have to go recoup magbalik sa aton education program. So na mga things nga natay value, and I think ang amo na akong ginapaabot kung sa ikano mo distrito nga government is here and we're here to help and we're listening. Pamatik kami, and the governor, the vice governor, the sanggunian, your representatives are on the job of listening and getting your ideas and your sentiments to make things happen also. Okay, we have to find a way. Everybody gets the effects of our programs. Nataga naman abi sir sang ining roofing materials ang inyong mga constituents sa may 6th district sa Negros Occidental. But sa pagsugod abi sang another term naman ninyo, ano nga komitiba ang gusto mo nga uyatan sa sangguniang panlalawigan? Well, ang ako subong I am handling ang government privatization kag enterprise, but of course isa sa mga malapit man sa ako ng culture, arts and history, kaya mo nang ako nga kabalo ka mahilig ko sa mga history mo kag sang kultura kung sino mga amo ni so luwasin na no. Ang other committees actually we have yet to discuss on whatever committees we need to talk about it. It is presumptive to me to assume, out of respect sa ako ng mga kaupo nga istoryahan na muna ako lang ng committee. Bakit mas ang iban ba si maparehas kami gusto ka tanan kag ihambal ko sa hangin kalaway man. Pero ako personally, I would really like to focus on the economy of our district. Kabalo ka naman geographically ato kami sa punta and the trade industry there and how our economies need to be improved. Para manay, I think you can see nga mabatian mo man sa mga pronouncement ni Vice Gov kag ni Governor na there is an economic agenda that we're putting up, and it is a way to stimulate the economy gid sa amon nga distrito lamang. Although may pila ka mo sir ka mga alkalde no, pila ka mga alkalde dira nga bag-o man sa may 6th district, just like Kabangkalan, former po ng barangay Benji Miranda, siya ang bag-o nga mayor sang Kabangkalan City. Yes.
as a government official, whoever, we always submit to the will of the people. Ako personally, amo nagpasalamat ko sang mandato sang tao nga ginhatag sa akon. And the same kung sino ang nila nga ginpili kag ang munang mayor subong kuligan ta, because at the end of the day, it's really time to unite and heal. Yes. And move on to the next and how to make an administration better, because if any kind of LGU doesn't perform or performs, upod man sa tatanan, Yes. and the people will benefit from it. Mm. So my approach to it is, I am willing to work with anybody, whoever is sitting there. And I'm always working with kung sino nga nasa LGU, because I respect the autonomy of that LGU and I respect the mandate of the people. Kung sino magid ang ila ganapili. With this, thank you gid sa time ni mo diri sa Abon ni sa Bamaradyo Bacolod Board Member Macho Alonso. Good luck ka sa inyong trabaho, sir. Thank you so much. Pasalamat sa ginatag mo at simpo sa akon kag sa liwat sa akon nga kaupo dira sa ikaano nga distrito. Ari ko di kag ari ko mati sa inyo. Kag pasalamat tigdakon wholeheartedly with gratitude sa pagsalig ninyo, nagintagan niyo ko mandato makaserbisyo sa inyo sa ini nga termino. Salamat ikay. Madamang salamat kaya Board Member Valentino Miguel o kon Macho Alonso sang 6th District sang Negros Occidental. And back to work na nga to sa mga opisyales, ilabi na para sa mga incumbent ang nagdalaog. Bisan na pierde ka pa. Ang pagpungko sa mga incumbent officials nga napierde hasta pa sa Hunyo 30 sang udto. So, sobra pa isa ka bulan. Isa pa ka bulan na kagapila ka semana ang nabilin. Focus sa kitagyapon sa ato ni sulingang trabaho. Kay amo ginayang eleksyon. Bisan pa man ang hampang may pierde, may rasang daog. So, kung nagdaog ka, plano ka na nga danadra, diho na nga dan sa mga plano, form na sa nga transition team para nga pag patak Hunyo 30, makasugod na dayon sa trabaho. Kung ikaw man niya ang incumbent yang official nga napierde ka, pasa sang husto sa masunod yung officials. Kahit anyway, kung din ka nagaserbe, dira ka man nag-star, kung ano mga programa sang masunod ng mga officials, apektado ka man. Importante lang Adri, may professionalism lang sa tagsa ka mga opisyalis sa naton, kag mangin pa man sa mga supporters. Syempre una-una maintindihan ganda naton huy-huy man gandang pako sa mga napierde kag sa ilang mga supporters. Ang mga traffic enforcers nga ni kuno sa may Bacolod Heights naluoy man kita balang ginbatyag gid nila ang pagkapierde ni Mayor Bing Leonardia, but ako yung nagapati, we are resilient. Resilient kita nga mga Pilipino bisan ano pa nga kalamidad, ano pa nga bagyo maglabay sa aton nga pungsod o kon sa aton nga rehiyon, sa aton probinsya, malampuwasan naton. Bisan pagani yang nagalusong kita sa baha, nagayuhom kita gyapon mo. Ti ang eleksyon nga ini natural lang ina nga mabatyag ka kung ang imo nga kandidato nga ginasuportahan na pierde. Alang man abid na maghugyaw kay imo nga kandidato na pierde, di ba? Ang ato niya nga lawas ya automatic ang pag-adjust, pag-adapt naton niya kung ano ang katabo sa palibot mo. Hindi man pwede yung ato kato sa diskuhan to o pwerte na mga lights kag mga smoke na kag ang music pwerte katudo ka kinasubok kay mo, di ba? Makalipay kag gidya. Pero te kung ara kaya nga nalisdan ka or naperde abing kandidato imo ginasuportahan, hindi man pwede nga mangalipay ka. Hindi man pwede nga maginarakha katay mo yung kay karon nagabuang ganda na ya. Kundi ma-adjust ang ato nga lawas kung ano ang mga circumstances surrounding us. So kung naperde ka o naperde nga mo yung kandidato nga ginasuportahan, isa, duha, tatlo kadlaw, kung isa nagigani ka semana, tayog na gid nga pagbatsyag mo. Pero pagalipas sa sina, di man pwede nga magmukmuk lang kita dira, di ba? Di man pwede nga dira lang kita yang so pinangakig na lang kita ato kay napirdi o kung ano nga mga alegasyon to mga ihaboy pa yan naton. Kung ano mga tikang nga dira sa mga napirdi, if they will file electoral protest, so ilan na yung kinamatarong? Ilan na yung remedy?
Kaya anyway, kada isa sa aton na may kailuwayan man niya mo. Kung ikaw dariya nagdaog, so preparar ka na, kaghanda ka na para sa pagsugod sa imong administrasyon. Kung na pirde ka man niya dati, bato na, hibi na kung na hibi. Pero pagkalipas, so sina back to work gyapon. Because Hunyo 30 pa matapos ang subong nga termino, and then June 30, 12 noon, meron na kita sang new set of officials. So, sa mga job order casuals, sige lang ganda kamoy gyapon niya sa pagtrabaho, kay kabudlay kung wala kita nagatrabaho. Bisan isa kaadlaw, duwa kaadlaw nga absenta ka mo dira, dako gidya ang mabuhin sa inyo yung sweldo. Kung sa bagay ti ara pa man dira ang alkalde, sige lang kamoy ang trabaho, may araman kamoy gyapon niya sang sweldo. Kung sa masunod nga administrasyon, mang-ilis sila, ti amo man ganda yung kamaturan mo. Kay halin sa kay former Mayor Monico Pentevalla, pag tapos ng termino niya, ginistan man ni Mayor Bing. Tinagbago naman ang mga job order. Tayo mo man ang matabo. Para sa kay job order casuals for Mayor Bing, this is unfortunate o kung sad man. Kaya naintindihan kinato ng balatyagon sa mga job order casuals. Pero sige lang, samtang may kabuhi, mayara sang paglaom. Mayara sang paglaom, samtang kita nga nagakabuhi. Kung hindi kita dira makuha sa city, pangita kita sang iba niya nga mga palangabuhian para nga at least meron kataya sang makaon ng kada adlaw. Kaya hindi kita makasalig sa kung sino man dira para nga makakaon na kita pamahaw panyaga ang kang panyapon. Ano ang status sa mga traffic enforcers naton diri sa may syudad sang Bacolod? From Bacolod Traffic Authority Office, Bombo Gracelyn Labaton. Sa report, come in. Bombo Erlin, hindi na ni bag-o no, sa aton. Kapag may bag-o, no, nga nagpungko, Bombo Erlin, no, sa tion malang matapos ang eleksyon ri sa pungsod Pilipinas. Bombo Erlin, sa bahin, no, sa mga job order casuals, especially sa mga traffic enforcers, sa Bitaw Abi, no, may ara sang 483 ka mga bitaw officers, no, kag ang ila sini nga nga duty hasta na lang sa June 30. So amo na siya Bombo Erlin ang usual gid, no, kung may magpungko nga bag-o nga posisyon o kun tawo bala, no, sa administrasyon. So diri sa Bacolod City, Bombo Erlin, ang aton sining bitaw officers may ari diri nga 26, no, ka mga regular panawag ni sila traffic aid 1. Bombo Erlin nga maga-retain lang iya, no, hindi maghalin. Ang 483 ni tanan ka mga job order casuals Bombo Erlin, amo ni ang hasta na lang sa June 30. Pero mag-agi pa na, no, sa assessment abing ay patigayon kung ining isa ka membro sang bitaw, Bombo Erlin, ang maayo man di performance. So bahala na Bombo Erlin, no, ining bag-o nga administrasyon sang syudad sang Bacolod magdesisyon. So kay wala di sila sang control ang ining pamunuan sa tinaanad na giman na siya Bombo Grace mo. Sa talagsa lagi nga mga LGU nga kung sino dira ang mga job order casuals, why sila nagailis. Kaya hindi man nato sila malipod manigar kung kaisa tabo sa mga ghost bala. Mga ghost nga mga empleyado. Or inabalang hindi man na sila nga biyang nga why gid sila nagaobra pero talagsa lang bala naga-report. So kanugon man na dira ang kwarta sa gobyerno. Kung amo na ang ginahimo sa mga job order casuals. Or ang malala pag ginakon ka isa, ara na darang pangalan niya pero wala nag-exist ang amo na nga tawo. So kung may mga amo na ti pagkasunod ng administrasyon, diraan na ginang sinoktanay. Why ka man na kadlukan kung sige lang imo yung pagtrabaho, ang adlaw-adlaw nagtrabaho kaya kag nagsinsiro kagid bala sa imo yung pagtrabaho nga from the heart gid ba lang imo nga service. Di kon mapahalin na kadara because imo status sa job order at least wala ka mga regrets. Kay ang ginsweldo sa imo nga kwarta sa mga pumuluyo, way manabutang sa kauyangan. Away man na uyang bala Bombo Grace. Pero kung job order kadara for sa syudad man na o kon banwa nga talagsa ka lang yan nag-report sa trabaho, di ba si may rason, di ba nakakason ka?
Insakto gina Bomberlin no sa diri sa syudad sang Bacolod. Do ka Bomberlin naglabot na sila gani no sang nagligad siguro sa pila ka persona or libo bala no ang mga job orders. So bitaw pa lang ni Bomberlin ha. So labot na 483 lapit na 500 Bomberlin. So kadamo gid no sang madulaan sang posisyon di or obra bilang isa ka job order casual. So ang mga katauhan, Ma'am Berlin, no? Before sila di mag-ubra bilang isa ka job order, Ma'am Berlin, tina-intindihan naman ni siguro nila, lumayo lang ng iban kung nakasupot gid abi o kung naka-invest bala no, sa ila sini nga pag-ubra sa time man no, sang ila sini nga pinili or mayor no, nga ginserbisyohan Manila o kunupod man sa last nga administration. So, Ma'am Berlin, ang adjustments siguro no para sa ila medyo mabulubudlay pero kabalo kita no nga maka-survive ining mga 483. O galing ba mo Grace, may mga report na diri bala nga ginaduhol man naton nga mga listeners. Duway na ganing may naga-duty sa mga traffic enforcers. Yes, no? May ara. Bago pa lang natapos ang eleksyon, tani hindi lang nila pag dibdibon gidya bala. Kahit may sweldo pa man sila ya mo. Hasta June 30 may sweldo pa man sila ya eh. Hindi pa na ya sila nga tapos ang eleksyon, ma-duty dayon dira si Mayor-elect Albi Benitez. Yes. Ang masweldo gyapon ang city which is under Mandri Masubong kay Mayor Bing. Te karon kon nila sila mag-duty. Sino naman direhera sa trapiko sa mga lugar nga wala sa mga traffic lights? Amo gani Ma'am Berlin no, ang status nila subong hasta pagidya June 30. So amo lang sa gihapon nagbalik sila sa ila duty o kun area of responsibility. Ma'am Berlin sang naligad no, pagkatapos sang adlaw sang eleksyon, may ara sang information Ma'am Berlin nga nagalapta nga wala na kuno sang nakit-an nga bitaw officers nga naga-duty sa mga dalanon no. Correct. Sa pag-manage sang traffic. But according kay Sir Dennis Perma Berlin, subong way na ganing may nag-pick up basura. Ay tinano na lang na din kamo nagkaladto. tama na nga pangasubo, balik na kita sa duty subong. No? Sige. Amo na gani Ma'am Berlin no. Kay Sir Dennis Perma nga ang ining mga bitaw officers Ma'am Erlin, wala ta nakita sang ligad ding adlaw kay 24 hours na sila nag-duty sa election no, kag ang kalabanan sila Ma'am Erlin naglain ang pamatsyag. So that's why nga no nabuhinan na sila pagkatapos gid sang adlaw no, sang pag boto. So Ma'am may ara ang sila mga gani. nag-absent siguro sang Martes, maintindihan tagid na ba mo Grace kay tigid na deployment sila sa mga polling places. Sino man ang abi hindi kapoy di bala, sino man ang abi hindi tuyo bala, hindi tuyo nga pilaya ka oras tong pulaw-pulawan nila. However, tinatapos naming eleksyon sang kwan mo, sang Lunes ang gabi bala. Pagka Martes, may 24 oras sila para nga makapahuway. Ti dapat subong balik na gid sila sa duty kay naka-recharge na. According kay Sir Perma Bomberlin, no, spokesperson sang at the same time ang admin no for operation, ang mga bitaw officers ni Bomberlin nag-duty ni sila but nabuhinan lang gid no kag ininatuod nga wala sing may nag-duty nga bitaw officers sa pagkatapos gid sang election. Okay. Ma'am Berlin, pamatian ta ang pahayag sang spokesperson sang bitaw si Sir Dennis Perma. Actually, ma'am, since we until June 30 na lang tanan nga bitaw traffic enforcers. Now excluding na ya ang 26 ka 26 ka regulars no, mga traffic aid 1 ta. So until ang status na mo, nag-aaral siya po ng tawon natin, either still on duty, na-deploy sila dyan po sa respective area of responsibility. Depende na ma'am sa bagong administration, kung i-retain sila, or I don't know, or siyempre basi, may mga ara, basta ilaman na discretion mo. Discretion na sang bagong mayor, kung sino ang ibili niya, or boost pa isla nila tanan yung traffic enforcers na. Oo.
Sir, may pila gani tanan ka mga bitaw officers ang syudad sang Bacolod? 483 ang latest, then 26 ka regular. Okay. Ang job order ng 483. So, kaistoryahan na nakamuni sir sang mga tao sa bagong administration regarding this? So, wala pagid, ma'am. Wala pagid kami wala pagid sa ng ara man lang kami sa office namon. So, kagti si Mayor Bing paman Japon ang mayor until June 30. So, wala pa man kami sa ilang. I think meron sila siguro nga transition team. So, wala pa man na sila ka-istorya sa amon or sila man yung ma-decide not us. Yes, oo. Sir, regarding sa sining information pagkatapos sang election, wala kuno may nakita nga bit officers nga nag-duty tuod na kung hindi. Hindi man guro tuod galing kiti naggamay lang gid ang aton nga ang personnel sa dalan tungod kasi siyempre ang almost ang traffic enforcers sa nag-duty sang bilog ng adlaw mo 24 hours to the following day. Gin-maximize namon mo gin-maximize ang tao naton. So the following day ang iban way na nagbalik kay naglain matyag. Pero ang may tao kami Japon galing hindi lang gid tama, hindi gid maximize. No, nang sa ara lang gid sa duty lang gid sila katama nag-duty that time. Siguro napyo or ang ibang ganing reklamo pa nga naglain matyag. So amo nagalister nga do wala kita ang bitaw kay nagbalalatsyag sila kay 24 hours. Yes, to the following day, gintipo namon sila liwat. May isip kagit press briefing kami. And fact, gintipo namon sila sa BCPO. Para sila tanana. May mga ang actually, do mga 95% siguro sa ngaton nga tao, personnel ara, gin nag-attend. So, ano ni sir, kamusta ang assessment tabi sa pagbantay sa mga dalanon, especially sa mga voting centers during the election day? So, tigil ba mga maibitar kay grabe gid ang volume sa tao nga nagbuto, ang turnout pala grabe gid ang nagkadto sa mga mga presinto na may mga gid may mga nag-congest gid ang aton nga mga area nga may ara voting centers, voting precincts. So muna siya nang ang aton mga tao ara man galing gid dito gid man na ibitar aton magamuna nga mga activity sa gagutok kay man ya alin para sa una basta gani may eleksyon ang mga voting places nato may gagutok naga-congest kina ya. Pero wala sang reported nga malala nga insidente sa pagbantay niyo. So far ma'am daw man kami reported sa side namon sa bitaw daw man kami reported nga may mga untoward incidents nga tabo in connection sa traffic wala man. Sa amo naman ya kapasalamat kami sa aton pumuluyo nga nag-cooperate man sila during ang aton nga election, sa times ng election ta. Then ang sa mga enforcers naman naton, so always kid nga gaano kami sang salamat kami sa ila nga mga ginhimo para sa siyudad sa Bacolod. At the same time, pasalamat man kami nga until now sila ya Japon, no? Because may ara kami obligasyon pa until June 30. So wala na. So again, wala man tayo, hindi man tayo matuod nga nadula nga mo niya mga enforcers. Kaya lang galing jutay lang sila yan nag-report liwat. Okay, Mamo Grace. Yes, so, Babarlin. Kamusta ang observation mo? Subong okay na? Damo-damo na sila gawa? Babarlin, may ara nakita, no? Pero hindi gid damo, no? Ang ila sining quantity sa pagbantay sang traffic diri sa plaza. So, kabaya pa nga magbalik sila sa trabaho kay tikonway sila ga trabaho, wala man sila sweldo. Bombo Grace, magluwas dira yakon may banda nga mga sideline bala. Ang mga raket-raket mo dira may makuhaan ka income. Pero total si Mayor Bing pa ba niya nagapungko asa sa June 30, sige lang sila pagtrabaho. Makadepende na dira sa next administration kung sinong padayon nun kag sino yang kakason. So ba Marlene, gapati man kita no nga wala man sang maga-close bala nga mga opportunities sa ila, especially bagong administration, namo pa. Pero kung ako ang incoming no, kahit total ining mga traffic enforcers sila nagman experiensyado dira sa pagdireha sa trapiko.
mayo giman niya kun padayunon lang ila yang pag-hire bala sa ila. Bombo Grace. Kasi kung lain naman karon nga mga enforcers, Yes. matrain ka na naman. Although sa nakaligad tong administration, I'm sure aba na ginapaabot nga sila naman diri absorb na naman sa sa Benitez administration na naman. Pero kung Kaya mayo man ang Berlin, traffic enforcer nga abi nga hindi pagpadayunon ang pagserbisyo nila yaman. Gani man. Kung gani mo lang mong Berlin ang obra mo sang insakto, ang grasya, no? Hindi ka na yaman palayo sa imo. Kung sa bagay, ang sweldo ni nila gani kabayad na sa painit nila Momo Grace. Yes, makita pa kita nga nagasaot, Bombo Erlin. Diba, gina-flash na gani na to, no? Mga ma-retrieve ta nga mga pictures sa mga traffic enforcers kaysa kompetisyon ni nila nagligad. Yes, mga dancing traffic enforcers. Pero may competition man niya kung wala, may ara gid traffic enforcer yang by heart gid bala ya pagtrabaho sa saud-saud panayagani mo. Magana yung Berlin, makita ta sila, no? Nagpa-picture pa na. Malingaw ka gid bala? Yes, no? Kagdula ka lang mong Berlin, makita traffic enforcers nga wala gid jaga panapak, no? Every time magkadto kita sa field, nagapanapak ina sila, samtang ginahimo nila ilang obligasyon. Sige, thank you gid mo Grace. Yes, Bomberlin. Para sa papangalagad sa Bombohanay Big Time, ini si Bombo Grace din Labaton. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Madamong salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton. Amo ning isa sa kadalawman na nato na. Sige lang kay tiamo ginaya ang eleksyon, may ragid sang pierde, may rasang daog. Kung napierde ang alkalde Subong, base pagkalibas sa tatlo ka o tuig, balik ka naman na siya sa posisyon. Inaya ko na magpapili siya sa pagka-alkalde na naman or magaparayo na si former Congressman Benitez sa pag-serve adre sa maya syudad sang Bacolod. Anyway, wala man niya sang permanente sa politika. Pero ang gidalaob lang niya nato na dira kakon ang subong administrasyon nasa pa sa June 30, hindi lang niya magpabaya ang mga job order casuals, hindi lang niya magpabaya ang mga empleyado. Kaya anyway, araman ka mo dira para magserbisyo sa mga pumuloyo. Ang inyo o gina-expect sa inyo nga mag-render gyapon na sa serbisyo base sa inyo nga mandato. Kaya ang eleksyon isa man lang inaya kadlaw. Back to normal na subong. Back to work na. Kaya tinagligad ng Martes, maintindihan to naton, kada mo man gadya sa mga tuyo, kada mo iya sa mga kapoy, maintindihan at tagig ng mga jutay ang mga nagatrabaho. Galing ka naka-recharge ng tanan. Naka-recharge na ang tanan. Kag sa mauto naka-sink in naman nagoroya sa aton na absorb at nagit bala totally ang resulta sang piniliay. So, good luck sa ato na sa mga new set sa mga officials. Kabaya pang ubrahon ninyo kung ano ginaman dato sa inyo. And ipahigad na nato ni mga panghingabutan na bala. Kay kumag-amo na masami ang tradisyon o kultura naton ng mga Pilipino sa tagsa nga matapos ang eleksyon, pang lagso na naman to mga ninalikdan nga administrasyon to. Hindi ka na bala ka-focus. Hindi ka naka-focus sa imo yung goal dapat nga mo nang ipatuman mo kay sala sa agad ka pa to naga-backward kay mo nga naga-backward. Di dapat move forward ang ato nga direksyon. Sige, 9 minutos sang rabinin antes ang alas 10 sa aga. Kolabos na ang ato nga tiyempo dali sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dirigid lamang sa matudtod nga numero 1. Upda na kita buwas sa maman sa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Bambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo
kahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong sa gilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nabatian ko nga nagkahibi si tita. Si Damon. Gusto ko nga isiling sa iya. Nga wala siya nagkaisahanon. Gusto ko ihambal sa iyo. Nga ako man. May balatyagon man ako para sa iyo. Amo ining naghahatag sa akon sang kabaskog. Ang paghigugma niya sa akon. Bravo! Bravo! Maayo ki. Daw gusto ko nga magpangayo sang panyo, Dimon. Uy, si Arlo? Anton, ano pa ginahulat mo? Paluparan ng helikopter! Anton! Nakabati ako sang singgit ni tita. Kag nagkapati ako sang lupok sang armas. Kag nadula naman ang andar sa helikopter. Animal ka, Arlo! Amoy nang bagay sa iya. Apang duda ako kung ikamatay niya, ina.
Isa lang inang kabala. Madali lang ako haon kung gusto pa niya nga mabuhi. Ben! Dala na siya sa prisuan. Kaupon sila ni Sixto Kagodoy. Kaya atubangon ko sila karon. Mga traidor! Sapat ka, Arlo! Ay, Demon! Demon, hindi! Demon! Nakabati ako sang madamo nga lupok. Madamo sang lupok nga armas. Kag nabatian ko ang tingog ni Demon, kag ni Tita Freya. Tama naman! Hindi ako gusto nga patyon siya. Nasurpresa bala ka mo nga nahibalaan kong plano ninyo? Abi ninyo kung nabilog ninyo ang akon ulo? Nakita ko kung anong panulok mo sa babae nga ina. Nagsabanta mo! Nakumbinsi mo ako nga tumanon mo ang mando ko nga tapuson siya? Samtang maatag nga nakapaskil sa imo mga mata, ang balatyagon mo para sa iya? Hindi mo kinanglan nga buhaton ni na Arlo. Tulo ka siya. Nang monster bala siya sa panulok mo. Makahaladlok bala siya. Hindi siya makatugas ang halit. Amo pa bala sinang ihambal mo? Matapos niya nasuyupon ang katapusan nga tinulo sang imo dugo? Mabatas mo pa bala nga pakamahalon ang kasubong niya nga ginaprotektahan mo? Makahalamot ka nga makaluluoy, Demon. Sa inyo nga duha, ikaw ang mas nagakinahanglan sang proteksyon. Kung kabuhi kong kinahanglan niya, pues yatag ko sa iya. Aba? Kung amo, ilawan naton kung masalangan mo ina nga tindugan. Amo? Wala ninyong babae nga ina. Nagdala siya sa isa sa mga prison cells. Amo! Mabatyagan ko ang mga kamot na naghahakwat sa akon. Buyin ninyo siya! Buyin ninyo siya! Gusto ko nga magsinggit. Apang hindi ko man lang mabuksan ang akon baba. Buyin ninyo siya! Hindi siya pagpahilabti! Hindi! Lason kong iya tutulan. Kung padayon ka nga magpakigbato, Demon. Ang inablos ko. Makaluluoy man siya. Makaluluoy ka man, Paula. Nabatyagan ko ang pagmalas ng akon tutunlan. Kasakit sang akon tutunlan kung magtulon sang laway. Amat-amaton ko sa pagmuklat ang akon mga mata. Nakapanimaho ako sang dugo. Makita ko ang pagtulo sang dugo. Hindi malayo sa akon nahigdaan. Kamot sa akon ilong. Kanami sang baho. Katamis. Tilawan ko habing hulagon ng akon mga tudlo. Mahulag ko na! Paula? Paula, nagabugtaw ka na? Nabatian kong tingog ni Demon. Daw dira naghalin ang iya tingog sa pihak. Ay, mabalikid ako. Hindi! Hindi! Si Demon! Nagapos ang iya duha kakamot. Nagapos ang duha niya kakamot sa magkatuhay nga kadina nga nalubong sa salog. Wala siya sang bayo sa ibabaw. Apang nagasuksok siya sang pantalon. Ay, tugoon ang iya naong kaglawas.
Kag nakita ko nga nagalapta sa salog ang mga silver nga mga bala. Ginatulog mo gid sang maayo ang imo lover? Nga napanimahuan mo na ba lang iya dugo? Si Arlo, hindi ko siya makita. Apang mapanimahuan ko siya. Ginatawag kasi ni, hindi bala? Sige, magpadayon ka. Magpagusto ka sa iya dugo. Patya siya. Inagin man ang tuyo mo, hindi bala? Paula, okay lang ako. Madabaw lang ang akong mga pilas. Kag wala niya gin sakit ang tiya mo. Nabilanggo na sa sapiyak na selda. Damon, I'm sorry. I'm sorry. Gusto ko siya nga palapitan. Kag tilawan nga buyan siya. Tungod nga nagkapo siya sa pader. Apang nabalaka man ako. Nga atakihon ko siya sa baylo nga luwason. Oh my... Ano ini? Nabatyagan ko ang pagwa sang akon mga bangkil. Kag makita ko ang akon mga kuko. Mas malaba ini kag mga taliwis. Ay, apang dapat mas temprano ang pagwa sini. Sanggit patuluan ako ni Dimon sang iya tugo. Sanggit patuluan ako ni Dimon sang tugo sa akon mga bibig. Kung wala lang ako nga daw na-paralyze ang lawas ko. Tungod sa pagkalipong ko. Laban sa tanan, mabatyagan ko ang tuman na kagutom. Nga daw kasubong bala nga ginakaon sang aksido ang akon tiyan. Kag karon nga nakabugtaw na ang sapat nga nagakatulog sa akon lawas. Ang akon kagutom nga sigurado nga mabulong sa dugo nga nakita ko nga nagatulo halin sa iya pilas. Ang sapat nga ara sa akon tiyan nagaaliwasa nga magwa. Nagasinggit sa akong tulunggan nga atakihon si Dimon. Ginasugo ako nga ubuson ko suyop ang dugo sini. Kag kuhaon ang iya kusog kag gahom. Paula! Mabakigbatuan mong ginabatyan mo. Bakigbatuin na! Hindi ko gusto nga sakiton ka, Dimon. Nakaibala ko sila, Paula. Patya siya! Patya siya, Astra! Amo man ang inang gusto ninyo, hindi bala? Yutayan lang ako gipatay sa akong asawa kung wala ko siya naunahan. Gani, sige na! Patya siya! Patya siya! Paula, bakigbatuin ginabatyan mo. Ano pang ginahulat mo? Patya siya, Super Astra. Ubusa ang iya dugo. Makita ko sa imo mga mata. Ginauhaw ka na sa iya dugo. Kag ang iya dugo, amo ang mabulong sang imo kauhaw. Dimon! Ang akong mga butkon. Iakos ko ni sa akong lawas. Bahala na. Bahala na nga magdulot ang akong mga taliwis nga kuko sa akong panit. Kinahanglan, mapunggan ko nga akong kaugalingon. Mas mayo nga kasubong sini. Sa atakyon kong lalaki nga ginapakamahal ko.
Makita ko si Paula. Nagalulupid sa pagpugong sa iya kaugalingon. Para nga atakihon ako. Pilit niya nga ginapakig batuan ang iya kaugalingon. Oh, naluoy ako magtulok sa iyo. Naluoy ako. Paula, mahal ko. Ano ina? Ang singsing nga ginhatag ko sa iya. Ginahulo hapulas niya. Daw dira siya nagakuha sang kusog. Agod mapakigbatuan ang ginabatsyag niya. Naluoy gid ako magtulog sa iya nga ginabudlayan. Grabe ang pagtulo sa mga balhas niya. Kag nagadugo na ang iya mga bibig sang pag-ugtom niya. Ginahimo gid niyang kutob sang iya masarangan para mapunggan ang natural nga pagkinahanglan sang isa kakatulad niya. Ginapunggan niya ginasinggit sang lawas niya. Kagdaron na ako nagapati. Nini matuod ang ginasiling ni Arlo. Nga ang tanan niya pure blood. Mga wala sa kasing-kasing. Kag manugpatay sang tawo. Hindi. Nagaugayong susatuman niya pagpugong sa iya kaugalingon. Paula! Mahal ko! Okay lang. Okay lang, ina. Kari ka! Magpalapit ka sa akon. Kuwaang imo pag kinahanglan. Hindi na ako magabatas magtulog sa imo. Hindi ko na mabatas kaya mo kasi na. Dali na. Atakiya ako. Hindi! Hindi ko mabuhat. Mas maayo pa nga ako ang mahalitan. Hindi lang ikaw, Demon. Hindi lang. Hindi! Hindi! Ginpuno niya nga kaugalingon sa malagba niya nga mga kuko. Tingwaong ko nga makabuhi sa kadena nga ginagapos sa akon. Uboson ko nga kung nabiling niya kusog, agud makapalos dire. Karon na! Salamat! Nakapalos ako! Malapitan ko siya! Paula! Paula, tama na! Tama na, ina! Tama na, mahal ko! Dali na rin! Paula! Karon, igiya ko ang iyababa sa akong liog. Ara, Paula, arang liog ko kagtana. Suyo pa nga akong dugo. Ihatag ko sa imo nga akong kabuhi. Hindi, Demon. Sige na, Paula. Hindi ka na mag-usik pa sang tiyon. Hindi ko mabuhat. Hindi ko mabuhat, Demon. Palihog! Magpalayo ka sa akon! Wala ko siya madala palayo. Kagapanimahuan ko ng kamot sa iya nga dugo. Kanapatyakan ko naman ang pagwaliwat sa nga akong mga bangkil. Sige na, Paula. Suyo pa nang akong dugo na nagatulo sa akong mga pilas. Hindi mo. Buhatan na! Buhatan na! Gindot-dot niya ang iliog nga may pilas. Kagatulo ang dugo sa akong bibig. Suyupon ko ini. Salamat. Ginsugura na niyang pagsuyop sang dugo sa akong pilas. Kanamit sang dugo niya. Amo pa lang ako sila makatilaw sa amo sini kanamit nga ilim nun. Madayon ang pagsuyop sa akong dugo, Paula. Kagbisan kagto no pang akong liog. Agon makasuyop ka sa madamo nga dugo. Buhata! Demon! Mamatsyag ko. Kada tulo sang dugo,
nga nagasulod sa akong lawas. Nagadugang nga akong kusog. Kag nagapali ang mga pilas nga gintugas ang pangaslayer sa lawas ko. Kag nagabalik ang akong tanan nga abilidad nga ginkawat nila sa akon. Sa sulod sing 5 ka tuig, kaglabaw sa tanan, ginabuksan sini ang isa ka babakod nga koneksyon sa tunga namon ni Demon. Magabiyan sudagan nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa atong sugilanon di sa atong palatuntungan. Mga misteryo sang kamu. Number 1 Basta Radio. Come on! Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria.
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Silva, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Ginhuptan sa kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Uy, kasi oy na magalin? Kaya, Je? Hindi. Ha? Kasi man gali? Kwan, kay... Hindi ka magsiling Kay Captain Bilyesa ina maghalin. Kwan, ining... Oh, shh! Uy, karika! Dito kita sa opisina.
duha. Nagalingin ang ulo ko ha. Hamak mo. Ginapas ka pa niya dire. Ikaw na gidya ang diyusas ang pagigugma. Hoy Daisy, hindi ka gani mag-inuay ha? Base bala kung makalambot pa ni kay Haji, makahuluya. Oh, nga ah. Ano gibilang real score? Ang nahibalaan ko lang kung ano ang makita ko. Tag ano nakita mo? Well, in love sa imo si Captain, no? Oh, hindi bala? Dito pa lang kita sa Pinas. Lain na gidyang panulok niya sa imo. Kag kung hindi pa love ang panawag mo, sa ginabuhat niya nga pag-apas dito sa imo, ambot lang. Kung ano pa gid ang panawag sina. Uy ha, kadalom gid sa paginawa mo ha. Ano gid ba lang problema? Silva, abyan mo ako. Pwede mo man inang ma-share sa akon? Hindi mo kinahanglan nga suluhon. Malugay na kita nga nag-aopo diri. Pero kan kaysa, ang feeling mo, daw kalayo sa imo sa akon. Silva, loosen up. Hambalan natin ang problema. Sino makapakot? Base bala kung makabulig pa ako. Ay, Daisy. Sige na. Ano pala ina? Mamati ako. Isa lang ang mahambal ko, Silva. Ano ina? Daog pa niyo ang pelikula ni Bea kag ni John Lloyd. Buang. Pero seryoso nga sugilanon, amiga ha. Tion na para nga magdesisyon ka. Hindi mo pagpalagyuhan ang problema tubdub-san o. Once and for all, pamatian mong imo kasing-kasing. Kag mapili ka. Pabalik na sa Pilipinas si Ace. So, si Haji ang ginpili mo? Ginahigugma mo bala siya? Oh, gulpi ka lang nga nag-apa? Hoy, ginapamangkot ko ikaw kung ginahigugma mo si Haji. Kaya ginapabayaan mo lang gali nga magbalik sa Pilipinas si Ace? Hindi ako gusto nga maging unfair sa iya, Daisy. Nakaibalo ka, Gid. Punano kalabig ang pagpangaluyag niya sa akon. Kagdangin maayo siya sa akon. Hindi mahapos nga talikdan ang amo sinangasahi sang tawo. Wala ko man gina-question ang pagkatawo sang boyfriend mo. Ang gusto ko lang mahibalaan kung ginahigugma mo gid si Haji. Kanigid pabayaan mo nga magpauli si Ace. Kag kung ang ginapaminsan mo lang, amo ang maayo niya nga kinaiya. Gani siya ang ginpili mo. Aba, mas madamo sang santo sa simbahan nga mas sagrado pa sang sa iya. Sa banta mo, sala ang ginhimo ko. Kung si Ace ang matuod mo nga ginahigugma, apang ipabayaan mo siya nga magpauli sa Pinas? Ati, sa lagid inai? Kaysa nahibalaan ko, ang pagigugma, ginapakigbato.
Sa banta ko, kinahanglan mo nga istoryahon si Haji. Tito Melba, nga nagpakasal ka kay Tito Sajid? Oy, nga nakapabangkot kasi na. Mapakasal ka na bala? Wala lang. Napensaran ko lang Isang elementary ako. Nadumduman ko nga lain ang nobyo mo. Pagkatapos, sa nag-abroad ka, diri ka nagpamana. Nadumduman mo pagali ato? Oo Kasyang kaupod mo sadto sa magkadto ka sa balay. Si Alexander ato. Siya ang first love ko. Wow! First love? Anong natabo sa iya, tita? Nga hindi siyang nadayunan mo? Hindi siya magpasugot nga mag-abroad ako. Ang gusto niya, sa Pinas lang ako. Pero handom ko gid na magtrabaho sa iban nga pungsod. Gani, bisan supak sa iya buot, nagpadayon gid ako. Siling ko, bisan anob lang kabulan. Apang nawili ako diri. Tubtob nakalambot ako sang 2 ka tuig. Ginpapauli niya ako, kaginpapili. Siya o ko ng trabaho ko. Ote, trabaho ang ginpili mo? Oo. Hindi galito man ang paghigugma mo sa iya Siyempre, kinahigugma ko gid siya. O galing sa mga panahon nga to, ginapamensar ko ang maayo nga kabuhi. Praktikal lang ako gatawo Simple lang si Alexander. Kontento lang siya dito sa Pinas kag may trabaho. Ako ya hindi. Gusto ko gid na mag-asenso. Kani amo ato. Nagpangasawa bala siya dayon, tita? Wala man. Matatlo ka tuig na ako diri. Sa naghambal siya, nga mga sawa na kuno siya. Tungod hindi na siya makahulat sa akon. Ote, okay lang sa imo, tita? Aba, oo. Tungod sang tion nga ato, nakilala ko na si Sajid. Kaya di, wala ako nasakitan gid. Patay luya gid abi sa akon si Sajid Halos reyna ang pagtratar niya sa akon. Wala labot sina. Manggaranon pa siya. Kani flattered ako. Ang buot mo silingon. Natunuan mo lang nga higugmaon si Tito? Daw amo sina. Pero abi mo, tubtob subong. Ginapamensar ko gihapon si Alexander. Ha? May mga beses nga ginapamensar ko. Anwayhan ko nagbalik ako sa Pinas sadto. Kaya nagpakasal kay Alexander. Pwadabi, sugiran ko ikaw sang matuod, Silva. Tubtob subong, ginahigugma ko gihapon siya. Tita? Oo.
Nanugon ako nga ginpasugtan kung nadula siya sa akon. Hindi galito man ang ambisyon kag kasulhay sang pangabuhi nga ginakamasaan ko subong. Tugod ang kasing-kasing ko ato gihapon sa Pilipinas. Pero okay man ang pag-upo ninyo ni Tito, hindi bala? Wala ako sang masaway sa iya. Mabuot siya kag mapinalanggaon. Pero ang amon pag-upod subong, more on friendship kag respeto na lang. Tugod, hindi matupungan ang balatyagon ko kay Alexander. Tita, tuman ang nabatian ko subong. Naghatag ng tanan sa akon. Ay, si Layla. Tawagan ko siya kung matapos na ang mga kinahanglanon ko. Hoy bro ha, hinayang tingog mo, katingil. Dumabuka man ang eardrum ko ba? Sorry. Pero sigurado nagit ba lang nga mapauli ka sa Pinas? As in? Ari na ko gani sa airport. Ginahulat ko na lang ang flight ko. My God! At tinasiga na? Ang kagiti mo niya? Mga isa ka oras kag tunga pang hulaton ko Isa pa, ini-connecting flight ang ginkuha ko May mga buwas sa gabi pa ako makaabot sa Pinas. Kag isa kadlaw pa nga ako ni travel, kag makaabot dira sa aton. No, hindi pwede. Nga hindi. Kaysa nahibalaan ko, nagpadestino ko nuliwat sa Mindanao si Ace. Ano? Kag sa madason nga adlaw ng biyahe niya, padulong didto. Kag tawi-tawi pang ginpili niya nga lugar. The death wish niya siguro. Oh my God! Kabay pa nga mahingabutan ko lang siya, Layla. Kabay pa! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sa kasaysay ni Silva, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, Ginhuptan sa kasing-kasing. direksyon, Marnie Mungkal. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos,
sa kasaysayan. Rosie. Kay ramang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alilangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Naglakad pagid pasulod sa kamalig ang lalaki. Wala akong makakilala kung sino siya. Kagka nga kaupod niya si nanay sa sulod sang kamalig nga ini. Natingala ako sa iya dagway. Masubo. Pero mas dako si tatay sang sa iya. Kag nakita ako nga hindi mapintas ang iya dagway. Apang sa diin ang akon amay. Mapalapit pagid ako. Dira ako mapalipod sa nagatangkas nga sako sang mais nga inog sabod pa. Nan, diri ako. Makakita ako diri sang maayo. Kag kung makita niya ako, madalagan ako sang madasig sa gwa. Ba? Arang lalaki? Nagliso siya, kag nagtulok sa ubos. Nagtulok siya sa nagatumpok nga kung ano sa salog. Ba? May ginpulot siya? Kag gintinluan niya inisang maayo? Ba? Nagkibi siya? Masubo siya? Kagintagpo niyang iyado kakamot sa iyadugan. Nagapangamuyo siya. Kagara, ginbalik niya sa duta ang ginpulot niya nga kung ano. Ano ba lang nagatumpok nga ina? Hindi ako makamurot sang maayo kay madulom. Ba? Ang ginpulot niya nga butang. Pamilyar sa akon. Apang, hindi ako makadumdum kung ano. Apang, nga nagapangamuyo siya. Hindi ako makahangop. Ba? Ang lalaki, nagtindog. Kag naglinga siya sa isa ka bahin. Pagwa ako diri sa bunggid. Barney, dali, mahali na kita diri sa bunggid. Ba? May nagdakop sang akong kamot. Nakita niya ako. Ba? Nay? Ikaw? Anong ginabuhat mo diri? Ha? Anong nakita mo? Anong nabatian mo? Ba? Ang ambulansya? Uy, wala ka sang huya. Pauli! Dalang ido ngay na. Mambalanay kita pagbalik ko sa balay. May kawatan nga nakasulod sa kamalig. Sang nagsun ko siya, nahulog siya sa kisame. Kag hindi ka magpundo diri, ha? Kag ang mga tao sa ambulansya,
hindi maluyag ang magtrabaho nga may nagasinabad sa ila. Mapauli ako matapos kong mahusay ni. Hala, lakat na. Lakat na. Mahalin ako, Nay. Pero, Nay, ginapangita ka ni tatay. Ginausisa ko pang natabo. Lakat na. Pero, diin si tatay. Wala ako makibalo. Kagbasi ba na ako natakaan siya sa pagpangita ka nagpauli na lang sa balay? Pero nga wala ka niya nakita. Hindi siya magpauli nga wala nagsulod sa kamalig. Kag-ara ka sa kamalig, hindi bala? Ginapangita ka na siguro ni tatay mo. Silinga siya, ha? Nga may natabo diri sa kamalig. Lakat na. Dali na. Nay, hindi lang ko pala paguyura. Ginapang ako. Hinulusulan mo ini, Rose. Nakahangap ka? Oo, Nay. Mayo. Kung hindi ka maluyag ang makabugtaw na lang patay ng ido mo nga ina, iputang baba mo, ha? Hindi ka magsugad sa imo na batian. E kung buhaton mo ina, patyon kong ido nga ina, nakahangop ka sa ginsiling ko? Oo, Nay. Kung amo, anong ihambal mo? Kung may mamangkot sa imo, kung anong natabo sa gabi ngayon eh. Oh, nga wala ka nagkasabat. Sabat! Animal ka? Pamati. Wala sang tao din magluwas sa imo kag sa akon. Kagang ido nga ina, hindi ako magduwa-duwa nga patyon siya. Sa kalibutan nga ini, duwa lang sa isang tao. Ang demonyo kagang anghel. Nakaibalo ka kung ano ako. Oo, Nay. Hindi ako pagtawag nga nanay. Di mo ako iloy. Kung makabati ka niya kung gasugid ka sang butig, masakit ka sang akon. Bagambar ka. Ano ang nakita mo sa gabing ini? Wala ako sang nakita. Maayo nga bata. Hindi ako maghatag sang ikaduha nga kahigayunan para sa imo. Wala sang mabantay sa imo. Wala ka sang abyan. Wala sang maluoy sa imo. Wala sa mabulig sa imo. Magluwas lang sa kalisod kag kaakit. Kag ang nagadaog, among malain nga tao. Anghel kag demonyo, pareho kita sina. Sige, dakat na. Hambalang imo amay, nga maabot ako. Halina. Kibasi bala kung magbagong pensar ko, kag prisuhon ko ikaw diri sa kwadra sang kabayo. Madamo dito sa mga ilaga nga nagapangita sang makaon. Gani lakat na. Lakat na! Barney, papauli na kita. Nakita kong ambulansya sa tubang sang kamalig. Kag nakita ko si nanay nga nagasunod. May ginaplano si nanay nga buhaton. Apang wala ako makaibalo kung ano. Nagabutig siya nga may tao nga nahalitan sa sulod sang kamalig. Barney, ang nakita ko nga tawo, wala maano. Apang masubo siya. Kag nagahibi siya. Nagapangamuyo pagani siya eh. Sinuayhan siya. Pero, base may iban pa nga tao dito sa sulod.
Kuntani, makakadto ako sa kamalig para makahibalo ako kung sinong tawo nga kuhaon sang ambulansya. Apang, nahadlok ako magbalik dito. Makita ako ni nanay. Kag maakig naman siya. Pero, nakaibalo ako nga may natabugin nga hindi amo. Pero wala ako makaibalo. Barney, ari na kita sa balay. Kagkadulom. Anay ka, pasigawon kong suga. Nan, ara. Tay! Tay! Ari ka na pala dire? Tay? Ba? Wala siya nagkasabat. Ba? Barney? Anong ginhimo mo? Ginhulog mo sa salog ang kwadro sa laragway ni nanay kag tita Veronica? Bibi, tanawon ko ina. Ba? Naglitik gido? Barney? Anong buot mo silingon? Aha! Nakaibalo na ako, Barney. Gusto mo nga manawag ako sa balay ni tita? Kay base kun ato didto si tatay? Husto ka, Barney. Kaalam gid sa imo, ah. Base ko matuod kun ato didto si tatay. Subunggid, manawag ako kay tita Veronica. Hello? Uncle Primo, ako ini, si Rosie. Oh, Rosie, ikaw gali? Ara bala dira si tatay. Ginapangita ko siya, pero wala ko siya makita. Amo pala. Sino palang kaupor mo dira? Si Barney. Ara bala dira si tatay. Madali lang ha, kay paibalon ko si Veronica nga nagapanawag ka. Hindi lang pag-ibutang ang telepono. Barney, ato na. Ginpahibalo na ni Uncle si Tita Veronica. Hello, Rosie? Tita Veronica? Rosie? Ara ka bala sa balay? Upod mo bala si Barney? Oo, Tita Veronica. Pero, nagapangita kami kay tatay. Apang wala siya namon makita. Gani nga nanawag ako sa inyo. Ara bala dira si tatay? Rosie, hindi ako maluyag nga isahanon ka lang dira sa balay. May upod ako, tita. Ari si Barney. Sige. Hindi mo pag-ibutang ang telepono, ha? Hello, Rosie. Iha, luyag ko nga dira lang kamo ni Barney ha. Hindi ka mo maghalin dira. Hindi ka mo magwa sa balay. I-lock nyo gid ang portahan sa balay, ha? Oo, Uncle. Good. At yang suga, may natago nga flashlight tira sa idalom sang hagdanan. Pangitaay na, kag kung makita mo ng flashlight, tawgi ako liwat. Isira mo man ang bintana, kag ilak mo man ang bintana kag ang portahan. Oo. Maabot kami sa hindi madugay. Hindi mo gid pagbuksan ng portahan, ha? Bisan sinong manuktok. Sige. Bye. Dubuang ni bala si Uncle Primo mo. Makahalamot, ah. Nagapamangkot ko kundiin si tatay. Pero siling niya, makadto di sila.
Nakalamot ba lang ining si Uncle Primo mo? Nagapamangkot ko kuntiin si tatay. Pero ang iya sabat. Makadto di sila ni Tita Veronica. Nabalaka gid ako sini Primo mo. Anong aton isugid sa iya man? Nabalaka man gani ako, Veronica. Apang kinahanglan niya makabalos siya sang kamaturan. May rason siya nga makaibalos na. Pero sa karon, kinahanglan niya mapiho anay naton nga luwas siya sa katalagman. Gani kuhaon ko sila ni Barney, kag dalon dere. Pagkatapos, maminsar kita sang maayo nga paagi, kung sa ano naton siya masugiran sang kamatuoran. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!